centralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian ni hilimoon sa inalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 21. Sa bulan na sa Nobyembre sa tingatig 2021. Sa ato niya Christmas countdown, 34 days to go before Christmas. Kagkaron, kadto na kita sa aton nga mga headlines sa nagapangunang balita lokal. Biyahe sang series bus nga Bacolod Dumaguete, vice versa. Nag-umpisa na kahapon. 21 ka mga Bacolod noon nga magapauli sa syudad, wala madayon sa flight bangod sa hindi parehas nga travel requirements sa syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Booster shot sa medical frontliner sa Bacolod City nag-umpisa na sang Miyerkules. Third dose sa senior citizen kag may comorbidities mag-umpisa naman sa Disyembre. Driver sang SUV nga nagbunggo patay sa driver sa motorsiklo sa Barangay Bata sa Nobyembre 15 nagsungka na. 4 sa 5 ka mga suspitsado sa pagpangawat sa isa kakapihan sa Kabangkalan nadakpan na. Kadto naman kita sa ng balita national, NTF kumpiyansa nga malabot ang gobyerno o konsang gobyerno ang 15 million individuals nga target mabakunahan sa 3-day vaccination drive. PNP nagapangita pa sang dugang nga impormasyon tuhoy sa presidential aspirant nga nagagamit sang cocaine santo sa payag ni Presidente Rodrigo Duterte. Presidential aspirant Senator Ping Lacson ginwagayway ang flag sang Pilipinas sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Sa balita international, Austria, pagahimuon nga mandatory ang COVID vaccination sumugod sa Pebrero sa masunod nga tuig. Sa balita sa negosyo, oil price hike lauman sa masunod nga semana. Sa balita sa hinampang, Los Angeles Lakers liwat nga naluto sang Boston Celtics. Sa balita sa entertainment, Jeneline Mercado ginpakigbahin sa vlog ang ilakasal ni Dennis Trillo. Sa balita espesyal, Chinelas Action nga art display rally ginpatigayan sa National Mall sa Washington bilang pagdumdum sa mga napatay sa war on drugs sa Pilipinas. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran, sa tanan nga man nagapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong nga mga radyo. Sa mga nagalantaw kang napamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app, o kung sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, mga official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita, upo lang inyo, mga tagbalita. Bombo Glorified Olshario. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kagkaroon kadto na kita sa detalye na sa nagapanguna naton nga balita lokal. Nagbalik na ang biyahe sang series bus nga may ruta Bacolod Dumaguete. Vice versa, sumugod kahapon. Suno kay Jade Ceballos, Media Relations Officer sa Vallecar Transit Incorporated. Nakabato na sila sang pagpahanugot gikan sa Negros Occidental Provincial Government. Bangod sinigi layon Manila nga ginsikyar kay ginsiguro ang roadworthiness
sa mga series buses kasubong man gin-orient ng mga drivers kag konduktor. Pasalig naman ni Ceballos nga nabakunahan na sa COVID-19 vaccine ang tanan nga mga empleyado sa kumpanya. May guidelines man nga dapat masunod sa mga pasahero kalakip ng requirements nga S-Pass kung sa rin nakabutang ang pangalan, edad kag cellphone number sa mga pasahero in kaso kinahanglanon sa contact tracing. Dugang pa ni Ceballos nga ipreparar naman sang mga magabiyahe ang ilang vaccination card, medical records o kon negatibo nga RT-PCR test result kung wala pa mabakunahan. Patag sini nga sa tagsa ka mga units, ginasiguro gid kung may dokumento ang mga pasahero kag hindi mahimo mas makasakay ang wala sini. Panumduman ni Ceballos nga dapat legal ang mga dokumento kag hindi nga ginpahuman lang. Pasalig sini nga nakahanda sa pagsunod sa anuman nga pagsulundan sang probinsya ang Vallecar Transit Incorporated. Kaya ang pumuluyo ang dapat nga handa man nga magtuman. Patag ni Ceballos nga karon nga nagamay na ang kaso ng COVID-19, hindi na sa mga iniluyag nga magbalik sa nakaligid nga sitwasyon, gani estrikto sa mga ini nga ginapatuman ang health protocol sa mga biyahero. Sa karon limitado pa lang nga mga units sang series bus ang ginapahanugutan sa pagbiyahe kay mayara lang ang ginapahanugutan nga numero ang probinsya. May biyahe na kita sa Bacolod to Dumaguete. We received the approval of the provincial government. Amon na unit, gin-check na siya beforehand ang roadworthiness, ang amon na driver, at ang conductor namon. Diri sa Vallecar, vaccinated na nanalo. May mga certain guidelines lang na dapat i-comply man sang aton pinalangga ng mga pasahero. Ang kabayan sa pagpahayag ni Jade Ceballos, Media Relations Officer sa Vallecar Transit Incorporated. 21 ka mga Bacolodnon ang napilitan nga magparibok sang ilang flight papauri sa Bacolod City matapos nga gimpangayuan sang airlines sang S-Pass nga hindi na requirement sa pagsulod sa syudad. Suno kay M ang Executive Director sa Emergency Operations Center, nagpanangat sang reklamo sa ila command center ang 21 ka mga Bacolodnon bangod sa pagpinsar nga nagaligwat-ligwat ang pagsulundan sa syudad. Apang patag sini nga nagapabilin nga nagasudod ang Bacolod City Government sa ginpagwa nga Executive Order number 53 ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia kung sa diin nakabutang nga hindi na required ang S-Pass para sa mga gasulod sa syudad, kag vaccination card o kung vaccination certificate na lang ang ginapangita para sa mga fully vaccinated individuals. Naibaloan nga yara na sa counter sang airport ang mga pumuluyo, kag magasakay na lang sa eroplano sa mga ang ginampalan nga hindi na sila maghimo makabiyahe, bangod ginapangita sa probinsya sa Negros Occidental ang S-Pass. Sunod pa kay ang nakigsapol naman ang mga ini sa managers ang tanan nga airlines nga nagaopera sa Bacolod Silay Airport kag ginpaathag ang ordinansa sang syudad. Apang nagpaathag man ang director sang Civil Aviation Authority of the Philippines o kon CAAP. Gagin pamangkot Manila sa provincial government ang natuhoy sa kinalan sang travel requirements sa Bacolod City, apang nagpanindugan suno ang sa mga ini ang opisyada sa probinsya nga kinahanglan gid ang S-Pass bangod sa probinsya na hamtang ang airport. Dugang pa sa mga ini nga kinahanglan nga mag-apply sang transit pass ang mga Bacolodnon nga magabiyahe. Suno kay ang Bacolod City Airport ang isa ka national government airport. Panindugan sa executive director sang EOC nga hindi na kinahanglan ang transit pass sa mga taga Bacolod bangod wala man ang mga ini nagatransit sa probinsya kag masami may nagahulat na nga sugat nga diretso nagabiyahe sa padulong sa syudad sa Bacolod. Suno kay ang tinutuyo sang syudad nga mapahagan-hagan ang palasanon sa mga bayahero sa ilang pagbiyahe kag ang tikang ang kabahin man sa amat-amat nga pagbukas ng ekonomiya. Gindumduman sini nga sang hugot pa ang restriksyon, kag pipila pa lang ka mga special flights ang ginapahanugutan, nagabutang pa sang separado nga desk sa airport para sa syudad kag probinsya. Pasalig naman ni ang nga makig-angot sila sa Department of Interior and Local Government o kung DILG nga magpatawag sang coordinated meeting sa Bacolod City kag Negros Occidental agud matulid ang problema. Nag-request kita sa CAAP, nag-coordinate mo kita sa DILG na ma-coordination meeting kita ang province at ang city para nga clarify ini ang mga policies nga ini kag mga requirements. Kasi nukulos sang aton naman yung LGU kung hindi man kita makapatuman sang aton kaugalingon na mga guidelines naman niya kag pagpatulundan. Ang kabayan sa pahayag na Executive Director ng EOC, M. Legaspi Ang.
13 ang panibago nga nagdugang sa kaso ng COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental kahapon, samtang 17 naman ang nagdugang nga kaso sa syudad sa Bacolod sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 603 nga ginpagwa sa Department of Health Center for Health Development Western Visayas. Nadugangan sa 55 ang kaso sa Region 6 sa nasambit nga numero, duha diri nagikan sa Antique, duha sa Capiz, duha sa Guimaras, 15 sa Iloilo, 13 sa Negros Occidental, 17 sa Bacolod City kag 4 ang nadugang sa Iloilo City. Bungod si diri nagdangat na sa 144,922 ang kabugusan nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas kung sa diin nadugangan sang 116 sa mga nag-alay sa balatian. Ganiyara ng kabugusan nga recovery sa 136,014 samtang nagdangat naman sa 3,823 ang death toll matapos madugangan sang 17 ang mga nagtaliwan bangod sa virus. Sa karon mayara nasang 699 ka mga active cases sa Bacolod samtang 2,170 naman ang aktibo nga mga kaso sa Negros Occidental. Samtang nagumpisa na ang booster shot sa mga medical frontliners sa syudad sa Bacolod sa Nobyembre 17, samtang ang sa senior citizens naman ang natalana sa Desyembre 6 kag Desyembre 13 para sa may mga comorbidities o kung sa may mga comorbidities. Suno kay M. Legaspi ang Executive Director sa Bacolod City Emergency Operations Center, ang A1 sector pa lang ukon ang mga frontline health workers ang ginuna sa Department of Health sa pagbakuna sa third shot nga nagumpisa sa Nobyembre 17. Masunod naman diri ang sa Desyembre 6 kag 13 nga para sa mga senior citizens kag may comorbidities nga mga kabakolod nun. Patag di ang nga pagbakuna sa booster shot, ang voluntary lamang gani sarang lang ang makapanghindi ang hindi luyag magbaton. Apang ini ang ginapanugyan naman sa syudad ilabi na sa mga nagatrabaho sa frontline healthcare service nga nagaatubang sa mga pasyente nga may COVID-19. Pasalig naman sa Executive Director sa EOC nga wala sang mga nakabatsyag sang serious adverse reaction sa mga nabakunahan sa COVID-19 vaccine sa Bacolod City, humanin sang ginumpisahan ang vaccination program sang Marso 5. Una man nga gimbakunahan sunod diri ang mga doktor. Patag ni ang may mga nakabatsyag sang mild allergic reaction apang wala sang seryoso nga ginbatsyag bangod sa pagbakuna. Sunod diri ang kabugusan ni Frontline Healthcare Service kag o kon frontline healthcare service workers sa Bacolod City ang inabanta kapin ken simil kag amuman nga numero ang ila ginalauman nga magbaton sang third shot. Una nga patagan anay ang mga workers naton sa frontline health services. So November 17. Sa December 6, magasugod na kita hatag sang third shot or booster shot sa aton nga mga senior citizens. Kag sa December 13 para naman sa mga individuals nga may comorbidity. Amo nang aton nga schedule. Ang pahayag na Executive Director sang EOC M. Legaspi ang samtang sa pihak nga bahin padayon man ang pagbakuna sang city government sa mga remote areas o kon sitio kag purok nga malayo na sa syudad. Ginapakamaayo ni ang nga madamo sila sang nakumbinse nga magpabakuna sa mga mabudlay laboton nga komunidad. Natukiban man sa mga ini nga madamo sang mga wala nagpabakuna gikan sa mga far-flung areas ang bangod lang sa nalayuan sa vaccination centers o kon wala sang nagmagamit sa pagbiyahe padulong sa vaccination sites. May ara man nga hindi luyag magrisgo nga mag-absent sa trabaho agod nga magpila sa vaccination program. Suno kay ang angin padulungan nila ang mga malagyo nga barangay sang weekend agod didto na mismo magpatigayon sa pagbakuna kag madamo man sila sang nabakunahan. Nagalaon naman ang EOC nga sa maabot nga 3-day National Mass Vaccination Campaign sa Nobyembre 29, 30 kag Desyembre 1, dako nga numero sa mga bakulodnon nga wala pa mabakunahan ng madesisyonan o kon magdesisyon na nga magpabakuna agod nga malabot na sang syudad ang 100% nga eligible population. The last 2 weeks, mapigid kami kay kadako din sa pag-pick up naman. Sa nagdamo naman ang mga nagpabakuna sang first dose. Kinalapot kasi din nakuha sa mga outreach naton sa mga remote na mga purok, sa mga hard to reach na mga communities na ginapangkatuan ta. Nagdamo na nakumbinsi. Ang dugang nga pahayag na Executive Director sang EOC M. Legaspi ang Naghalog na ang mga pagsulundan sa mga resort sa Sipalay kadungan sa pagpaidalom sa Negros Occidental sa Alert Level 2 sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio kay Provincial Tourism Officer Cheryl Decena,
ginapahanugutan na ang day trip kag overnight sa mga resort sa Sipalay kag agod nga makatiner didto. Dapat nga magpabook ana isang confirmation sa napilian nga resort kag dapat mag-fill up man sang tourist information form sa Sipalay Tourism Office. Ginpahanugutan naman ang public ag private transportation apang ginadumilian gihapon na ang night camping. Dapat man nga fully vaccinated na bato sa COVID-19 ang mga turista. Suno kay Disena, apisar nga naghalog ng restriksyon, dapat nga maghalong gihapon ang agod nga mapabilin sa alert level 2 o kung mas magnubo ang alert level sang probinsya. Palay, Subong is they have ginhalog naman gid nilang requirements now for now in alert level 2. So they're allowing now day trips to the resorts as well as overnight stay. Ang gina-require lang is they have to book their own confirmation with their chosen resort, number 1. And then number 2, ma'am, they have to fill out the tourist registration form. Ang kaban sa pagpahayag ni Provincial Tourism Officer Cheryl Disena, samtang magabukas naman liwat ang Mambukal Resort sa Desyembre, kay pagatawgon ng Mambukal Resort and Sanctuary. Suno kay Disena, wala pa sang opisyal nga date kung saan inibuksan liwat, apang mag-focus naman sa wildlife and resort, kag ikaduha na lamang ang mga guest. Nagsungka na sa otoridad ang driver sang SUV nga naka-hit and run sa isa ka motorsiklo sadtong Nobyembre 15 sang gabi sa Circumferential Road, Barangay Bata, Bacolod City, kung sa diin ang driver sang motorsiklo ang nadulaan sang kabuhi. Ang biktima ang ginkilala kay Giovanni Padua, samtang ang subsistado naman ang nakilala kay Reynold Estacio, 36 anyos, kag residente sa First Lacson Street, Bacolod City. Suno kay Police Captain Richard Fajarito, hepe sa Bacolod Police Station 3, ginsaysay sang suspetsado nga nagabayahe ini sa east to west padulong sa Talisay City mga alas 11 sang gabi. Ini ang nag-overtake sa isa pa kasalakyan sa bahin sang Circumferential Road, Barangay Bata, apang sang magabalik na ini sa nagkaigo nga lane. Wala naman sini natalupangdan nga may motorsiklo nga nagadalagan sa atubang sang gin-overtake nga salakyan. Suno kay Fajarito, gipahayag ni Estacio nga wala sang backlights ang motorsiklo ni Padua kag tuman ka madulom ang lugar galni wala na ini makitaan. Aminado naman ang suspetsado nga nabatyagan niya ang pagbunggo sang SUV sa motorsiklo apang wala na ini magdulog sa makita nga madamo na sang nagdalagan palapit sa naaksidente. Pasag ni Farito nga bangod sa kahadlok nga kastiguon sa mga pumuluyo, maskin pili na lang ni Estacio nga magpalagyo nagikan sa insidente. Makaligan sang 6 ka adlaw, si Estacio ang nagsungka man sa Bacolod Police Station 3. Suno kay Fajarito, nakasugilano naman sang suspetsado ang pamilya ni Padua, apang gidahulat pa nila ang desisyon sa pamilya kung pasaka ang mga inisang kaso o kung magapasettle sa suspetsado. Danger na ang suspetsado kung driver sang La Fortuner na amo ang nagbunggo sa motorcycle na nag-drive ni Giovanni Padua. So far, wala pa man isang confirmation kung ano magid ang desisyon sa pamilya sang biktima kay suno sa suspetsado o kung sang driver nga nakaistoryahan na sila pero wala pa maka-desisyon gid ang pamilya. Ang kabayan sa pahayag ni Police Captain Richard Fajarito, hepe sa Bacolod Police Station 3. Nakahunong na ang 4 sa 5 ka mga suspetsado sa pagpangawat sa isa kakapihan sa Kabangkalan City sa tinalikdan nga Webes, samtang nagapadayon naman ang hot pursuit operation sa isa nga at large. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, hepe sang Kabangkalan City Police Station, pasado alas 11 sang gabi sang ginsulod sang 5 ka mga kawatan ang isa kakapihan sa Kabangkalan apang maayo lamang bangod wala na sang kwarta sa counter kay narimit na sa tag-iya. Nakuha naman sa mga ini ang pila ka packs ang instant coffee, mga tinapay, cellphone kag handheld radio. Pagkasunod nga adlaw, nagpatigayan sang hot pursuit operation ng kapulisan kay natigayan nga nadakpan ang mag-utod nga sanday Jonel Batumalaki, Tony Batumalaki kag isa pa nila nga upod nga si Ladi Baldon. Nagapabili naman nga at large si Johnny Romano kay nagpadayon pang hot pursuit operation sa karon nakahunong ng 4 sa Kabangkalan City Police Station. PNP Kabangkalan together with the PNP Negros Occidental PPO conducted hot pursuit against the suspect. Kasi nakilala ko nung nung isang witness ng victims Then immediately we go to the area sa kanilang barangay kung saan yung possible location ng mga suspect. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz.
Kag sa katapusan nga balita, kag sa good news, ginakalipay sang 89 anyos nga tagpasakop sang 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM nga sa madugay na siningang paghulog sa mga promo nalawagan gid man siya bilang isa sa mga daily winner. Suno kay Corazon Cipriano, 89 anyos sang FY Manalo Street, Bacolod City, nga nagalao man ini nga sa maabot nga grand draw, mangin mapalaron siya gihapon kag makadaog sang 1 million pesos. Payag sang senior citizen nga kaupod sini sa puluyan ang tatlo ka mga kabataan nga lunsay may mga trabaho na, samtang siya naman ang nagpabilin lang sa puluyan kag ginakabig nga kalingawan ang pagpamati sang drama kag balita sa radyo. Dako ang pagpasalamat sini sa 500 pesos nga cash nga nabaton nga pagagamiton sini sa liwat nga pagbakal sa mga promo o kung promo products agad nga liwat nga makahulog sang entries. Gipasalamatan man sini ang balor nga 650 pesos nga grocery goods nga nasudod sa balde sang Orocan. Nagpangagda man si Cipriano sa iban nga luyag makadaog nga maghulog man sang mga entries agad di makabaton sang papremyo. Sa unang nga hatag, 100, ikaduwa nga hatag, 200, ikatatlo nga hatag, 300, ikaapat nga hatag, 400, kag sa ikaluhing hatag, 500. Ati madamo gid salamat labaw sa tanan sa Dios kag subong man ang Radyo Bumbo nga number 1. Ati mabakal man ko sa ang putos ibalik naman diri. Basta Radyo Bumbo number 1. Number 1 Bumbo Radio. Ang kabahin sa awarding kagpapasalamat sang daily winner nga si Corazon Cipriano. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sang aga. Sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kaysa liwat, kami ang inyo ng mga tagbalita. Bombo, Glorified Alciario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second. Kagkaroon mga kabombo, ato naman nga katuan ang ato niya nagapangunang nga balita national. Ginaprubahan sang COVID-19 Task Force ang mga alert levels para sa mga lugar nga wala na cover sang bag-o nga system para sa pagtumod sang mobility restrictions sa tunga sang COVID-19 pandemic. Iga-implementar ang alert level 2 humalin sa Nobyembre 22 hangtod 30 sa Benguet, Abra kag Kalinga sa Cordillera Administrative Region o CONCAR, Oriental Mindoro, Puerto Princesa, Marinduque, Romblon, Palawan, Occidental Mindoro, Butuan City, Surigao del Norte, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Basilan, Cotabato City, Tawi-Tawi, Lanao del Sur kag Maguindanao, sa Bangsamoro Autonomous Region. Sa idalom sang Alert Level 2, ang mga establishmento ang pahanugutan nga mag-operate indoors sa 50% nga kapasidad kay duga nga 10% capacity kung sila ang mayara sang safety seal para sa mga tao sa gwa
pahanugutan ng mga ini sa 70%. Ang Apayao Mountain Province, Ifugao, Dinagat Island sa Suluang ikapaidalom naman sa Alert Level 3 sa nasambit nga period. Ang alert levels ang ginanunsyar ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles sang Sabado. Ang Metro Manila kag pila ka mga lugar ang una na ginpaidalom sa Alert Level 2 tubtub sa katapusan sang bulan. Nagakumpiyansa ang National Task Force Against COVID-19 nga malabot sang gobyerno ang target nga mabakunahan ang 15 million individuals sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Campaign batok sa COVID-19 humali Nobyembre 29 tubtob Desyembre 1 sunod sa tagpamaba sang NTF. Sunod kay NTF spokesperson retired Major General Restituto Padilla, maayo man kag kumpiyansa ang National Task Force. Sunod diri nagapati sila nga makusog ang bayanihan spirit kag buhi sa pungsod, ang ini ang mag-aagom lamang kun magbudigay. Sunod kay Padilla, tuman ka encouraging ang feedback nagikan sa mga health workers nga maga-participate sa vaccination drive kag ginapahayag nga mas pabaskugon o kung pakusugon sa pribado nga sektor ang ila kooperasyon samtang ginabuksan nila ang mga facilities sa national o kung nationwide campaign. Sunod kay Padilla, dapat iengganyo sang publiko ang mga wala na bakunahan agud magpabakuna. Nagalaom ang gobyerno nga maka-administer sang 5 ka milyon nga vaccine doses kada adlaw sa 3-day vaccine o kon 3-day campaign. Sa karon mayara sang hindi magdubo sa 29.8 million Filipinos ang fully vaccinated batok sa COVID-19. Ginpahayag sang Philippine National Police o kon PNP nga nagapangita pa sila sang dugang nga impormasyon tuoy sa presidential aspirant nga nagagamit sang cocaine santo sa pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa isa ka statement ginpakigbahin ni PNP Chief General Leonardo Carlos nga nagsugod na sa pagtipon sang impormasyon ng kapulisan nga makaduso sa investigasyon. Sunod kay Carlos kung may nagasulod sa mga importante nga impormasyon sa ila nagapatigay ng mga inisang investigasyon. Apisar nga wala gintumor ni Duterte ang kandidato, nagatagsang hint si Duterte nga ang aspirant ang nagikan sa kilala kag manggaranon nga pamilya. Ginasuportahan naman sang PNP ang ideya sa pagpatigayin sang drug test para sa mga kandidato sa eleksyon. Sunod kay Carlos, apisar nga gina-acknowledge ang PNP nga wala sang layi nga nagamando sa kandidato nga magpaidalon sa drug test. Ang paghimo sini magaserbe nga ehemplo sa mga pumuluyo pagis pagpamatuod nga wala mga ini nagagamit sang illegal nga droga. Apang sunod sa Commission on Elections kon COMELEC ang substance abuse ang wala nalakip sa mga grounds for disqualification sa isa ka aspirants para sa public office. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligat sa takna ng alas 6 ang aga. Kakaroon mga kabombo, ato naman niya katuan ang ato niya Bombo Patrol Reporter, si Bombo Carla May Defensor, na hanungan naman sa misa nato na sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piyak linya, Bombo Carla, please come in. Yes, habang magdadalay sa makita diri sa Bombo sa Our Lady of Candles, kaya magatambang magkita sa nga Santos nga misa. Babasado sa subong nag-preparar na, no? Sugod na ang Santos nga misa sa atong sining mga kauturan diri babasade. Nag-amat-amat naman sugod diri sa Maya isang Our Lady of Candles Bombo Sante, no? So, ang siga po na senaryo diri, ang disposal sa kinasikyar anay ang temperatura Bombo Sante, no? Ga-ako ang pumuluyo ang tipo magsulod sa simbahan o magagay. Tikipan na use naman nato nung mag-discuss sa alcohol na sanitizers dira sa aton mismo man niya kaugalingon ang magagay. So na-use na nato nga mag-bit-bit kita sa alcohol. So bang ang sitwasyon diri madamo-damo naman, no? Sa mga tag-sumilimba ang padulog sa diri sa Maya Our Lady of Candles of Mabagay. Mayo gani Bombo Carla, no, nga nakaanda na bala sa mga pumuluyo ang mga nagapunguna naton nga health and safety protocol sa mga paggamit sang alcohol, ang mga social distancing, hindi niya kinahanglan sa wayo ng aton mga pumuluyo, Bombo Carla. Amo gyud ang pagsaldi kiti na anda na nato si medyo 2 years na ini nato nga atubang ini nga ang virus o ini nga COVID-19 nga ni Bombo Saldi. So kamay papay next year halog na kita kasi magbalik kita sa normal Bombo Saldi. Ang capacity sang simbahan, Bombo Carla, may nagdugang man sa mga paglantaw, nagdugang man ang capacity sa karon nga yara nakato sa alert level 2 ya kung ikumparar naton sa mga nakaligad, Bombo Carla. Kasi kung
nga ba nagkakaunuman sa gihapon, no? Kaya nag-observe pa sa gihapon sa social distancing ang simbahan. Kali ang nga pulungkuan, ang man sa gihapon, wala sa may gindudang, no? Nga, for example, sa isa ka sa may apat na mga punto. Dari pang basal, dito makita na kung tatlo lang ang makapunto sa isa ka pulungkuan. So, ang man sa gihapon, dari ang capacity sa mga pumuluyo nga nagasimba diri sa Our Lady of Petals above basal. Kaya daw hindi man natin makita siguro Bombo Carla no ang need gid niya kinahanglan gid dugangan abi ang mga pulungkuan o kunang kapasidad pasakaon sa pila ka porsyento kay daw nakaintindi naman ang mga pumuluyo kabalo naman sila nga hindi pwede magdinugo kag daw wala man sang nagasulubra gid nga mga sumilimba sa dira Bombo Carla. So, kung mayara, magkita mo pa din, no? Mayara na sa gihapon, pwede mapungkuan sa gwa. Nag-provide gid sa gihapon sa nga pulungkuan sa gwa, Bambazalde. Sa Bambazalde, magtugod na ang Santos nga misa. Subong nga aga, aton ginasaulog ang Piesta Solemne ni Kristo nga Hari. Kagang aton nga tema, ang hari nga hindi pareho sa iban. Iupod man naton sa sini nga Eucharistia ang kapahuwayan sang mga kalag sang mga masunod. Father Henrik Villanueva, Nestor I. Gabalda, Raimundo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Florencio and Isabel Custodio, Butch Marquez Lim, Reynaldo Guevara, Vicente and Matilde Pasquin, Carmen Hencaya, Teodoro, Rolando Nugit, Vicente Lopez, Herminio Calanza Sr., Fernando L. Custodio, Ramon Sr., Marita, Angelina, Antonia, David, Ambrosio, Bibiana, Santiago, Carmen, Marita, Albina, Nilda, Lucio, R.D. Capatar, Rogelio and Herminia Sausa, Lolita and Celedonio Pontioso, Alfie Giganto, Candelario Giganto, Rude Mercado, Ann Heraldo Tomazar, Paquito Alesna, Kathy and Chris Cor, Annabella Morales, Anselmo Guillen Jr., Armando Capauan, Mindamora Capatar, Ricardo Capatar Sr., Carmi Capatar, Ronel Capatar, Freddy Duques Sr., Fernando Duques, Diego M. Sumungsong. Para sa pagpasalamat ng Daymafe Elidan, Senior Family, Tristan Villanueva, Market Insight Corporation, birthday ng Day Christopher Mateo, Arian Kate Mateo, Bimboy Yongko, para sa special intention ng Day Dr. Philip and Dr. Joy Ko, healing para ng Day Carmen Pareño, Cherry C., Corazon Sanyor, Marina Medina, Florita Teovesio Chavez, Araceli Tesoro, Virgilio Baron. Ginaupod man naton ang pagpasalamat sang BEC sang Medalya Milagrosa and Capitol Heights Phase 4. Agod nga mangin mabinungahon kag makahulugan ang pagsaulog naton sining santos nga misa, iupod naton ang aton mga panghuna-huna kag balatsyagon, paagi sa pagpartisipar sang mga kalantahon kag mga salabton. Palihog magtindog ang tanan, kag sugalawon nato ng Ginoo sa persona sang iya ministro, Monsignor Felix Pasquin.
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang mga hari nagapatimaan sang gahom, manggad kag katahom. Apang sa sininga piyesta solemne ni Kristo nga hari. Ano nga sahi sang hari ang ginapakita sa aton? Ang hari nga nakoronahan sang mga tunok, ginayaguta kag nagapamatbatan bilang isa ka kriminal. Isa ka hari nga nagagahom, hindi paagi sa pakusog-kusog, kundi sa pagigugma kag paghalad sang iya kabuhi para sa tanan. Makautod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agun magyantakus kita sa paghalad sa ning santos nga misa. Nagakompisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga anghel sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabahin nga maluway sa aton ang Diyos nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, ituyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitahasan.
Pangamoyo kita, ugamhanan kag maluluyon nga Dios. Buot mo nga ang tanan nga tinuga magtingob sa idalom sang pagpangulo ni Kristo, hari sang bugos nga kalibutan. Luwas ang tanan nga mga pungsod sa pagkaulipon sang sala. Agud alagaro nila ang imo pagkahalang doon, kag maghimaya sila sa imo sing walay katapusan. Ginapangayo na mo nini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa palananaw ni Daniel, ang isa ka anak sang tawo, magadala sa mga katawhan sa iya ginharian. Ang ini nga anak sang tawo, walay liwan kundi amo si Hesukristo. Ang pagbasa gikan sa libro ni Daniel nga propeta. Sa akon palananawon sa sadto nga gabi, may nakita ako nga daw tao. Nagapalapit siya sa akon nga ginalikupan sa pangano, kag nagkadto siya sa isa nga nagabuhi sing walay katapusan, kag gindala siya sa iya presensya. Dayon ginatagan siya sing otoridad sa kadungganan, kagarianon nga gahom. Agod nga ang mga tao sang tanan nga mga pungsod, rasa kag lingway mag-aalagad sa iya. Ang iya gahom magapadayon sa walay katugtuban, kag ang iya ginarian wala sing katapusan. Ang pulong sang Diyos, ang Ginoo hari, napanaptan siya sang pagkalangdon. Ang Ginoo hari, napanaptan siya sang pagkahalangdon. Ang Ginoo hari, napanaptan siya sang pagkalangdon, kag nalikupan sang kusog. Ang Ginoo hari, napanaptan siya sang pagkahalangdon. Matuod gid ang kalibutan, napahamtang si maligon, siya iya duog kag hindi mauyog. Ang imo trono o Ginoo, maligon halin sa ginsuguran, kag yara na ikaw sa wala pa magsugod ang panahon. Ang Ginoo hari, napanaptan siya sang pagkahalangdon. Ang imo mga kasuguan wala sing katapusan o Ginoo. Kag ang imo templo matuod gid nga badaan, tubtob sa walay katapusan. Ang Ginoo hari, napanaptan siya sang pagkahalangdon. Gintawag kita sa pagpaambit sa pagdaog ni Kristo, gikan sa kamatayon kag panulay, kag sa pagtuytoy sa tanan nga katawhan, kag sa pagbugos nga kalibutan, sa pagsimba sa Dios. Ang pagbasa gikan sa libro sa bugna kay San Juan nga apostol. Si Jesucristo ang matutong nga saksi, ang panganay nga anak kag ginbanhaw, nga amuman ang nagagahom sa mga hari sang duta. Ginaigugma niya kita, kag paagi sa iya pagkamatay, iya kita ginhilway sa aton mga sala, kag ginhimo kita nga ginharian sa mga pari, sa pag-alagad sa iya Diyos kag Amay. Sa kay Jesucristo ang iyay maya kagahom, sa walay katugtuban kabay pa. Tanawa, nagapakapari siya sa mga panganod, ang tagsa-tagsa makakita sa iya, lakip ang mga nagbuno sa iya. Ang tanan nga mga katawan sa duta, nagapanalambiton tungod sa iya. Matuod gid ni kabay pa. Ang Ginoong Dios nga makakagaom, nga amo karon, amo man anay, kag amo man ang wakari nagasiling. Ako amo ang Alpha kag Omega. Ang pulong sang Diyos, Salamat sa Diyos. Si Jesus nakilala sa atubangan ni Pilato nga siya isa kahari, pero ang iya ginharian
wala na sandig sa pagpamintas. Amo ini ang ginharian sang mga nagabaton nga hilway sang kamatuoran kag kabuhi ni Kristo. Alleluia, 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 alleluia. Dayawon ang mga kagay sa ngalan sang Ginoo. Dayawon ang palabuton nga ginarian sang aton amay nga si David. Alleluia, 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 Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Si Pilato nagpamangkot sa kay Jesus, ikaw bala ang hari sang mga Hudiyo? Sa Jesus nagsabat, imo gid bala ini nga pamangkot, o kung ginsugiran ka lang sang iban, nahanungod sa akon. Si Pilato nagsabat, ano ang dumdum mo, Hudiyo bala ako? Ang imo mga kasimanwa, kagangila pangulo nga mga pari, amo ang nagtugyan sa imo sa akon. Ano bala ang nahimo mo? Sa Jesus nagsabat, ang akon ginarian hindi sa sining kalibutan. Kung ang akon ginarian yari sa sining kalibutan, ang akon mga sumulunod magapakig-away kon tani, agud nga hindi ako matugyan sa mga Hudiyo. Pero ang akon ginarian hindi sa sining kalibutan. Gani si Pilato nagpamangkot sa iya, kung amo gali, hari ikaw. Sa Jesus nagsabat, ginasiling mo nga ako hari, tungod sini nagpakatawa ko, kag nagkari sa kalibutan, sa pagsaksi sa kamatuoran, ang yara sa kamatuoran, nagapamati sa akon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Mga kauturan, adlaw subong sang pagpasalamat, kag adlaw sang paglaom, para sa isa ka mapag-on nga kabuhi, kay ang ginasandigan naton hari. Hari nga hindi pariho sang hari sining kalibutan, kundi hari, Diyos mismo, manluluwas naton, nga sa katapusan sang panahon, kag sa katapusan sang aton kabuhi, amo ang magahusgar sa aton. Hindi sa pariho sang mga hari siningag kalibutan, ang mga hari sining kalibutan, ginasandig ang ilagahom sa manggad, sa kapintas, sa armas, sa pakuso. Samtang ang aton nga hari, mga kauturan, hari ngang iya pagkagahom, nasandig sa gugma, paghatag sang kaugalingon para sa aton kaluwasan, kag sa pagserbisyo para sa aton. Ang tema naton subong, ang hari nga hindi pariho sa iban. Nakauturan,
Pinamangkot ni Pilato sa Jesus, kuna mo, hari ka. Hari siya nga hindi pariho sa iban nga mga hari. Kay ang iya nga pagkahari, hindi sa sining kalibutan. Halin sa ibabaw, halin sa Diyos. So dako ang diferensya sa pagkahari ni Kristo kag pagkahari sa kalibutan. Hindi siya pariho sa mga hari sining kalibutan, hindi pariho mga kauturan kay ang matuod, ang tanan nga hari sa sining kalibutan, bisan daw ano paka-powerful during their time, bisan daw ano pa nga ginakahadlukan sila sa ilang panahon, tanan sila may katapusan, nagkalahapay sila tanan. Apang ang pagkahari ni Kristo mga kauturan, suno sa first reading sa libro ni Daniel, mga kauturan, ang ginhambal diri sa libro ni Daniel, ang iya gahom, ang iya pagkahari, magapadayon tubtub sa katubtuban, kagang iya ginharian, wala sing katapusan. Ang tanan nga hari sa ibabaw sang kalibutan, nagkalahapay na dula may katapusan. Ang pulong sang Dios nagatudlo sa aton ngang pagkahari ni Kristo, wala sing katapusan. Ari ang imahen, ang estatwa ni Kristo nga hari, nga wala sing katapusan iya paggahom, palakpakan naton siya mga kauturan. Ginsintensyahan sa ni Pilato mga kauturan. Kung tani si Pilato, hindi man magsintensya sa iya. Apang ang mga pumuluyo nga ginsugyot, sino ang nagsugyot nga ipapatay si Kristo sa krus? Ang nagsugyot, amo ang mga gamhanan sa ilang pungsod. Ang mga Pariseyo, ang mga Sanhedrin, mga kauturan, ang mga high priest, mga kauturan, sila nga nagakapot sang gahom at that time. Ginatawag sila nga powers that be. Pag-abot sang Ginoo, they were threatened. Kayang ilang nga mga intereses were threatened sa ginadala ni Kristo nga pagtulunan, mga kauturan. Ang ginadala ni Kristo, counterculture sa ilang nga ginahimo. So sa ilang nga kaakig kag kahisa, papatay nila ang Ginoo, mga kauturan. Apang nabanaw siya, ang iya kabuhi, wala sing katapusan. Ang iya paggahom, wala sing katapusan, mga kauturan. Kag amo ini siya ang ginasunod nimo. Amo ini siya ang ginatuuhan nimo. Amo ini siya ang ginahigugma nimo. May kabuhi nga wala sing katapusan, mga kauturan. Gani sa aton pagkabuhi, ang kabuhi naton diri sa babaw sang kalibutan, hindi naton pag-iangkla sa mga gamhanan sining mga kalibutan, kundi sa aton hari nga si Ginoong Hesus Kristo, mga kauturan. Si Pilato, powerful, gobernador sang Palestine, mga kauturan. Siya nga nagsintensya sa kay Jesus, ipapatay sa krus. Ano ang natabo kay Pilato sang ulihi? Ginakusar siya, mga kauturan, sa emperador sa Roma for offending the religious sensibilities of the Jews.
ang religious sensibility sa mga Hudiyo iya naging offend. Nga kauturan, nalimta na bala ninyo nga ining aton presidente offended our sensibilities, religious sensibilities. Buyayaw kagininsultuhan niya ang Santo Papa, mga kauturan. Nalimta na bala ninyo nga several times nagahambal siya with pride. Gasiling siya, ining aton presidente subong, gasiling siya sa nagliligat ang simbahan katoliko, hindi na maglawig, madula sa ibabaw sang kalibutan. Nakauturan, mga Pilato, sang kabuhi. Anong nagtabo kay Pilato? He was accused for offending the religious sensibilities of the Jews and sa pagpamatay sa mga tao without trial. Without trial, ginpapatay ni Pilato ang mga tao. Ginpabalik siya sa Roma. Ginpapauli siya sa Roma. Pinatawag sa sang emperador, Caligula. Kagano ang order ni Caligula sa iya. Amo inang imong record. Among ining imong obra. Ang sentensya ko sa imo, Pilato, kill yourself. Nakauturan, Pilate killed himself. That is how he ended. At the time daw siya ka-powerful, ang mga tao nagkakahadlok, nagkakurog sa iya. Apang mga kauturan, that is how he ended. Ang paggahom ni Kristo, ang pagkahari ni Kristo, hindi pareho sang sa iya sang iban. Nagkalahapay sila tanan, siya. Ang iya pagginahom, wala si katapusan, mga kauturan. Ang sa ginasintensyahan ni Pilato si Jesus Christ, kung amo hari ka, nagsabat ang Ginoo, ikaw ang nagsiling na ako hari. Ang mga tao naman nagsininggit. Anybody who claims to be a king is a rival of Caesar. Tapos si Jesus gipatubang ni Pilato sa mga katao, kag ang mga tao nagsininggit, waay kami sang hari kundi si Caesar. Mga kauturan, Caesar stands for all earthly powers, mga kauturan. Caesar stands for all earthly powers. Mga kauturan, ano ang natabo kay Caesar? Nga ginabayaw sa mga tao, wala kami si ginakilala nga hari, kung hindi si Caesar, mga kauturan. Yes, he became very powerful. Halos bilog under sa iya. Kag dira nagtuhaw ang ginatawag the Great Roman Empire. At that time, wala sing pungsod nga makatupong sa ginasiling the Great Roman Empire nga ginapanguluhan ni Julius Caesar, mga kauturan. Sang na-establish niya ang Roman Empire, mga kauturan, 1 year after, na-establish na niyang empire, the Great Roman Empire, 1 year after, ginpatay siya. March 15, the Ides of March, mga kauturan. Bisan da ano ka-powerful, the Great Roman Empire,
Sa siling naton, nagkalahapay siya. Apang ang aton hari, buhi, kag ang kamatayon ginlutos niya by rising from the dead. Sa liwat, palakpakan naton ang aton hari, mga kauturan. Ang isa pagid ka hari ukon makagagahom sa sining kalibutan. Practically, he conquered Europe. He conquered Austria. He conquered Greece. He conquered Spain. He conquered all other countries. He conquered France, mga kauturan. Si Adolf Hitler. Kagano ang damgo ni Adolf Hitler? Ano ang ginobra niya? Ngang iya nga pagginahom would last for 1,000 years. Nagadamgo siya. Nagahandom siya. Kaginobra niya ngang iya pagginahom magalawig sa 1,000 katuig. Tinatawag 1,000 Reich, mga kauturan. Naglawig siya matuod. 12 katuig. Imbes nga 1,000 years, he lasted only for 12 years. Amat-amat siya nga nagkakalutos. Kad, on April 30, mga kauturan, the day after nga ginpakasla niya si Eva Braun nga iya asawa. The day after nga ginpakasla niya. Batyag niya, tapos na ang iya pagginahom. Kuha ang iya revolver. Ginpitik. He committed suicide. Ang iya asawa, nagkuha sang botelya, nag-inom sang hilo, mga kauturan. At the time siyang ginakurugan sa bilog nga Europe, bilog nga Germany. Kagkon, may survey, abi, may survey, approval ratings, trust ratings. At the time, taas ang survey siguro. Apang mga kauturan, ang pagginahom na ginadala sa puwersa, sa kapintas, wala kag hindi maglawig. So, ang gina-point out naton diri mga kauturan, ng pagginahom sa sining kalibutan, hindi gid maglawig. Kag diin nimo iangkla ang imo pangabuhi. Sa diin nimo isandig ang imo pagpangabuhi. Sa presidente, sa nagapungko sa gahom, mga kauturan, sumulunod ikaw ni Kristo nga hari. Be faithful to our Lord Jesus Christ. Labi na gid ko nang ginapahimo sa aton nga pangginahom subong labag sa ginatudlo sa Diyos. Be faithful to Him. Bilang katapusan, mga kauturan, may isa ka-powerful na churchman, kardinal pa ini siya. Apang, nagpangalagad siya sa hari sang Fransya. Nagpangalagad siya sa hari sang Fransya. Kag daw iya, gagin kalimtan, gin second place lang niya ang pagkaalagad sa simbahan. Tagumatayo na siya. Ara sa siya deathbed, tagumatayo na siya. The end is near, mga kauturan. Ano ang iya nga panalambiton? Ano ang iya nga panalambiton sa bighi sang kamatayon? Ang iya kabuhi, bilog nga kabuhi, ginserbisyo niya sa hari sang kalibutan. Kag daw nalimtan niya ang matuod nga hari. Ano ang panalambito niya sa bigki sang kamatayon amo ini? I am bothered. Na-disturbo ako. Ginaremorder ang akong konsyensya.
Dali na lang ako mapatay. Ay, kuntani, kung ang akon pagserbisyo sa hari sang Fransya, amo man katutom sa pagserbisyo ko sa Diyos, kuntani, ang akon pagtaliwan sa sining kalibutan, isa ka man linong kag mahidaiton nga pagtaliwan. Abang ginariborder ang akong konsyensya, kay mas ginpasulabi ko ang pagserbisyo sa hari sining kalibutan nga hindi man gali makasugpon sang akon kabuhi. Kag ginkalimtan ko ang matuod nga hari. Siya nga siling sa aton second reading, mga kauturan, Diyos nga wala sing katapusan. Ginatilawan kita mga kauturan sang aton fidelity or faithfulness sa aton nga hari kay Kristo. Sa sining palaabuton nga eleksyon, mga kauturan. Sa sining palaabuton nga eleksyon, sundo naton ang mapintas, ang kusog, pakusog, ang kwarta, ukon. Mag-faithful kita sa ato matuod nga hari. Siya nga wala sing katapusan. Palihog maagtindaw kita tanan. Pahayag naton ang aton pagtuo kag pagsalig kag pagsunod sa aton hari. Tanan kita. Nagatuwa ko sa isa lamang ka Dios. Amay nga makagagahong sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuwa ako sa isa ka Ginoo nga si Jesucristo, bugto nga anak sang Dios nga ginanak sang amay sa wala pang kalibutan. Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya wala gintuga. Isa sing kinaugali sa amay, paagi sa iya ang tanan gintuga. Tungod sa aton nga mga tawo kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kaginpanamkon siya ni Maria nga Berhen sa lalang sang Espiritu Santo kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos kag ginlubong, kag nabanhaw siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan. Kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sang amay, kag magakari siya liwat nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa simbahan nga isa, Santa, Katolika kag Apostolika. Nagatuo ako sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Magabuyo kita kay Kristo nga aton hari, agud nga siya maghari sa tanan nga katawhan pagi sa kahum sang iyang gugma. Magsiling kita o Ginoo, umabot sa amon ang imo ginharian. O Ginoo, umabot sa amon ang imo ginharian. Dayawon ka, hari sa kawaan, kadagari sa paghimo sa amon nga hilway nga katawhan. Para sa mga lideres ng simbahan kag sa mga kapungsuran, nga nagahigugma kag nagapatigayon sa kahilwayan, kag sa mga nagapatay man sini, mga muyo kita. O Ginoo, umabot sa amon ang imo ginharian. Dayawon ka, hari sa kawaan, nga nagkari sa paghimo sa amon, nga magululutod sa isa kag isa. Para sa mga nagadampig sa kinamatarong sa iban, kag para man sa mga nagadampig lang sang ila kinamatarong
mga muyo kita. O Ginoo, umabot sa amon ang imo ginharian. Dayawon ka hari sang kahawaan nga nagkari sa paghimo sa amon nga imo mga saksi para sa mga Kristiyano nga nagakabuhi sang ila pagtuo kag para man sa mga nagapabaya nga mapatay na ang ila pagtuo, mga muyo kita. O Ginoo, umabot sa amon ang imo ginharian. Dayawon ka hari sang kahawaan nga nagkari sa pagdala sa kailwayan para sa mga nagaantos, ilabi na ang mga biktima sang COVID-19 nga padayon nga nagalaom kag sa mga nadulaan na sa paglaom, mga muyo kita. O Ginoo, umabot sa amon ang imo ginharian. Dayawon ka hari sang kahawaan nga nagkari sa pagdala sa kabuhi sa tanan nga nagtaliwan nga may pagtuo para sa amon mga minatay nga ginadumdum kag ginapangamuyuan, mga muyo kita. O Ginoo, umabot sa amon ang imo ginharian. Amon Ginoo kag hari upod sa imo, amon ginapasan ang mga kabudlayan sang amon mga kauturan, ikaw mangin amon kabakod karon kag sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog maglingkod. Pangamuyo ka mo mga auto, dagodag aton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos amay makagagahom sa tanan. Batunon unta sang Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, amo ginahalad sa imo ang imo mismo anak bilang biktima sang pagpahauli sang mga tao. Itugot nga mabugayan niya ang tanan nga mga pungsod sang paghiusa kag sang paghidait ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Bayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay. Takos kag angay gini magpasalamat kami sa imo santos nga may kay imo ginaplasan sang lana sang kalipay ang imo bugto nga anak si Kristo nga amon Ginoo. Agud nga siya maginwalay katapusan nga pari kag hari sang buga sa kalibutan, iya ginhalad ang iya kaugalingon, subong walay dagta nga biktima sang paghidait, dito sa altar sang krus sa pagtubo sa amon, imo ginpasakop sa iyang gahom sang tanan nga tinuga, gintugyan niya sa imo ang iya gamhanan nga may, ang isa ka ginharian nga walay katapusan, ginharian sang kamatuoran kag sang kabuhi, ginharian sang pagkasantos kag sang grasya,
ginarian sa katarungan, paghigugma kag paghidait, gani upod sa mga angheles, mga arkaneles, mga tronos kag dominasyones ug tanan nga nagadayo sa imo sa langit. Nagaamba kami sang walay untat sang kalangtahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoo Diyos sa mga ehersito, napuno ang langit kag duta sa imong himaya. Sana sa kahitawasan, gayawon ang nagakarisa ngalan sa Santo si Kao nga toro Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos, gani padalang imo Espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agud nga mahimo ini para sa hamon glawas kag dugo sa hamon Ginoong Hesus Kristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon, kaya ginbaton siya kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya ginpanagdag sa iya magagintuton-an nga nagasiling magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay ini amang kakulawas nga gatugyan para sa inyo. Subungan katapos ang panihapon, yagin kuha ang kalis nga nagpasalamat liwat kag iya digin palipot sa iya magagintotonan nga nagasiling magkuha kamatanan kag magginom sa sining kalis kay niya mang kalis ang akon dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan kakasugtanan nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kanamay, ang kanalat siya may tinapay sa kabuhay kali sa kalawasan, sa pagsahulog naman sa handamanan. Sa pagkamatay kag pagkabanaw sa gimanak, nagapasalamat man kami sa imo. Kay imo kami ginkabi nga pagkatako sa pagkatubang kapag alagad sa imo sa sinisakripisyo. Nagapakiloy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa hamon, nga nagambit sang lawas sa dugo ni Kristo o ginodong timang imo simbahan, nalapnag sa bugas sa kalibutan, himpita siya sa paghigugma, upod sa amon Santo Papa, nga si Francisco, sa amon Obispo si Patricio, sa amon Obispo Emerito si Vicente, sa tanan nga kaparian, dumdumang mga sakop, sining amon katilingban, ang mga minatay, sang amon panimalay, kag mga abyan, sila nga nagtaliwan, nga may paglaom, nga mabanhaw, dumdumaman ang tanan, nga nagkalamatay, sa mo pagkaabyan, batuna sa pagtanaw sa mga yaon nga rawong. Kaluoy man kami, nga diri karon nagatambong, kag bendisyon di kami nga ari diri. Kag bendisyon ni ang mga nagahalad, pagpasalamat, ang nagapangayo sa pag-ayo kag pagbulong kag recovery, kag ang mga pangayo sa special intentions. Agon mambit namon ang kabuhi nga walay katapusan, magdayo kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de Loisang Diyos, upod kay San Jose, iya esposo, upod sa mga apostol, sa kay San Sebastian, sa tanan nga mga santos na nagpamuot sa imo, pagi sa imo anak, nga si Hesus Kristo.
Pagi sa iya, pod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan kadungog kag himaya, sa tanan ka mga tuig, sang mga katuigan. Sa aton pagpangadi sa aton amay, subong, aton pagayuon sa iya, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot. Sabay ko nga pagsalig, dulong nga kita tanan sa pagsiling. Amay namon nayaraga sa mga langit. Pagdayamon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan kakalautan at agi kami sang pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami o kabaluwas kami gihapon sa sala kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw. Ngamon ginalauman nga magabalik sa Heso Kristo nga amon manluluwas. Imo ang ginharian, ang gahom kagang himaya sa mga tuig, sa mga katuigan. Ginoong sa Kristo, ikaw nagsaling sa mga apostoles, ang paghidait inabiling ko sa inyo, ang akong paghidait inahatag ko sa inyo, hindi pagtamda, ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kag sunod sa imo ginsiling, at agisa sang paghidait kag paghiusa, ikaw nga nagkakabuhi, nakahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Maghatagay kita sang paghidait sa inyo tanan. Cordero San Dios,
sa kalimutan at tanging kami. At tanging kami sa Yari si Kristo ang aton hari, nga naghalad sang iya kaugalingon, nagahatag sang iya kaugalingon sa aton, para maambit naton ang iya kabuhi nga walay katapusan. Bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sang espirituhanon nga pagkalawat. Ginoong Jesus, nagato ako ngayara kagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kang naghandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa siningation, tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, magkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon tagipusoon. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagahiusa nga akong bugos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga magpalayo ako sa imo. Amen. Isang Panginoon, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y napupugay. Isang Panginoon, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y napupugay. Ulang mga puti na ginipin mo upang
Magamuyo kita. O Diyos nga mo na may imo ginhatag sa amon si Kristo, ang hari sang tanan nga mga tinuga, bilang pagkaon para sa kabuhi nga walay katapusan. Buligi kami sa pagkabuhi sang iya ebanghelyo. Kagdala kami sa kalipay sang iya langit nga kaginarian, sa diin siya nagkakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog magluhod ang tanan para sa orasyo imperata batok sa COVID-19. O maruluyon kag may nuklogon nga may, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sa imo pagtabang batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sa kadamuan, kag nagutas ang mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may pagigugma, kag sa imo makalayo nga kamo. Dula sa amo nakadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amo ng paglaom, kag pabakura ang among pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tutuyan ang mga tao nga gituginan sa paghimo sang bulong sang sining balatian. Agod matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa tukiban nga bakuna na nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyon ang amon nga pagpanikasog sa paggamit sining mga bakuna sa pagpauntad sa pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kakaluoy. Hatagi sila sang ikaayo sang ila pangunahuna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayo sa galayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Atagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sa pagpangangkat. Agud magpanikasog kami para sa kayuhan sa tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinanglan. Kabay ang among pagulikid kakaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sinintion sa krisis, kag magdala sa amon sa pagpanigbago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo, imo anak nga nagakabuhi kag nagahari, sa pag-iupod sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. O mahal nga Birhen, ikayo sa mga nagamasakit. Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. San Sebastian, Igampo mo kami. Nuestra Señora de Candelaria, Igampo mo kami. Palihog magtindog ang tanan. Sa siningabahin ng aton ministro, pag-insensohan ng imahen sang aton Kristo nga hari. Jesus, mahal naton ngari, mag-iog yun sa pagpadunong, kalantaw sa iya na piling, ibungat naton sa pagsaulong. Iba Kristo bilinod ngari, Pilipinas sa imo kasunod. Luzon, Mindanao, kag Visayas, sa tilan mo tanan nagkaloob. Luzon, Mindanao, kag Visayas, sa tilan mo tanan nagkaloob. Palihog maglingkod anay sa makadali para sa mga pahibalo. Marriage ban,
Si Mark Q. Tan, 29 years old, naga-istar sa Rosario Heights, Barangay Tacoling, Bacolod City, anak ng Day Mario Tan, kag Milagros Rosario Quebrar. Buot magpakasal kay Mary Kathleen A. Ramirez, 29 years old, naga-istar sa Greensville 1 Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City, anak ng Day Virgilio Ramirez, kag Liolina Asan. Ang ilang nga kasal amo sa maabot nga December 11, 2021 sa San Antonio Abad Parish, Bacolod City. Si Richard N. Torre, 32 years old, sang Capitol Heights 3, Barangay Villamonte, Bacolod City, anak ng Day Reynaldo Torre kag Suzette Nuestro, buot magpakasal kay Ira Christine F. Alvarez, 27 years old, sang Carmelia Valley Home Subdivision, Talisay City. Anak ng Day Edgardo Alvarez kag Lorna Felices. Ang ilang nga kasal amo sa maabot nga December 30, 2021 sa Triumph of the Holy Cross Parish, Bacolod City. Kung sino sa inyo ang may nahibaluan nga mga pag-upang naangot sa sining mga kalasalon, palihog magpakig-angot lang sa opisina sang aton nga parokya. Subo nga adlaw aton naging takop ang aton nga church calendar year. Kag magasugod naman ang bag-o nga liturgical calendar sang aton simbahan. Sugod sa sunod nga Domingo, November 28, amo na ang panahon sang aton Adviento. Kag ang aton nga para sa aton nga sponsor sa aton nga Advent season, sa aton nga 6:30 AM Mass, amo ang masunod. Para sa November 28, first Sunday of Advent, 6:30 AM amo ang aton nga lectors. Para sa December 5, second Sunday of Advent, amo ang aton nga Knights of Columbus. December 12, third Sunday of Advent, amo ang aton nga Apostleship of Prayer. Kag para sa December 19, fourth Sunday of Advent, ang aton nga sponsor amo ang BEC sang Medalya Milagrosa kag Capitol Heights 4. Madamo gid nga salamat. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kabay bendisyonan, kabutanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa paggidaet. Salamat sa Dios. Si Kristo nga hari, palakpakan naton. Kings of kings, Lord of lords, wonderful Counselor, the mighty God, Emmanuel, that is here with us. He shall reign, he shall reign, he shall reign Emmanuel, that is here with us, and he shall reign, he shall reign, he shall reign forevermore. He shall reign, he shall reign, he shall reign Time check, 50 minutos na nakaligan sa takdang alas 7 sang aga. Mga kabombo, maing aga sa tanan. Kag subong adlaw, Domingo, o ikatatlo nga Domingo sa bulan sang Nobyembre
tuig 2021 subong November 21 kita, no. Third Sunday of the month sa November. Well, once again mga kabombo, ato naman ito nabatian ang bago lang gid man natapos ng Santos nga Misa sa Our Lady of Candles Parish sa pagpamuno man mismo ni Monsignor Felix Pasquin. So mga kabombo, no, thanks God, today is another day naman kita, no. Dapat magpasalamat kita sa mga grasya nga aton nabaton, sa mga grasya nga aton nga nalikom subong nga adlaw, no. But not only today, but also sa mga nagliligal pagid mga past few days, no, sa mga tinalikdan nga mga adlaw, kita ang nakabaton sang grasya sang Ginoo, no. Especially ti amo ni ang bago nga kabuhi, no, sa pagbangon naton sa kadaaga, pagmuklat sa aton nga mga mata, kag paggwas ang hangin sa aton nga ilong, kag mga pagkaon nga ginakaon nato, no, aton man mga ginatimo bilang mga kabombo. Well, that's amo na mga simple lang gid nga mga grasya, no. Ang mga ginagmay nga mga grasya nga ginahatag sa aton sang Dios, no. So pasalamatan na naton. Kag subong aga, no, check to naton ang patrol ko po sa kay Bombo Carla May Defensor live sa Our Lady of Candles Parish. Kaupod sa kay Monsignor Felix Pasquin. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo, andun live kita diri subong no sa Our Lady of Candles. Kagupod naton diri subong si Monsignor Felix Pasquin. So Father, good morning. Mayong aga, mga kabumbo naton, Bombo Andrew, Bombo Yes, Father, Carla. good morning. Mayong aga sa inyo tanan. Bilog nga kalibutan nagahinugyaw. Tungod kay Fiesta Solemne sang aton hari. Para sa aton, siya lang gid ang aton hari. Nga pagasundon kag pagatumanon. Si Jesus Christ, King of the universe. Ang pagkahari sa aton Ginoong Hesukristo lain sang sa pagkahari sa mga hari sining kalibutan. Una sa tanan, ang pagkahari diri sa babaw sang kalibutan ginasandig sa gahom, sa kwarta, sa puwersa, sa pagpamahog, pagpamatay, agud nga sundon sila kag ma-ensure ang ila pagstay in power. Ang pagkahari ni Jesus Christ lain halin sa ibabaw, iya sang Dios kag ang unod, gugma, pag-alagad kag paghidaot. Ikaduha, lain ang pagkahari sang aton Ginoong Hesukristo. Ang pagkahari diri sa babaw sang kalibutan may katapusan. Bisan daw ano ka-powerful sa mga rulers of this world. Nagkalahapay sila, nagkaladula sila, nagkalamatay sila. Por ejemplo, si Pilato nga nagsintensya sa kay Jesus Christ. Ginakusar siya sa mga tao. Nagin-offend niya ang religious sensibility sa mga Hudiyo. Kag nagpamatay siya sa mga tao without trial. Ginakusar siya. Ginpabalik siya sa Roma. And there he was sentenced to die. Kag masakit ang kamatayon ni Pilato because he was ordered by the emperor to kill himself. Ikaduha, si Julius Caesar, hindi matupungan ang yagahom at the time, the Great Roman Empire. Tanan nagasaludo sa iya. All other countries nagasaludo sa iya, nagayaob sa iya. Apa mga katuran na-establish gid niya sa pagkamatuod ang the Great Roman Empire. Naglawig siya 1 year after nga na-establish niya ang Great Roman Empire. Ginpatay siya. Julius Caesar was murdered, was killed. That is how he ended. Tapos ang isa pa kaginakurugan nga ruler sa sining kalibutan. Ang tanan nagayaob sa iya. Ang tanan nagasunod, nagakahadlok sa iya. Si Adolf Hitler, mga kauturan. Ang iyang nga ginarian, ang iyang nga rule, halos bilog na nga Europa, iya nga na-conquer. Apang naluto siya sang August 30, mga kauturan. Ano ang natabo sa kay Adolf Hitler? Inuha ang iyang pistula,
he shot himself to death. Kagang iya nga ginpangasawa nga si Eva. One day lang sila nga nakasal. Nag-inom sang hilo mga kauturan. So ang buotang balon, nga ginarian sining kalibutan, may katapusan. Kag kita nga mga tao, hindi naton pag-isandig ang aton pangabuhi kag future sa aton pamilya sa mga hari sining kalibutan. Labi na gid kung ang ginadala nila gahom kag kapintas mga kauturan kay may katapusan ni sila. Ano ang ginapabatyag sa aton subong? Ang sundo naton isa lang gid. Si Jesus Christ, ang hari nga walay katapusan, ang iya ginarian kag paginahom forever and ever. Siya lang gid ang aton matuod nga salandigan, ang aton Ginoong Jesucristo, ang aton matuod nga hari. Mayong adlaw sa tanan naton nga mga kabumbo. Kabay pa sa kanta naton sang Christ the King, ang Luzon, Visayas kag Mindanao magsunod sa kay Jesus Christ. Labi na gid sa palaabuton nga eleksyon. Ang sundon kag aton butuhon mga tawo nga God-fearing kag Diosnon kag handa nga mag-alagad sa isig katawo. Pariho sa ginhimo ni Jesus Christ aton nga hari. Sa liwat, mayong udto sa inyo nga tanan. Yeah, so thank you so much, Gida, Father, no? So wala sa mga activities nga paggahiwaton, pwede ikaw liwat, Father, ka panawagan sa aton sini nga mga kauturan nga may harap pagid sa nga masunod nga vaccination this coming 27. Yes, November 27, may isa pagid kita ka vaccination dere. So ang mga wala pa makapabakuna, this is a service para sa aton tanan. Alihog magkari kita dere November 27, vaccination dere sa Our Lady of Candles Church. So Father, thank you so much. So expectaron nini nato, no, nga madamo sa aton sini nga mga kauturan ang magpadulong diri sa Our Lady of Candles. Thank you so much, Gida Monsignor. So Bombo Andrew, no, so Yes, no. to Salamat ang, na kay Father. Yes, Bombo Andrew, so mensahe gikan kay Monsignor Felix Paskin, and then may panawagan ini siya this coming November 27, Bombo Andrew diri sa Our Lady of Candles may ara sa nga patigayunod nga vaccination drive naman, Bombo Andrew. So ikatatlo na ini nga vaccination drive diri sa may Our Lady of Candles, Bombo Andrew. Okay, mayo gid na no sa madason na or this Saturday na, no? So Yes, yes. dapat mag-participar gid ang mga pumuluyo dira no sa mga sa nasakupan sang sa bayan sang Our Lady of Candles Parish nga para well dapat bakunahan ni sila, no? Eh mismo Yes, yes. ang simbahan man ganin ang Our Lady of Candles nagabulig man mismo kay miskan sa gamay lang gid man bing amount or kadamuon ra sang doses. Well, at least bala Bombo Carla makapatigay sila sa vaccination drive. No, kag mismo sa mga Yes. pumuluyo dira nga mabakunahan naman eh. Sakto gina Bombo Andrew, no, kag thank you gid man, no, sa pasalamat man ini si Monsignor sa nag-donar diri o kung nagpadulong diri sa area sa nga Our Lady of Candles para patigayon sa nga vaccination drive, Bombo Andrew. Yes, sakto ina, no? So dapat ang mga pumuluyo dira nga malapit, no? So dapat suportahan gid ko kag kung saan pa bala tagaan gid sang importansya man ang proyekto nga ginapatuman sa Our Lady of Candles Parish no ti Yes. kung papalayo ka pa, tera na ginang dalapit Yes. sa simbahan, di ba? No? So Amo gid. at least bala bisko wala ka pa na bakunan, may first dose ka na, no? So the next time second dose naman para maging fully vaccinated na para okay ng tanan, no? Kag tayo yun. Yes. Kag kudos tra sa kay Monsignor Felix Paskin. Kag mismo sa unidentified dira bing nag-provide man sang sa mga vaccine doses dira sa Our Lady of Candles Parish. So bubukar natin kamusta dira ang sitwasyon? Kay ina? So okay gid. So okay gid Bombo Andrew, no, ang sitwasyon sa gihapon, no, ang pumuluyo nag-observe gid sang social distancing before diri o minimum health protocol before magsulod diri sa simbahan. So for okay gid Bombo Andrew, no, kay na-practice na sa aton sini nga mga kauturan ang antis magsulod diri sa may simbahan sang Our Lady of Candles, Bombo Andrew. Ate mayo gid din na, no? So at least padayon lang no sa nasiling nga mga basic nga mga health protocols. Kag aton ginadumdumon no ang ina nga mga butang para maano kita malay kita sa katalagman kay syempre magin na kita dapat mag-participate na kita
sa vaccination program dira mismo sa simbahan. Amo lang gina mismo si Monsignor Pasquin nga nag-remind gid mismo sa mga residente dira nga pabakuna o kung makigbahin man. No, temo na lang gid man ang ilang mabulig bubukarlan sa aton nga syudad nga participate na lang sila sa vaccination program. But sa dira sa simbahan kay mismo sa vaccination centers man diri sa aton actually damo-damo na bakuna subong, no? So hindi na kita magkakulang, no? Sa mga COVID-19 vaccine. Bombo Carla, thank you gid. Yes, Bombo, ano sa gikan diri sa Our Lady of Candles Parish, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ato na batian si Bombo Carla May Defensor live dito sa Our Lady of Candles Parish. Kaupod sa kay Monsignor Felix Pasquin. So mga kabombo, no, aton na batian mismo ang maayo man nga mga balita nagikan sa banal nga kasulatan paagi man sa kay Monsignor Felix Pasquin nga gindulong sa aton, no, para mangin ma-refresh kag ma-reflect man naton sa aton nga kaugalingon kag mismo syempre sa aton mga pamilya, no. So dapat suguran naton mismo, no, sa pagpasalamat kag sa pagpangamuyo every time kita ang magasugod naman sa panibago nga adlaw mga kabombo. Time check at 2 minutos na nakaligad. Sa tak ng alas 8 sang aga mga kabombo, standby kamo dira kay magasugod na dugay-dugay ang atong program nga Good Morning Philippines. So pero antes na maghatag ko na sa planik mga importante nga mga panumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Angabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdom gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent
overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 10 minutos na nakaligid sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iya mga kabiran sang Domingo. Kadasig lang sang mga inadlaw na to, no? Bombo Andrew. Yes. Oo, pet sa 21 kita sa bulan sang Nobyembre. Take this meal, 21. Sa subong iya nga agad rin sa ato niya nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines. No? Pila ka mga tupiko naman ang ato niya nga diskusyonan. Samtang kita nagkapangalagad rin naman sa aton iya nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines. Kamusta ka mo dira sa aton niya mga kauturan sa aton niya nga mga suki na nga nagaupod sa aton, nagkapamati sa aton.
at sa 630 kHz sa inyong sinigatagsa ka mga radio dial or nag-upod man sa aton sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod or nag-upod sa aton sa YouTube kay Manti. Yara naman kita sa YouTube, no? So, you can subscribe, i-like nyo, kag-share nyo ang aton nga YouTube account, ang Bombo Radyo Bacolod, kag subong makapamati ka mo sa aton iyang programa, diriya sa Good Morning Philippines, no? Sa subong nga Domingo sa gihapon kami ang inyong mga kaupod. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilla. Good morning, Bombo Andrew. Yes, Bombo Ann, good morning. No? Kaya, thanks God, it's another day naman, Bombo Ann. No? So today is Sunday naman. Kadasig lang kita sa mga panyempos, Bombo Ann. Ay subong ika-third Sunday na kita, no? Doon sa Sano lang ta nagsulod sa bulan sang Nobyembre, no? Ano na kita dugay-dugay, magatakop na kita sa bulan sang Nobyembre, Bombo Ann, no? Kay naghilapit naman ang Espiritu sang Pasko. Yes. No? Biska nga kita sa pandemic, yapon Bombo Ann. But still, ang tradisyon pala naton nga sumugod sa bulan sang Setyembre, hasta na Bombo Ann sa bulan sa Pebrero, bla. Natin do Christmas lang yapon ang feeling bala, no? Do kung sino pa bala, iba yung mga foreigners, kaya may reaction na Bombo Ann nga ang pinaka-longest Christmas kuno ari di sa Pinas. So dari sa aton nga sa Pilipinas ya do naandan na naton. Pagsugod no? pa lang na yan Yes. sang ano ni gani pagtawag sang Burman tiya do ka Burman, Christmas ang yes. feeling naton. Kadasig So lang. kadasig lang subong ho Bombo Andrew. It's 34 Yes, days to go na lang mga correct. kabiyanan. 34 dias na lang kag Christmas na, no? Amo na kadasig, no? Ang aton iya nga mga inadlaw, Bombo Andrew. Yes, correct, Bombo Ann, no? So, as you have mentioned, 34 days left before Christmas. Sa iba natong mga kilala, Bombo Ann, yan, lain ang gina-countdown. Kabalo ka naman kung anong gabot basta Disyembre. Oo, ibigay mo na. Na ganito. Namugin na siya, Bombo Ann. Ang iban ga countdown for Christmas. ang iban niya nga may kilala kita na Bombo Ann nga. Why kuya ga countdown Christmas? Ga countdown kaya for 13th month. Ang kapag countdown niyo Bombo Ann, kung isipon naton 17 days left na lang. Oo, 17 days left na lang. Ang iban gani, actually, yung PNP, naka-bonus Ay, na. ito, temprano pa ba, no? Temprano pa, di ba? Grabe. 13th, ano na nila ang ginatawag, 13th month, or amo na. do Tapos, bonus, mayara, bigyan. pagid na yung iban, Bombo Andrew, nga luwas sa 13th month, may bonus pagid siya. Sana all gani ba? Swerteng kinantahan na isang Christmas bonus, no? Mugid. So, amo nang gina-countdown tuod, kasi syempre, no, iba ni Gambal, sana all may bonus. Bakit Yes. kabalo ka Bombo Andrew, hindi tanan? Because may mga company, sabi nga, nagkalalugi Oo, tungod sa sakto pandemic. Correct. So, kung hindi na makahatag sang, especially kung nagsarado sila, no? Oo. Kung pilalantok bulan niya nga nakatrabaho ng empleyado, ang bulan na yung 13th month pay, Kamugid Bombo Ann, insakto gid na. No kay tod maswerte ang iban nga mga empleyado, especially sa mga privado bing kumpanya nag-obra. Kay because Bombo Ann, hindi man tanan ginpalad man bala gin swerte sa tunga sang pandemya kay damo gid Bombo Ann na nira, no? Damo bla nagkala napiktuhan gid sa sining nga pandemic kay syempre ang nature bala sang ila business is for damo bala tawo, no? Or for public gid balang ilang nga business or ang nature sa ilang nga negosyo. Well, sa pag-abot sa sining nga pandemic, do nag-amat-amat gid baldang ila Bombo Ann, duway gid sila naka-recover hasta sa sining nga mga tinion man, no? So, subong bisan pa paano gani Bombo Ann, ang iban prano pa na nira, no? Kay because nga mo na binapiktuan, but still may gyapon Bombo Ann nga mga companies, no, mga private companies nga padayon na gyapon, but hindi ini-excuse ko Bombo Ann ang pandemic kung nga hindi ka kuno pwede ka hatag 13th month, no? Dapat kung nagabukas ka, mahatag ka gid sang 13th Exacto. month pay kay tiginobrahan na sa mga empleyado. Actually, it's not bonus. 13th month pay gid na siya, Correct. which is mandated under Yes. the law. So, yun ang Christmas bonus, iba niya Bombo Andrew, luwas pa gid na yan sa 13th month pay. Lain Kung pa gid na. bugana, dayang employer, kundi ma-bonus pa gid siya. Amo no? gina. But I think, no, subong
siguro do mabulubutlay unless may mga ara dra kumpanya gidya nga ka very generous gidya nga tiway man yan apektuhan sa pandemic makahatag siya sang bonus. But the 13th month pay is mandated gid na iya, debla? Under the law kinanglan hatagan mo gid na siya. So hindi pwede unless otherwise ang ina kumpanya malugi siya why siya naka-operate. So maybe may ara siya sang rason dira, excuse dira nga from karin January abi or let's say muna until subong niya sirado siya. So ano man yung 13th month pay ihatag niya sa iya nga empleyado. Anyway, no? So amo na, no? As ginasigilan na naton subong sa aton nga mga kabombo kay ti okay na gid man halog ng tanan ng mga restrictions naton Bombo Andrew and subong iya nga aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Pila ka mga tupiko ang aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga pangalagad. Kay naginupdan nyo kami no sa Santos nga Misa dulong sa inyo sang Our Lady of Candles Parish no ni Monsignor Felix Paskin sa mga kabombo naton nga nagsimba upod sa aton kay hasta subong no online masses ginapadayon ni na siya because yung mga kauturan kita Bombo Andrew unfortunately hindi na gid man niya makakanto sa simbahan. So nagasimba through online mass no. So subong Bible verse naton for today sa aton nga mga kabombo subong adlaw sang Domingo taken from the book of John no. Chapter 1 verse 9. 1 John chapter 1 verse 9. If we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Tiara manggid na yan, dapat nagakonfesar kita Bombo Andrew, no? So, kabahin gid siya sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo no sang ginahimo naton bilang mga Kristiyano. So debla ang Ginoo ya mo na bala nga ginambal nila kung may atraso sa aton nga aton isig ka pareho. Who am I nga hindi nga amo na bala ginawal mo sa kaugalingan mo, hindi ka mag-forgive kay ang Ginoo gani is very selfless, no? Basta nagapangayo kita sang kapaturan kay human as we are. Amo man gid na ya Bombo Andrew, no? Kumbaga ya makasasala gid sa aton nga saron, sa aton nga may mga bagay nga mga ginahimo kita sa mga balatsagon ta. Pero ang pinaka-importante ginapangayuan ta na iya sang kapatawaran kung ano man ina Bombo Andrew. Yes, and sakto ginabomboan no. Ari kita bala sa unod bala no. Kay ari kita mismo sa kalibutan kaga nagalakat pa kita diri bomboan sa duta actually no hindi na naton malipod nga hindi kita perfecto bomboan no ni biskan sino man guro makuto naton wala nobody is perfect kidya. So ari kita sa estado sang unod no kung saan pa blang nature naton as kung saan pa blang ari kita sa karnal bla bomboan no kay ari kita sa unod. So hindi na nato malikawan nga magkasala kita. So ang Diyos gani amo na nga ang sinibla nila bomboan ang tinaga o kun ang word naging flesh so amo na si Jesus Christ para diri bomboan magupod sa aton kag ma-experiencehan niya man bomboan kung ano diri ang agakatabo diri sa duta kag maupod yabi ang mga mortal kaangay sa aton kag mahibaluan niya kung ano gid man ang matutuod nga gakatabo diri no kag para siya bomboan gin-try mo siya ganit tempt no but at least bala we know naman he's perfect and tanan no tedo ara siyang gahom but still bomboan no nangin lessonan para sa iya nga ara kagitod sa unod nga estado tanan nga mga negatibo kag hindi maayo nga butang posible gid matabo no so dapat kita bomboan mangin insakto gito na siling mo mangin selfless bala mismong Ginoo no ang pagpalanggay sa aton bomboan wala gid sang katupong. Yes, that's just right. No? So amo na mangin giya naman naton sa subong nga adlaw no sa aton iya nga mga kauturan kag aton nga mga kabombo. Diri sa Good Morning Philippines may mga ginhanda kita nga tupiko para sa inyo, para sa aton iya nga mga kauturan. Recently, ang syudad sa Bacolod na kakuha sang most business friendly city nga award no nga ginapatigayon. Maging kaupod naton subong iya nga aga no less than no si Mr. Frank Carbon no sang
Bacolod Chamber of Commerce and Industry. So may kaupo natin si Sir Frank Agud nga hibaloon, no? Most business friendly city award, no? Ang syudad sa Bacolod. Anong mga factors nga nakuha na siyang syudad kag ano pa ang mga gina-look forward naton amidst the pandemic, no? Subong amat-amat na naga-open ang tanan. Paano naman kita makabangon-bangon ang sektor sang negosyo para nga mahatag ni sa mga employers ang if not subong sunod naman nga December ang 30th month pay, no? Kahit kung nalugi sila subong. So initanan na diskusyonan naton sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Si Bombo Andrew. Yes, Bomboan, no? Kag subong dugang pa ginatuman nga bisita from the Boy Scout of the Philippines, Negros Occidental Council. So ato man ni Bomboan makaupod ang ilang supervisor dira, no? Si Sir Magwad Bomboan, no? Ato man hibaluon kag tukibon ang ilang advocacy on the part sang Boy Scout of the Philippines, especially diri sa Negros. Kay may mga advokasya kag may mga projects man sila Bomboan actually nga ginapatigayon man, no? Subong man nga mga tinion. So kamustaon sila naton Bomboan, no? With his team kag ang iyang mga upod man sa Boy Scout of the Philippines subong aga Bomboan. Yes, kag sa aton another nga bisita subong aga, no, from Executive Director sa Negrosanon Young Leaders Institute Bomboan. Kilala na upod na to si Sir Kevin Gaitan, no, matapos nga ginunsyar Bomboan with the partnership of the provincial government ang nasiling ni Bomboan nga hulot sang pamatanon or space of the youth ni Bomboan in English, no? So ang tinutuyo sinisang sining hulot sang pamatanon o space of the youth para magadedikar Bomboan kag makabulig sa mental and psychosocial aspect o kung support nga facility, especially sa aton nga mga pamatanon nga nagasuprer bala Bomboan sa nga problema sa mga sex offenders or ano bala Bomboan nga nagaproblema man sa ilan nga mga personal man bi nga ang mga issues dira, no? So ato ni karon tukibon, no, kag ibalon kon nga amo ni bi ang purpose, no, kag nga agin patukod ang nasiling ni nga hulot sang pamatanon no kon space of the youth, especially dira sa may bahin sang cyber center Bomboan. Okay, sige, no. So initanan, no, ang ginhanda naton nga tupiko drigid lamang na sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige, no? So, sa aton nga mga tagpalamati, no? Sa aton iya nga mga kauturan, so just sit back and relax, no? Kami ang bahala sa inyo sa subong iya nga aga diri sa aton nga palatuntunan. Hambal ko na gani sa subong iya nga aga, mangina kaupod naton iya mga kaberan, no? No less than ang sa aton nga mga kabombo ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, Mr. Frank Carbon, diri sa aton iya nga palatuntunan, no? So, sa aton nga mga kabombo, kung may mga mensahe kamo, may mga suggestions kamo or may mga palamangkutanon kamo diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, feel free to do that. Pwede kamo sa live chat naton sa comment section naton sa nagapadayon naton nga Facebook Live. Pwede kamo maka-comment dira kung may mga panugyan kamo sa aton iya nga tupiko, no, while ongoing ang aton iya nga discussion. So feel free, or sa aton iya nga mga kauturan nga naga-monitor man sa aton sa YouTube, sa YouTube naton, sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man, no? So para mas damo kamo nga ara dira, no, maka-subscribe sa aton, no, maka-like sa aton, no, so pwede gid. Okay, sige, no, sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga. Bombo Harold, no, sa aton iya nga mga kauturan para sa subong iya nga aga, mas para masigura naton ang aton iya nga una nga bisita sa subong iya nga aga, dahil lang gid hatagi lang kita na isang pahanumdom lang sa aton nga mga kabombo, and balikan naton, no, ang aton iya nga interview. Una naton nga interview sa kay Mr. Frank Carbon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Sa aton lang nga pagpanimbalik. Standby! Number 1! Paradyo Bombo!
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini. Paradyo Bombo! Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Sa ato niya nga mga kauturan kag. Sa ato niya mga kabombo.
No, nagdangat kita sa oras 30 minutos na nakaligid sa oras nga alas 8 sa aga. So this time sugilanunan taniyo kayuhan naton tanan para sa aton yung mga kauturan hindi lang ni sa syudad sa Bacolod but sa aton man tanan. At the same time sugilanunan tani karon sa aton yung mga kabombo standby kamo paano ni ang mga employers amo na bala no sa mga 13th month pay, sa mga Christmas bonus. Dahil syempre kung mga nagaano kasubong no, nagapang-empleyo kasubong do mo nang ma-excite ka man mo no, magluwas na sa imo sini abi nga ano bala sa imo nga sweldo. Ti syempre i-look forward mo gid na. So paano ina karon no? Sige. Sige mangin kaupod naton subong iya nga aga no. So diri sa aton nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines. Si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Chief Executive Officer Mr. Frank Carbon. Sir Frank, maayong aga. Bumbuan, mayong aga man si mo, ha? You look very very fresh this morning, no? Salamat sir. And Sir Frank, syempre unahon tanayanay mayong balita. Ang syudad sa Bacolod nakakuha sang award no ginpasidunggan bilang most business friendly LGU sa highly urbanized city nga category. Anong imo mahambal, Sir Frank? Una-una, I'll be speaking not as Chief Executive Officer of Metro Bacolod Chamber, but as Area Director and at the same time Vice President of PCCI in Visayas area, no? Covering region 6, 7, and 8. Okay. No? That's where I'm coming from. Okay. Allow me to give you a little background. What is this Most Business Friendly Award? This is an annual award. No? Last year, it's Iloilo City. The other year is Baguio. Every year, ang PCCI, gina-evaluate nila na ang lain-lain nga LGUs from provincial level, city level, duwa pa ganing city level, no, may NCR, kag outside NCR, then municipalities. Who are those LGUs that year after year after year are meeting the needs of the business community, making the community lively or livable, and at the same time conducive to investments and more investments in particular, but also the whole community in general. So this is a marketing tool of PCCI so that the LGUs have been working very, very hard for many years will be put into the investment radar na tawag, no, of the billion pesos nga mga companies, real estate, developer, Chelo hotels, big malls, and big retail outlets. So, and what does it mean? When this big or billion pesos comes in, automatic ang value sa imo property here in Bacolod, gasaka. Ang tag 1,000 per square meters, gadabot na tag 5,000, maybe 10,000. In Lacson, I think it's going between 20 to 30,000. So value of your property, gasaka. When the values of the property, gasaka, of course, the city, gasaka man yung real estate tax. And when the construction of the malls, the hotels, no, and all other things starts, jobs, gasunod. No, construction worker, gasunod. After the construction, of course, if it's hotel, may waiters, may cooks, meaning this will resort to more jobs. Pala naman kamo, jobs begets jobs, and more jobs meaning more investments. So, amo ina ang premyo sa botsing enon si rationalis sinisang most business friendly. That's on the business side. But on the other side, this will also encourage our
LGU workers and officials to work more. Ginariwardan sila, they recognize ang ila pangabudlay for not only for 1 year, but for many years. Like Bacolod, I think ang Bacolod for the last 6-7 years, consistent na siya nga finalist, top 3, top 5. And finally, this year, siya na ang gin-award. You know, sinong na upod ta sa top 10? Big shots, big nga LGUs. Mandawi, so super ng Mandawi. LGU nagsunod nagupod naman ni Juan. Cagayan de Oro, Davao. Dalagko nga mga kwan. Iloilo. But this year ginhatag na sa aton. Yeah. So in short, that's the rationale sang sininga award, no? Though this a marketing tool to help ang aton LGUs attract more investments to create more jobs. I'll stop there, Anay, kasi may ibang tanong question. Yes. So, despite the pandemic, ginhatag ni sa aton subong nga tuig, despite the pandemic, so meaning nagtrabaho gid sang husto ang syudad sa Bacolod, sir, nga timangin business friendly gid siya sa mga investors, Sir Frank? Yes, balikon ko, this is not only during the pandemic, meaning the last 6 years consistent siya. Even before the pre-pandemic, 2018, sige siya consistent siya, meaning year in, year out, year after year, sige siya reinvent, repurpose. Kaya ang needs ng community, especially business sector, kadasig magkambyo, bumuha, no? To the city, reinvent, refigure mo siya to meet that needs every year. So, ginabasihan siya and everything. So makitaan taman karon, Sir Frank, very visible man ang mga dalagko nga mga companies bala nga nagatukod diriya sa aton sa Bacolod City malls. Yeah, subong kita mo da ang Sida Hotel sa likod dya, may another building, the BPOs nila, no? Yesterday, during the Philippine Business Conference, ato kami sa Parkin Hotel. At the other side, may dako to nga buildings. Sina mo, what's that? Sina that Smile Residences. No, that's all. Put this together sa billions of pesos. Along Lacson, drive kada, sus kada damo, high rise, no? Tag 12, siguro, 15 stories building, sige, construction and everything. So which means, deserve gid ya sang Bacolod City nga ma-recognize gid kag mahatagan sa nga award. Yes, na meaning business, ang Bacolod is now ready for billion peso business. Amoy ni. Tingnan mo lang ginampot ka into more radar and more business pagid. When you're put into an investment radar, ang mga dalagko nga mga kumpanya ni, real estate developer, malls, hotels, makadto na di sila. Kay ang awards ang PCCI is the largest business organization in the whole country. And we have connections with other business organizations in Malaysia, Indonesia, Singapore, Hong Kong, etc. In short, work together kami. May mga business mission man kami kakadto to sa ila. So when you're put an investment radar, it says Gasiling and BCCI, which is very large and very credible, no? Ang PCCI Gasiling nga. Take a look at Bacolod. They need more investments. They're ready for more investments, no? And they're working very hard, year in, year out to meet those needs. Bacolod and all the others are not yet perfect because grabe man ang pagkambyo sang kinahanglanon, sang pumuluyok syudad. Sige, but they're not sleeping, ha? Biskang katulog, dadamgo na sila, what's next? Anong buhaton pagit and everything? Meaning, their eyes is on the ground kung anong kinahanglan. And they're working very closely with the business sector kung ano ang amon kinahanglanon para to create more jobs. That's number one nga requirements. Create more jobs. Kaya without jobs, kabalo ko man siguro, no? City, more jobs. When I came here, Sir Frank, labing pagpag-o, no? Sang landscape, sang landscape sa syudad sa Bacolod. When I came here 14 years ago, diri sa Lacson lang ha, way pa ng mga condominiums, damo pa mga vacant, sa Kapitulo, way pa ng Ayala Mall. Grabe, no? Sa 14 years lang na, ha, nga nakitaan ko how much more before pagidya. So, grabing pagbago sang landscapes ng syudad sa Bacolod, Sir Frank. Yeah. In fact, ang pag-design sang Bacolod,
I remember this was the time siguro sa mga Montlibanong Tigulang, no? Ang Capital Subdivision na, no? Pila na. First street, second street, no? The whole Lacson. Oo. Beautifully designed, no? Ladder hindi daw snake lang agahala, tiyog and everything. Properly designed and everything, no? The streets are wide and everything. Now, but it's about time we have to move outside Bacolod na. Oo. Now that may ang outer circumferential, may circumferential. We're moving towards dito na nga south side, no? Oo. Mga plano na to mag-terminal and everything. So we're going also east dire at ang atong outer circumferential or Bacolod, an economic highway, something like that and everything. So all of that put together, saying Bacolod is ready for billion-peso business. So we're now on the radar. Praying and starting next year, when everything starts to move into new normal and everything, businesses investors will start pouring in again. No, even foreign investors to come and create, make their investments and create more high-paying jobs. But speaking man sang pandemic, Sir Frank, no, paano gidya naapektuhan ang negosyo, ang industry, ang business industry, paano gid ni siya naapektuhan sa sininga pandemic? Speaking lang diriya sa aton sa Bacolod City, Sir Frank. Okay. We have to understand nga gakabuhi ang negosyo kung they're spending. Ang tao may purchasing power, they will go out and spend. In short, we can earn if there be buying, spending, no? Without spending. Hindi kami mag-abri man siyang store. So anong na-resulta sa because of pandemic, tungod sang lockdown and restriction, there's no movement. When there's no movement, there's no spending. Correct? So ginabalansin namon. Kung ano ka-heavy ang lockdown, ang amon nga stores, ginaamat man namon sira o buhin empleyado. In short, the effect is those who still can carry it, kaabri sila, reduce lang ang ilang either business hours or employees. So una na apektuhan is ang aton employees. No? May ara kita da hotel, sirado gid. May iban may hotels pero 20-30% lang sang labor force. Ang mga restaurants, the same thing also, no? Gina-rotate lang. Ang pulo nila ka waiters, okay, 3 lang kamo subo nga semana, the other 3 will come next year para everybody gets to have some payment during the month. So in short, reduce business pa because of curfew. Why pa like course and like course in the evening, that's really very good business, ha? Correct. And then ang amon business hours reduced because my curfew man, may ara 8 sometimes, nag-grow 10, now we're working on the 12. When you reduce business, when you use working hours, reduce revenue also. So today, we're still back, 30-40% pa lang are back. No? Maybe you say stores are open, but ang ilang working hours reduce, ang ilang employees reduce. So put it together, it's around 30-40%. But the good news, here, we're now level 2. Correct. Level 2. In short, medyo open ang aton nga movement, mahapos-hapos na. And not only here, inside the city, but even outside sang Bacolod, Negros Occidental, and also from Panay. Ang movement gahapos na gahapos and everything, no? Plus, this is Christmas. So as you have discussed, I've heard you discuss about third month pay bonus. So people, they'll start, may kwartado tayo, may purchasing power. Plus, habit nga magasto gid taya spending. In fact, we're monitoring ang gasto sang tao for the last 2 quarters. It's not only food, people are not spending on non-essentials, non-alcoholic beverages. No, it's not anymore food, clothing, and shelter. They're spending on other things na. Taas na and everything, no? So sige sila gasto. Plus the election spending that will also help and everything. So going to Christmas first quarter of 2022, very hopeful nga businesses will start opening up
And hopefully, from level 2, we will be, almost normal, Level new one. normal, kasi ma-level 1 ta, no? Kung kooperahan sang tanan and everything. Gani man. So, susubong Sir Frank, di ba mandated ginaya sa ating kasagwan yung mga employers, no? Dapat mahatag na siya sang 13th month pay. Ugaling guro kalabanan, so if not kalabanan man, may mga ara subong nga why gid siya makahatag tungod nga ti sarado sila for the entire year, abi mo Sir Frank? Ang layi sa Doli Gaslig, kung may sweldo ka, no, 112 ugnat, ihatag mo either at the middle of the year or at the end of the year. Pero kung why ka sweldo, di why ka computan, zero Correct. divided by 30 is equal zero. So in short, kung ano na-earn mo, no, during the year, divided by 12, that's your 13-month pay 13th and month everything. pay. No? So, but kami Gaslig, we have encouraging all our members in the whole business, we have to give 13-month pay kung kasarang ka. Kung daw lang alang, ayaw imo tatlo ka bayad, ano ganina, 3 gives. 3 gives. But give. Kay it will be run kontra, gusto ta mag-abre ang negosyo, gusto ta magwa, pero hindi ta sila pataguan kwarta. No, it doesn't make sense. Nagay kwarta, pagwa, kay ibalik Manila gyapon sa ato na igasto gina, knowing sang Pilipino, mas spend gina sila during Christmas. So, we have to give, this can ayo na lang, sige, 1/3 will begin this December, another one will be sometime January, February, kung makaluginan siya Mayo, then, 3 gigs or 2 gigs, no, ayo lang, anay. Employees will understand that also. The labor force understands. Kita Manila and everything. So, amuna. We have, now, ang Bacolod gani, maybe because of this award sa ila, they announced, si Mayor, I think announced, 14th month pay na siya. Two more month, no? One more month. Just what I read, no, sa newspaper. So, si Governor Bong, is extra bonus naman. That's very good for the community. I think he's giving another extra. Maalwan subong ang aton nga mga kwan. Ang mga politiko na lang na kandidato na ayaw naman. Sige naman. So, biskan spending amat-amat ng for December. No? So, amo na, Sir, you need it also. So, amo na, Sir Frank, no, subong medyo amat-amat kita kabukas, pero ang nagahilapit nga election man, dako man nga bintaha sa spending man sa mga politiko or mga aspirants nga ni, mga kandidato nga ini, Sir Frank? Ay, kabalo ko man, you're not new to broadcast, ha? You make a lot of money in election, no? Happy. Everybody happy. People, they will start spending. Ang election spending, huge mga money na. It's being counted by economists, even us, na kadako sang election money ng ako. Yung balumantang Pilipinas ng election niya, where people really spending, no? Candidates really spend for their election. So, mas-spend sila ila political ads, no? Ano nila, radio, mga tarpaulins nila, mga streamers nila, hindi na lahog Streamers nila, everything, no? Radio, kung may TV, bumba sila sa TV, subong ara sila sa Facebook, no? Yes, Everything, Facebook. And they will hire pag-idjas ang ilang mga Sir Frank, mga empleyado or something like maski contract lang na nga malibot to be mga hatag to mga aroskaldo sa mga constituents. May ginasweldohan mo na sila ng mga tao nila. No? Everything. Dako nga panini. Nga cash flows nga magtiyog diri. So it really helps. It really helps ang ang ekonomiya ang election ta. Ganis lang siyang ibang tanay kada tuig may election lang na. Kay at least bala Sir, no, ara na kita subong sa kundi maduha na ni katuig ang pandemic. So mabatyagan na naton subong nga nag-amat-amat halog ang restrictions, ang aton cases yan ubo na gid kaayo. Hopefully hindi na magbalik because sa mga bago-bago na ang mga variant. Pero ara na kita sa towards na ta sa base sa mga new normal kita, alert level 2 and 1 and amo sina. And then amat-amat bangon ekonomiya, may election pa. So medyo gatiyo gid ang kwarta, Sir Frank. Tama. Amo nang among gina-expecta.
That's why we're very hopeful. We're preparing also. In fact, we're going to the banks now. We're now talking to the banks, no, to refinance us or to recapitalize us, no, to give us more loans, to be ready so that may stock kami. Once mag-abot ni ang kwarta, dapat may stocks ka sa shelves mo kay base mauli ka. Karon you will not enjoy this money. Oo, so we're now working with the banks also. Oo. Asking them recapitalize all the businesses, help them, no, make it easy for them to money. So that's where that's how we recover, kung ang businesses are recapitalized. Biskan may ara ang tao gagawa, why na restriction, kung why man sa kapital, anong ibaligya ya? Why man sa ibaligya, kaya why man sa stocks. So we're asking the banks now is open up also. Okay, the banks are really bad hit also. We have to understand it also. No? Most of their loans are restructured. No, default na kanalan everything. So everybody is trying to be very careful also. Oo. Pasling namon, hindi naman to the point nga ang ekonomiya ta mag-clamp down kamo ang ekonomiya ta mag-iyo. You will be affected also. Those who may loan sa inyo, hindi naman kabayad, hindi na sa coverage. So give them a little more time, give them a little more money, recapitalize them so that you can recover and again pay their loans. And make more business with you, with the banks. So this is not an easy one, ha? Daw magic hero kasi ni. They talk hala. Even TESDA, we're talking to TESDA. Tomorrow I had a long meeting with the TESDA because istoryanay kami nga ang inyong curriculum or ang inyong skills training should focus kung ano ang businesses nga mag-a-upgrade diri. Don't give course kayo nga why magditrabaho. No? So, ang gobyerno, pa-spend mo something, nga why return? So, sling nga mo sila, we will talk together, kag liwaton tang aton nga skills training, or maybe retooling or upscaling, so that ang labor force will be able to find job here in Bacolod and in Negros, and in the region. Kay ang inyo ginhatag skills, amuna ang maabri nga madasig. Just for a quick, anong maabri nga madasig subong? Makita mo sa spending. Pagkaon. Okay. Kag tourism. E-commerce. Food delivery. Ang Boracay, di-enjoy sila. People are now, so tourism will be one hot market. When there's tourism, the hotels will follow, the restaurant will follow, and transport, airline and sea. So, tourism should be given attention by the government. Kaya amo na siya, especially here in Region 6, because of Boracay, Isla de Gigantes, ang aton Sipalay and everything. Sipalay, tadi sa Negros, even Algemaras, they have a good tourist spots there. So, DOT their hands will be full selling all this market. They have to sell it outside. They have to have sling namong ganun, may ara mga muna the most business friendly nga tourism spots, ibaligya man ninyo na, Don't sell only Boracay and Boracay. There's Isla de Gigantes, there's Guimaras, there's Sipalay, There's a lot of things. Ay may ara kita sa San Carlos, there's an island there, very very nice, Off the San Carlos. So sell that. Amo nang focus nyo. Boracay is overrated, oversell na. So everybody goes to Boracay. But those islands, untouched and virgin, what we call it, Isla de Gigantes, very, very good. So, amo na siya. So, those are the industries that will open up, tawag na muna, very, very quickly. So, ang labor force, ang skills or upskilling, siyang TESDA should be focused on them. I-reskill na sila. Okay. Di ba Sir Frank, ang TESDA, kung mag-training ka sa TESDA, iban ginahimo nila na nga passport para nga makagwa kay kun pareho na ang skills training da nga about sa mga pang-welding, pagid na gani, mga caregiving, mga amo na siya, mga caregiver ka, mga amo sina. So amo nang ginahatag sang TESDA abi nga mga training, Sir Frank. So ang imo nga punto nga mas maayo nga ang mga trainings nga diri sila mismo makaubra rather than makadto sa lawasang pungsod. Amo na, Sir Frank. Tama. If there's a need here, diri na lang sila anay. Pero kung hindi maakupahan sila kay Damogit, we should be thinking of outside. Ang Pilipinas, kahubin sang aton kag highly literate ang aton nga mga labor force there.
ang mga China, Japan, ka mga tigulang na. So swerte kita, kitang ginakuha nila din everything, no? Caregiver, as you said, no? Construction workers, even worker lang sa airport nila, ato na mga kadto ka sa Japan, kita ka lang to gakraya. Kasi mano ang kwan. Ato na mga workers because we're very, amo na isa ka dividend ka. So that's why TESDA also should focus on that also. But here, kinanglan man kita workers for local. Kay luyag kita mag-attract investments, pero why kita workers? Di mas why man kami the workers? Why man kami the waiters? No, nga dapat international standards. So in short, while we're preparing the city, the labor force we have to prepare also. Dungan. Hindi kayo makadto ka di. Prangti, why man construction worker? Mano kumituman? Madala. Why man katukuk? So waiter, meaning you have to upgrade, retold them also, ready also. So dungan na siya. No? Dungan na. Prepare the city, prevent the workforce. Ang problem man, sir, kung diri abi sa aton, medyo nubo-nubo man gid ang salary mo kumparar makadto ka to, ma-waiter ka to sa luwas ang pungsod. Dako kung mapadala mo na diri sa Pilipinas, amo man na ang Sir Frank? Inday, you know the social problems brought about by living outside your family, kadako man, hindi mo ma-quantify. Ang kabataan wala nanay. Correct. Or wala tatay. You know, they grow up. Sometimes duwagin ng nadula, pag tatay, gagnanay, and everything. You know, you will be developing the next generation children hindi properly nurtured sang ginikanan, no? And there will be social problems kasi. Kadako nga problema, hindi nila lang makita. That's a very big problem. Yes. In your neighborhood, take a look at that. May ara na da nga problematic igabata tungod kay wala si nanay ato sa na. Wala man si giya. Tatay. Wala. Yeah. Kagrabe na siya. So the future generation, masuffer kasi na everything. So, Insakto man, no? especially kung hindi ma-uptake ang ato mga DSWD nga, pang tatapon ni sila, ituturan, put them in a good weekend, may lecture, ikwan pala sila. What they call daw may dutay sila. Paano nila ma-recover ng mga stress nila nga why si nanay, tatay, no? And everything. Sa So that's bagay, another job for it. insakto, Sir Frank, no? Kay ang punto man siguro ang thinking kalabanan makadto sa luwas ang pungsod dako tong sweldo padala diri pa eskwela sa mga kabataan. Pero kung tanawon mo libre man ang aton edukasyon, di ba? Maski as up to college, kung maayong giya sa mga kabataan, pwede sila makakuha sang libre man nga edukasyon. So, Ay libre. Oo. So nga, makadto ka gitutuod sa luwas ang pungsod. Kung diri may trabaho ka, not as much nga ma-earn mo sa luwas ang pungsod, pero ma-survive mo man gihapon ang imo pamilya. Ara ka pa sa luyos ang bata mo. Ang ginikanan mo. Kag cost of living tadiya, nubo-nubo pa man. You know, and everything. Sa bagay. May meaning may advantage, disadvantage. Si way mo kung ikaw ginikanan. Pero most of them, if you'll ask them, itong kapulit, Sir Frank, kung may obra hindi na ko magawa mo. Hindi man to. You know, living outside, your homes, ang imo amo, you know, foreigner, hindi man kachindi siyang kultura ta, bao mabudlay kayo. Tapos, ang iban pa, Sir Frank, mga mayo lang ko, mga OFW, mayong wabdan nila to sagwa, iban tigin na pagutman pa na isla and all. No? Yes. I think kamo si media damo kamo ni mabasa, no? I-heard nga problema dito. Oo. Insakto na, Sir Frank. Well, these are the people really, kung matangita kita heroes, these are the real heroes. You know, they're spending 30 to 40 billion pesos every year na padala di sa atin. Oo. Sila na ang revive sa atin. Up today, up to sila na yung revive, sustain sang aton ekonomiya. Ang spending sang aton ito padala nga kwarta. Really, you know. Damo ni kita. Today nga duway ang local businesses go, you know, ang kwarta ginapadala among ga-survive. Amo sa aton ang gasto kalabanan ang ang mga may harap sa buwa nga padala din. So amo na billions of pesos na. Kag of course, ang isa is BPO. Kay mga almost 2 million nga workers na. So, people outside sending money and the BPO workers, no? The alarman sila for as load. You know, that's one good example, no? You earn also dollar in BPO, no? But living it here, no? Dire kaya.
Staying at home with your parents and or your children. Oo. So, amo pagid ni Guro, Sir Frank, no? Basta kung makasulod ka sa BPO, kung balo ka mag-English, amo na. But unfortunately, may mga ara kita mga kauturan niya, kung why bila nakatapos, tapos no, medyo hindi makabalo sina, hindi man makasulod sa call center, Sir Frank. Ay, bumbuhan ng gobyerno to may alsa. Atong wala ka eskwela, may ara sila alternative learning system nga magka-eskwela gabi para makagraduate ka. Pagka-graduate nimo kadto kada san iya sang probinsya nga knowledge sheet on kada English, no? Kan may ara na ta. In fact, maubra na gigani sa Governor Bong. Talisay, siya nang daw ka compound sang eskwelahan, i-upgrade pagid nila all skills ibutang nila and everything. Paliguro may technical skill. So in short, na-recognize ko sa gobyerno. No? May ALS, then after your ALS, you go high school, you go test the training, through knowledge sheet, onto the English. Hundreds and maybe thousands na guro na develop na. May si ako, salot ko na kay Tina Basang, boss na nila, no, mabahay na. Very kapisan. No, and very supportive na si Congressman Bong, Congressman Bong, Governor Bong, no? He's now building a very big building dito na sa Talisay. Which amo nang kinanglanon tayo. You know, hindi ko hindi nga good to kita lawyers, accountant. There's a lot of big money also in technical jobs. Gani. Ang BPO, speaking sa aton iya nga BPO industry bala, Sir Frank, no? Grabe na ning mga na-hire, especially man diri sa aton sa syudad sa Bacolod, bla. Mga isang una mambal nga duway kita sudlan nga trabaho, pero here comes the call centers nga pwede ka call center agent gali, no? Mayara ka na sang trabaho and naga-earn man sila at least, no? Dako man ang ilang nga sweldo. Ay, kadalag ko sa sweldo, ha? Here is something way pa mabalaan which now working. The BPO man siya. This is what we call the worldwide online labor force, meaning you stay at home, the BPO ka man. Oo. Medical transcription ka da, accounting ka, bookkeeping ka, design ka, but you stay at home. You stay at home, you earn as much as 40 to 50,000 a month, staying at home. But you need a very good internet, of course. No? Last but. And ang kalabanan maka-avail sini, kung ari lang ka sa urban areas, City Bacolod, kayo nga aton internet service mayo. You know what we're doing now? Together with Converge ICT Solutions and Globe Telecom, we're now wiring an internet connection all over Negros. Tanan nga Banwa, tanan nga siyudad sa Negros, i-wire na muna so that ini ang worldwide nga online labor market, ang tanan nga mga aton kabataan maka-avail or maka-access nga trabaho. They don't have to go out of their house. They don't have to go to Saudi or wherever or America. They don't have even to go here to Bacolod. In their homes, they can be BPO workers also. But first, we have now 30%, I think, na line na namo, no? And everything. And it will be ready sometime siguro, God willing, it will be in the second quarter of 2022 or end of the year 2020, matanan-tanani. So, bakod na. Everybody may access sila balay, opisina, all over Negros. Strong signal. So, kuan ka na. Maka-apply ka na sa worldwide stay at home. No? Of course, bakal ka lang computer mo, subscribe ka sa internet and everything. Spend a little money there, but you could recover that in less than 1 year, baka kuan mo ng income. They're earning between 30, 40, sling nila, 50,000. Very, very nice. Just staying at home, working. Ang apo ko, staying at home lang siya, work from home, BPO. Baka lang sa computer ya, nagpabutang kay daddy isang bakod nga internet, hindi magkukunjip 500 Mbps. Oo. Something like that, no? You invest, but they're good also. But they're at home. Oo. Tapos safe ka pa, no? Hindi ka pa magkuha. Amo na kalabanan. Yes. In the coming years, amoy na ang next nga testa i-develop nila ni nga mga skills o pod sang knowledge sheet na nag-occidental ng training school na to, no? Oo. Medical transcription, maglo design,
mag-estimator ka sa isa ka project. Amo-damo project li ang Pilipinos. Kayang-kaya sa Pilipino, kabalo ka man siguro ang mga engineers na sa Central to, sila gapatindog Central to sa Malaysia, Indonesia. Gani. Perte basta Oh, yung abilidad, no? Di ba, Ang sir, abilidad we sa have mga that, Pilipinos. we have that very positive gidya nga feedback. Ang mga ginakuha nga, mga habal mo na gani kayo na, mga skilled workers, bala Sir Frank, gusto nila mga Pinoy. skilled workers ta. Maski mga DH, bala, domestic helpers, gusto nila mga Pinoy. No? Because, Sir Man, tungod sa ato na nga, Kultura ta. Oo. Ang ato niya kultura, nga ka helpful bla sa aton kag daw ka the human side of nga kun kinanglan buligan ga bulig kagid and everything muna, no? So that's why siling namon, maybe this is because of good manners, right conduct. Siguro sang grade 1 kita. No? So, dapat ibalik na. Ako may good manners, right conduct pa ko, kabubasi wala na, no? Sa amon, may GMRC. Or basi sa amon, do values education, Sir Frank. Values aid na, no? Pero daw may move naman nga ibalik it, ang good manners, right conduct. In fact, in Japan, in the first 4 years nga ara sa eskwelahan, wala sila academics. Amo lang na, good manners, right, how to work together, how to help each other. How to be productive, how to clean up the house, how to prepare food. Amo lang na anay sila. No? And that's why love of country nilang love of neighbor forte gidya sa Japan, no? And they're very respectful and very honest because in the first 4 years ng education nila, amo ginangin tudlo sa ila na yan. Ang formative years Hindi anay nila. pagpangita kwarta, kundi paano pangabuhi nga upod sa isig katao mo nga maayo. Very, very important, Sir Frank, no? Ano mo na kung damo ka or grabing skills mo kung hindi ka kabalo sa Tagalog, makikipagkapwa tao, hindi ka kabalo Pakibagay, no? makibagay. Oo. Amo na. Japan na muna ang ginatudlo sila yan. Oo. The Soy Cooperative in Japan is very, very successful. Ang akon ngay nablos nabili niyang iyang cellular phone sa isa ka part, no? Sa pungko-pungko sila, istorya, nabili niya. After 2 to 3 hours, naglakat sila, ginbalik nila, ara mo lang na yung phone niya. Why is may nagtanong? Nobody would start. Kasi, Ginapanumdom ko kung direya sa aton, bilin mo sa park or sa public plaza. Pagtalikod mo, wala na dayon eh. Pero mabalik ka na Oo. kung ang eskwelahan ta, mabalik naman ang GMRC, i-focus sa gida. Kag ang mananay kang tatay, hindi, importante, no? Education starts at home. Education, no, starts with the nanay, tatay, lolo, lula, no? Sometimes ang lolo kag lola, they're at home. Di ba, no? Very effective sila, no? Si lolo gito nag-training sa akon nga kadahapon pag 6 o'clock, mapuligig ka magbisa. Oo. Oo. Dako Because they're at home, the lolos and the lolas, no? They're because the mother and the father are working, the lolos and the lolas at home. Sila they take care sa mga kabataan. Oo. So amo na, sir, ma-meeting ka sa TESDA and amo nang mga inputs nga ihatag mo sa TESDA nga mas makapayo ma-develop. Dapat, amo na ang mga skills nga ari di subong kinanglanon kag and the coming years. Amo nang preparahan ta. Kay para pag-abot di sa mga investors, ready na ang aton mga workers. Kag skills also, of course, for outside naman. Nga hindi ta di matatapan, hindi ta ma-accommodar, kundi i-ready taman sila dito sa GUA. Oo. So, ang GUA is not only GUA sang nasyon, pwede man GUA sang rehiyon. Inang Calabarzon ta. Pwerte na damo-damo na nga technical skills kinanglan nila na, no? Ara dadlagkong ang factories sa Cebu, sa Mactan nga economic zone. So, thousand of workers. No, bila da pa ilunggong at tutuga trabaho. Meaning, we have to prepare them also for that. But of course, charity begins at home. Una-una nato na yung labor force, skills nga kinanglato naton for us to attract billion pesos investments here. So ano pa gid, sir, ang mga ginaplano nyo sa inyo sa MBCCR or sa PCCI? Sir Wow, Frank? that's good. Okay. In the next, we have started this even last year and this will go on 22, 23, 24. Number one, ginamon nga ginalantaw is we have to have sufficient
and reliable and affordable power cost. Ang isagi nga problema naton sa lokal nga mga negosyante, even kamo sa household, kag ang gapasulod nga kuan, ingka mahal sang atong kuryente. Where, I don't know, maybe today you're paying 10, 12 pesos per kilowatt hour. Other regions are paying only 6, 7. Mahal Very, din. very. So, Mahal. so together with Kong Kiko Benitez, and we'll be asking the DOA also, will be si Congressman Greg, butungo mo na mo siya, help us, mag-istorya sa Department of Energy, kag ARC, no? Energy Regulatory Body, nga i-organize ang tanan nga mga electric co-ops here para makaara kita tawag namon on-island power generation. Kutsubong, ang aton nga power kinahanglanon 350 megawatts. That's a big na requirements, no? But you know, we're highly dependent sa Cebu. We're highly dependent sa Panay. Wala kita di. What we have there is Palampinon sling nila. Nga 125 megawatts, pero half of that gin baligya pa sa Cebu. To pa na sa Cebu gin bundala. Sisintalan tadi. We still need around 300. Oo, so that's why every time may bagyo, may brownout kita. Kaya nga, ang 500 kilometers na nga overhead mo da, nga mga transmission lines, kung bagyo mo ni naggalautod, is Correct. Oo, so wala ka naman. Disrupted. Last time, ginarado sang DPWH itong submarine cable sang Jikon. Mahal kita kaya we have to buy Sa diesel. Wisdom. Diesel is mahal nga pan. So things like that. So pero kung ari na di siya sa aton, ang mga problema na sa mga bagyo, pag-arado sa DPWH, transmission cost nga kamahal, mapanaog na. That's why the others are only price 6. And that's number 1. So we will be working very hard with our leaders, our congressmen and local LGUs to convince the DOA again to work na dapat may ara kita diya. No? May ara kita. That's one area which dapat sinawag na mo ng kainan discussion to bla. Billion peso investment should come here. Look, Ario, ang amon consumption 300 megawatts, kaya hindi ka na magkadto. All you know is put up a 150, 135. Oo. No? The other That's one right. is another 135. Then i-consolidate ang aton biomass kag solar. Maybe we can come up with another 400 megawatts. More than enough. May ara pa ta reserve o standby power just in case guba ang isa ka planta, may ready ka, no? Things like that. Anyway, that's too technical, but isa mo na. We have to have our own on-island power generation para nga we have power anytime 24/7 kag barato. Ikadawa, amo ni ang TESDA, kakinlanan ang skills. Oo. Ikatatlo, we're now working with PESA. Just like na-mention ko, no? Ang Mactan, small islands, you know, thousands and thousands of workers. We have two MEPSA, Mactan Economic so we should have. So where we're talking with also with the ILG, no, province kag city, coordinating also with the city and province nga ang mga LEPO ni mabutangit kita section, no, trying to study how to put up economic zone in Bacolod and in Negros so that ang locator damo kita di. Duyag mo investments to come in. That's the only way to grow fast. Kinahanglan investments to come up. And one of the very attractive nga tool is put up PESA zone because ang ila incentives nga kadako-dako, meaning ang imo cost of operation gamay kunara kadamo incentives ginatag ang gobyerno. So ikaapat amutong sa siling namong bla wiring the internet the whole of Negros. Connectivity gid. Connectivity, yes. Amo na aton kag lastly, which is the most important part, kan ano tani nga palakpalak, no, especially for the local businesses to open up. Kung wala na sila kapital, ano nila bina? Alang na sila mangutang karon dapat ito. That's why we're now for almost 3 to 4 months we're talking with DBP ANAID. Soon well dokulan ba? Nga ang inyong loan facilities o loan window, i-tailor nyo, resynchronize nyo kung anong businesses nga nag-upgrade dire.
Hindi kay kung ano-anong inyo yung mga loan, hindi man namon kinanglanon. So in short, be synchronized kung ano with the economic recovery plan of the city and of the province. Kung anong businesses nga ginabuligan nga nag-thrive, amo na dapat ang loan window nila. If we feel it's tourism, hotel, restaurant, transportation, loan should be focused there for them to recapitalize themselves. If we're talking about food, processing, or food delivery, which is very, I tell you, Gorik, how you doing now food delivery? You're cooking at home and try to deliver. Everybody's in that. So kinahanglan may focus na that, no? On food cooking, ining hygienic na food, etc. No, and everything. So in short, funding is very, very important. So we were telling DBP and Land Bank also, don't design something aging dikta sa inyo po sa baba. They don't understand here. Sang aton sitwasyon. Kamo, kag kita may istorya, design something nga kinanglanon tadi. You have billion of pesos ready, so make sure it is available for industries nga ari di sa Negros. Oo. Hindi kay kung ano-ano nga ginapinsar yung classic industries and everything. Then you just tell us dayon nga kung magkadto kami sa inyo, basta kamo, Sir Frank, wala na rin kami facility. Pero na sa head office, pwede, patulang ka mo to. Can you imagine that? They ask us to go to the head office, no, and everything. When you are here and everything. Things like that. I'm sorry, for but that's really what's happening. So that's why we're trying to correct it also. Talking. And they're very receptive. I'm very, very happy. DBP started with DBP this year. They're very receptive for that. Dito sila. Yeah, yes, sir, because we're development bank. So therefore, our financing should be the development of your province and your city. So those are the things we're trying to do now to prepare our city for the next level, for another billion peso investment. If we could do that, then masling naman ko. We're ready for more investment for another billion because all of these are in place, ready to meet the needs of businesses. Gani man. So hopefully, Sir Frank, no, kay ambal mo na gani kay na tiara na kitang Bacolod ara na dira, no, nga naging most business friendly city na siya. So meaning, no, kung makaamat-amat na ni bangon pagid ang mga negosyo and ang maga-invest sa aton diri. Wow, ti grabe na gid ang abda naton guro sinisang Bacolod City in the next years to come, Sir Frank. When ang Bacolod City will not be Bacolod City. We're there now preparing. I think it's Congressman Greg, Congressman Kiko, and Congressman Ferrer. They're not talking about Metro Bacolod na development authority. They say they're talking now, kita na nila nga ang future is very, very bright for the whole island. Nga we should not be talking about Bacolod, Metro Bacolod Development Authority. But like sa Manila, so they're talking now of Bacolod, Bago, Morsia, Talisay, Silay, something like that. So ang development sang area will be integrated, no? Tanan, power, water, traffic, road network, etc. So, okay. So, gapreparar man ang aton nga mga leaders. Gasuglanon man sila. Mayara pag It's about time. ipamangkot, sir. Una, ang ining bridge nga, di ba, dugay-dugay na nga plano mak-connect at sa aton, halin to sa Panay, pakadto diri sa aton sa Negros. How important is this? I mean, ano man gid na siya nang feasible man gid na, Sir Frank, matigayon man gid na, or stand lang na sa handom. Let me give you a background. Ang una-una sini nga ginpalapitan sang Pilipinas ang China to finance the bridge from the study to construction. Kaya ang study sini milyon-milyon. Nilawag-lahog. So, lahog-lahog. So, the study at to construct. China. Ang China nag-back out. That's why na-delay daw tayo. Today, it's the Korea again. The world finance this. And I think they're looking into now finalizing the concept paper of the pre-feasibility study, then eventually feasibility study, then eventually detailed engineering, and design. When it is detailed engineering and design, meaning project ka may cost na. Mabalaan ta na kung pilang cost siya, kung may tawag nila in technical or engineering term, DED, detailed engineering and design. Once ara na da siya, project nga status na siya, may amount man na siya and everything. So,
how important ang question mo ni? Meaning, it's ongoing now. How important? Ang isa ka area, kung iya-iya lang da magtiyog, it's bago. Ang kwarta dara lang sa bago, tiyog-tiyog, siya lang ka 50 years, ang bago, hindi pa ka-match ng Bacolod, guro. No, gumay nga kwarta, ang kakadto. So, for the area, para nga grow, dapat malapad man ang iyang merkado. That's why this bridge will make our market, kung tanahon sang negosyante, we're not talking only Negros, but we're talking of Region 6. Negros is 1.5 people, but with Panay is another 2. So that's we're talking about small Singapore of around 3.5 to 4 million people. That's the big market. Ang incentive sini, una siya. When you connect it, no? Even fast scrap ko ron pala kami many years ago. Why na namong gina-think ang mag-design kami sa among schedule ga Bacolod dalon Iloilo. Connected gina permi. From Manila, you go to Bacolod, then you go to Iloilo, drop the cargo, panaog pasaka, then Manila again. Gina-triangle gina permi namon and everything. So that's very, very important. It's true also. That's why kinanglan ang i-develop naton is export-oriented for us to grow domestically. Without export nga products, we cannot grow very, very fast. May hinay kayo. So that's why we need, for bigger investments, we need Panay market so that ang paglantaw sa aton is Negro as Region 6 market, 4.5 million daw Singapore and everything. Ako nga merkado. Okay. And how important pa sa gihapon sa aton, Sir Frank, sa development naton ang Negros Island region, and how possible pa na? Liwan. Very, very possible. In fact, daw pareho man na siya bridge. Oo. Kung gusto ta ang Panay, nga lantawon, nga part sang Negros because of that bridge, mas nagikinanglan daw naton ang Oriental. With Oriental, from 1.5 kita siguro, growing 2 million, siguro ang one is another 1 million close. So, ang Negros Island, we will be going close to 2 million, 2.5. Can you imagine that? One island alone and another Panay pag ito because of the bridge. So, ang ginalantaw ta merkado we have to be a big market to attract billion pesos. Can you imagine what can you do to Maaw? Can you put out dito siguro magadto ang SM nga mall sa Maaw because it's very small market, no? Hindi sa tumaganto. Maybe si Lopez will put there a small store and everything, but not this big store. You have to have big market to attract billion peso investments, and billion pesos investments will create thousands and thousands of jobs, and create thousands of jobs meaning grabe ang purchasing power. It will jobs create jobs, and investments begets more investments. And just how important. So nga ang kwarta magtiyog, and we have 4 to 5 million market. So just go, we're very, very attractive. Today, after Metro Manila, after Cebu, it's now Tanaw nila is Region 6 will grow faster. Of course, ang Region 7 made na sila with Bihol, with Cebu, with Mandawi, with Mactan. Made na sila after Metro Manila. Now they're looking into 3 possible areas. Davao region, the Cagayan de Oro region, and Region 6. We have to move very, very quickly on that bridge and the connection of so that hindi ta agawo sang Davao, magawan sang Cagayan de Oro. Very Cagayan de Oro. We're not talking Cagayan de Oro, Misamis Oriental, very vast growing also. So the 3 major. Of course, Calabarzon is perdita na yan. The next area that will grow after sang NCR is Calabarzon and Central Luzon. Then after that, it's Region 6. But we have to be very, very fast in connecting Panay, that Negros Island region, reduce our power cost, retool, upskill. Well, there's a lot of things to do yet. Our labor force and everything, develop PESA zones and everything. Improve our internet connections,
there's a lot of things to do and everything. All of these we're going to discuss to the concerned government agencies and local LGUs naman, no? This, all of this nga gin-discuss ko subong is a product of a 2-year nga na lockdown kami. Oo, oo. Duhaman ka tuig. Slow down negosyo namon, so we have a lot of time to read books, study, no? May internet, kag tanaw kan what's happening all over the world. So we were able to develop kung ano ang kinanglanon ta to compete with all other regions. We'll be competing with Calabarzon, we'll be competing with Central Luzon, fast-growing man na sila. We will be competing with the Davao region, we're competing with Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Oo na. Oo. So investments wise, that's why happy kami ng PCCI can recognize siya kita. Ang paglantaw namon, this is not only for Bacolod or Negros. This is for whole Region 6 because last year, Iloilo City. Iloilo man. So in short, double ang atong kwan. We have Iloilo City on the Panay side and we have now Negros on the other side. So people, investors, they look at that. Now there's a bridge. Now we're working on the Negros Island region. No? They say, wow, these guys are really, ikabalos la, what are they doing? Di know kung anong kinahanglanon ta. Just let's take a look at them. Bisitahan ta sila, istoryahan ta sila, nagtaon ta sila. No? Let's have a pillar inspection. That's very nice on this award because it will put us in the investment radar of the billion peso. Not only the billionaires here in the country, but even billionaires from other countries like, Singapore, Malaysia, Indonesia, Hong Kong, China, Japan, Korea. Di ba, Sir Frank, ang Iloilo City, grabe man ang pag-grow, especially nagligad pagid, no? That's why guro nakuha man to nilang most business-friendly city. Grabe That's mga why buildings. Last year sila, Oo. Tirepek ba ng ilang pag-develop sa ilang sila, no? Oo. And that's not done for 1 year. They've done that for the last 5 years, ha? Oo. Sige na. Even before ni Mayor Jerry was there only for 3 years, no? Kay Mayor Jed, pagid to ya. Mayor Jed, from Mayor Jed to in Mayor Jerry. fairness. Mayor Jerry really focused on it. Oo. That's why si Mayor Jerry, I think, siya. Walk in the park ang iya election. Oo. Okay na to sa. Pero namin ko sa kay Mayor Jed pa to nga mabilog, no? Nga time man nga, di ba? Tahom na gito. Sige man. Oo. Yeah. Si Mayor Jed, very progressive man to and everything. Grabe tong pagtuhaw sa mga daragko nga mga buildings. Yes. We have that sila mga convention, mga convention center, may ara sa mga magbalik katuliwat bala sa Iloilo nga kumbaga na pareho ha, ang example ko lang, pareho sa akon ngari ko din sa Bacolod for 14 years tapos nagbalik ko to sa Iloilo. Ma-amaze ka amo na ni ang Iloilo City. Esplanade, tanan-tanan, grabe. But the business sector or the investor outside, they don't look at Iloilo City alone, Bacolod City. They're looking at it, at the whole Kabodol, we call it. They call it Region 6. That's what we want to happen. That's why we work very, very hard. Iloilo, last year, Bacolod next year. Hopefully, the province of Iloilo and the province of Negros will be the winner on the province category also in the coming years, no? And all of this, ang ginahambal ko, we will be working. What's very nice mo? Kay I'm the area vice president for Visayas, no? My regional governor will be Iloilo PCCI man. Oo, so guwapo ang working relationship. Iloilo City nga PCCI chamber. Iloilo. So, grabe we will be working very, very closely, coordinating, working with the LGUs, all of this. Actually, I will like to invite you on November 24. Listen to Bernie Villegas. He will talk about the macro and he will like to listen about economic prospects of the whole Philippines and of the Region 6 and Negros Occidental. Okay, amo ginaginambal niya. Una-una giginambal. Would you like to, we have a meeting with him, would you like to listen to anong hambal na samon nga dapat i-focusan naman? Ni Bernie Villegas. Bernie, the noted,
economist, no, sa Pilipinas. Oo. Inusling niya, Mr. PCCI, kamo, nag-istorya sa mo. These are the things nga dapat inyo intindihon for you to bounce back quickly. Saying niya, you have to focus on these problems. Problem ang ginatagya mo. Kasi niya, hindi ka mo magtingala nga problems yatag because these are big problems which you have to handle para nga sige-siging in your development. Inonong number 1 giginambal niya is high power cost. Amo na yan number 1 na giginambal. Ikadua, siningang inyong farms very low productivity. Take a look at that. Ang inyong mga especially kamo sa Panay, tanawan inyong production sa palay nyo, pila lang per hectare, no? Could be true. I'm not in Palay, Correct. but maybe we're saying that maybe correct, no? Very low nung ang atong farm productivity. Sakto. High power cost pa, no? Ay, siling namon ba? Second, you have to take care sa wag niya of papusan yung manda ang investor magsulod. The ease of doing business wrestling nila, no? Don't ask him to go to 20 tables before magkuha, 2 years pagkuha lisensya. Make them in 6 months tapos, no? Ease of doing business, licensing. So here is something which is connected with TESTA. You know, hopefully hindi making sa akon ang taga-educational sector. You have very low quality sa inyong basic education. Ang quality ng basic education. You have very low. Wow, sige nga mo. Something, no? Then lastly, you have to improve on your governance, especially corruption. Of course. So you have, if you cannot eliminate, put it to the very minimum level, no? Good governance, corruption. So, And the last one, which you have to be prepared, hindi mo ni mapunggan is ang results ng climate change, high frequencies ang inyo nga calamities, bagyo, no? Flooding, drought. You have to be ready for this. You cannot avoid this. Kaya maabot yun ang bagyo. But you have to be ready to bounce back. Well, kung umabot ang flooding, kung tumbang inyong mga poste, drought. You have to be ready for this. You cannot close your eyes on this because these things really will happen every year sa Pilipinas. Yung ginabisita, gigamuin nyo isang bagyo, ang resulta po, tumba poste, baha. Kung hindi ka mo pagbagyahon, long naman nga drought. Ang inyo agricultural nga very low na nga ng productivity, masuffer pag ito. So you have to have more irrigation. Instead nga ibutang nyo ang tubig nyo sa inyo mga komunidad, sa inyo business sector, sa inyo housing, ibutang nyo sa i-regard nyo sa agriculture nyo, hindi nyo pagbahaon ang inyong mga nga mga housing subdivision kag commercial, ibutang mo yung tubig. So they say, control the flooding, put it in a good use, the water, no? So may dam ka, may canals and everything so that excess water during flood, during typhoons will be diverted into good use. Not destructive but useful, no? Okay. Sige. Anyway, kanami sa atong discussion na Sir Frank, hopefully inita na, no? Matigayon, kag maamat-amat na ni halog do, naghalog naman ang aton nga mga restrictions, kabay pa nga somehow mag-new normal na kita ang COVID yati makalma na because no ti ongoing man ang aton vaccination, di ba? Kalabanan mga employer, Sir Frank, nag-encourage kids ang vaccination, no? Kamo and pero ugaling wala na iya sa aton nga dapat no vaccination, no work, di ba? Hindi na pwede sa aton sa Pilipinas. Hindi pwede. It will run kontra sa amon nga nga luyag namon mag-abri tapos ang empleyado hindi mo pa bro. No kuan na siya baliskad, no? Luyag ka mag-abri, luyag ka magtawag trabaho tapos empleyado, you just take care of the employees. But ang amon subong empleyado very very cooperative, nagapabakuna na ang dako nga problema sa syudad atong wala employer. Ang nag-remedyo general, very, very hard. We're having a hard time convincing them to get vaccinated. I really don't know what's the hesitancy. Anong rason nga daw very, very hesitant silang magpabakuna. Mayara, pagid gyapon, Sir Frank, no? Damo kay ang NCD, ang Bacolod is now up to 50-60% Yeah, lang. 63%. Something like that.
maybe one of the reason is like ang akon nga kilala nagpa-repair sa singiya balay, may 4 sa kapanday. Oo. Ang 2 bakunadong, ang 2 wala. Timang ko, tingnan hindi ko mo bakuna kay libre man daw. Ipos lang, way ginagsabat. Sang uli na siling siya. O sige, pabakuna ka mo to, ang chimpo nga way ka mo di, bayran ko. Kung naghilanat ka, hindi ka report, bayran ko pagid. Ay, nagpabakuna dayon. Muna siguro. Kaya Incentive. Incentive kung magpabakuna ko, sir, I'm down for 2 days. Wala ko sweldo, wala ko bayad, at wala ko huli pagkaon dalon sa pamilya. Maybe that's one of the many reasons na hindi sila. When they're down, there's no food on the table. So, Nga mapila pa sila, nga mausik Mapila, sila tiyo. somehow isa kadlaw kahit ibakunahan ka. Tikadlaw, tiwais na Maglain sweldo, pa hindi pamatsyag ka mo. pamanday. Okay. Maybe that's the reason. Meaning when Okay. they're out of work, Okay. they're gapila, and they're down kinagilanat, Oo. another day or 2, That's why. Yeah. there no food on the table. Amo nang gurong hesitant sila, especially if you're the breadwinner, no? Oo. So kasakit sa buot mo, way ka dalon pauli sa balay, no? Oo. Oh boy. Maybe Sakto. that's what Yeah. we should look into na hesitant sila. Oo. Provide them something. When you're out of job, dapat there must be something ihatag sila para there will be always be food on the table. Kapigaduhon Kasakit gid mamati gyapon. isang bata nga gaybi nga way kayata. Correct. No? Kapigaduhon gid gyapon, sir, no? Isa sa mga rason. Although may iba man niya, Sir Frank, nga rason nila yati hadloks lang patay mag-zombie. Ang feeling ko very, very true. Dutay lang na. Dutay lang. Ang feeling ko, it's really, we have to give them food on the table where they're down and out. And, Anyway. get them out from their work. So, Yeah. I think amo na one of the major ang feeling ko. Hmm. Yung mga zombie siguro, wala na. Dutay Oo. lang na. Diba? Oo. Kilala na kabilog. Okay. Sige. Anyway, Sir Frank, siguro sir, parting statement mo para sa mga kauturan ta sa interview naman naton subong iyang aga. Okay. Now that we're level 2, protect yourselves, no? Follow gid tanan nga minimum restriction, ang wearing of mask, even face shield. We encourage face shield. When there's a lot of people, wear face shield. Where you're in a public transport, ginoto ka mo, wear face shield. Protect yourself. It's a very minor inconvenience. But ang bulig kadako gid kayo and everything. Wash your hands, regularly and everything. And those nga wala ga bakuna, please pabakuna na kamo para we will be able to sling nibla herd immunity. Ang target na namon dapat we should be able to have an herd immunity by the second quarter or the first half of 2022 para sige-sige na ang aton economic recovery. We were working very, very hard, but we have to cooperate with our local officials, no? If we will not cooperate, budlay, di kami kahatag trabaho sa inyo kung sige mangyapon, no? Ang masakit kag transmission. But was there a good signal? There's nowhere to go but up na kay we're hoping by December we're level 1, no? So, pabakuna na kita. Kay subong maabre ko guro biyahe pa Iloilo Monday. Vaccination card lang pangitaon namon. Oo. Balik na kamo, Kung sir, why ka Monday. Mabiyahe na Most kamo. likely, we will fly. We will position ang barko namon di sa Bacolod karon. So Okay. we will leave Bacolod 8:10 Monday. Okay. And sa Iloilo 1:10. Oo. So, vaccination ang card pangitaon lang. naman, Vaccination card na lang. Vaccination card na lang, why na espas? So get yourself vaccinated. Kung wala ka vaccination card, di Negative, magasto ka RT-PCR. 1,800 nga test Oo. results. Worse, kung basing test results mo, positive ka, hindi ka magyapong ka sa gasto ka na. Correct? So get yourself vaccinated. It's free. Please, no? Please. Si Mayor Jerry Amoman, salamat to siya opening up. But sila niya, get yourself vaccinated. We will make it easy for you. We will make it easy for travel, as we said, because it kung sige pa kadto pa rin tao, gaspensya, that's good for our economy.
and it will create more jobs which amo nang tanan ginapangita at jobs and livelihood. So help us. If you help us by getting vaccinated, we'll create more jobs and livelihood for you. Thank you very Sige. much, Miss Anne. Yeah, salamat Sir Frank. Salamat Sir Frank Carbon. Salamat gid kag maayong aga. Yes. Salamat. No, there you have it, mga kabiyanan. Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer ng MBCCI, no, kag Vice President ng PCCI naton Dria sa Western Visayas. Okay? Sige, mapos kita iya mga kabiyanan for a while. Pagbalik ko, balik ng biyahe sang Fastcraft ang Wisam, si Sir Frank. Hambal niya, balik na sila. So, biyahe na sila, Bacolod, Iloilo, vice versa, 8 a.m. So, kwan lang gid vaccination card, kaya naman gina-require subong ang espas kung ano dira, no? Vaccination card, basta vaccinated, kaamo ng perks kag privileges sa mga vaccinated. Kaya kung hindi ka vaccinated, pwede man gyapon ka biyahe, pero ti mapaswab ka, pampasugsog ka pa to sang ilong mo, kung tutunlan mo. So, iniya, vaccination card. So, magpabakuna na kita, no? So, kay kung vaccinated kaya, wherever you go, din ka man niya makadto, why gid iyasang hassle, why gid iyasang problema. Okay? Sige, mapos kita for a while. Pagbalik sa aton niya palatuntunan, tugang pa naton niya tupiko, diri sa aton niya pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Stand by! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online
sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayaw ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka.
Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambalo kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM, Sunday program review. Your
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. List Time check, 4 minutos na ang nakaligat sa tak na nga alas 10 sang aga. Mga kabombo, welcome back diri sa itong nga palatuntunan ang Good Morning Philippines. So mga kabombo, lito na kita sa itong nga panibago naman nga tupiko no, subong nga aga. Ato man ni makaupod ang Boy Scout of the Philippines Negros Occidental Council. No? So ato makaupod ang ilang mga katapo sini, no? Especially kay Sir Roberto Magwada, ang Council Scout Executive, Boy Scouts of the Philippines, kag si Mr. Carjul Hico, no? Ang Council Rover, kag Commissioner sa Boy Scout of the Philippines. And also with Sir Elmer Cabiles, Boy Scout of the Philippines Negros Occidental Council, Council Training Commissioner. So subong aga, no? Ari na sila sa piyak na linya kag ato man ni pagatalakayon ng ilang mga advocacies, no, especially sa environmental concerns. Nag-initiate man sila sa simultaneous tree planting activities, coastal cleanup drive, urban agriculture gardening kag road safety webinars. So subong aga rin sila sa piyak na linya ang aton nga mga bisita from Boy Scout of the Philippines Negros Occidental Council. Mga sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Ang inyong makaupod subong aga si Bombo Andrew and Bombo Ann. Morning. Good morning. Good morning, Good morning, Sir Andrew. sir. Sir, thank you gid sa inyo nga tiyempo subong aga, no, nga kamo ang nag-upod man diri sa amon, sa especially diri sa Bombo Radio. So mauna ko anay, no, tagaanta ka mo ni sang chance nga magatamyaw o kun magatamyaw sang good morning man sa inyong mga listeners. Magasugod ko na kay Sir Magwad. Sir Magwad. Good morning, Boom Franz. Thank you so much for inviting us, no, to campaign the activities of the Boy Scouts of the Philippines sa Tondre sa Negros. Kag nagapatamiyo mga messing good morning, no, sa aton yung mga listeners and viewers sa sining program. Okay, sige Sir Magwad, thank you. And next kay Sir Carjul Hico. Sir, good morning. Good morning, Sir. Sir Andrew. Yes, sir. Salamat gid sa invitation, no. It's quite an honor for the organization having a time like this in order for us to relate or give some details about our works in terms of Boy Scouting. Good morning sa tanan ng mga viewers. Good morning. Okay, sige. Thank you, good Sir Hico. And next, lastly, kay Sir Elmer Cabiles. Sir, good morning and welcome diri. Good morning, Bombo Andrew. Yes, sir. And Bombo Ann. Kag sa tanan-tanan nga televiewers, kag mga avid listeners sang Bombo Radio. Gag-greet gid ako sa inyo sang mayong aga, kag pasalamat gid ako personally together sa ngamon nga Council Scout Executive si Sir Bert kag si Sir Hico ang ngamon nga Deputy Commissioner for Rover Scouting nga gin-invite man kami diri sa Bombo Radio para nga maghatag sang mga information regarding sa operation sang Boy Scouts of the Philippines. Nakabalo kita tanan-tanan nga daw nadula sa limelight ang Boy Scouts because of the pandemic. Pero lang kabalo ang tanan nga ariman kami gihapon silently we are moving and we are still doing our task nga makabulig sa aton kabataan at the same time sa aton komunidad. So thank you very much Bombo Radio sa paghatag sa amon sang sininga higayon. Good morning. Okay, sige Sir Cabiles, no? Thank you, good. Sige, let's start for our formal, good sir, nga discussion regarding on the part sang Boy Scout of the Philippines Negros Occidental Council. So, mag-start ko kay Sir Magwad, no, as the Council Scout Executive, no? So, Sir Magwad, once again, good morning sa imo. Sir Magwad, no, diri sa aton sa Negros Occidental as the Negros Occidental Council of the BSP, kung ang history, mga when gid gani na tukod ang ini nga council diri sa province, Sir Magwad?
Of course, ang aton nga sa siling ko ng aton nga Boy Scouts of the Philippines, Negros Occidental Council, Bongo Pras, this is Yes, the sir. oldest local council in the Philippines, founded in 1939. Wow. By through the help of attorney Juan sa Tagabago, no, si George Vargas. And we have so many activity previously before the pandemic hit, no, the Philippines. But of course, according to our Secretary General in Manila, COVID-19 should not defeat scouting. And the reason why until now we are trying to keep in touch with our scoutmasters and the scouts, no, sa ating mga Boy Scouts in the field, and we formulate program, no, to also to inform our scouts and adult leaders nga ang scouting nagapadayon gid, especially in helping our environment concerns. Okay. So maayo gid ina, no? So Sir Magwad, as the ano gani sir, no? As the ano sir, Council Scout Executive, no? So sir, on your part as Council Scout Executive, no? Mga for how many years ka na gani sir nangin Council Scout Executive sang BSP and OC, sir? I am already employed in the Boy Scouts of the Philippines for 20 years. Wow. And I am already 10 years, no, as a council executive in Negros Occidental. Okay. Oh, grabe man ba? Grabe man sir, no? Nabiglawig naman, no? So sir, as the Council Scout Executive, ano gid man na di sir ang purpose, no? Sa nga sining position, sir, Magwad? The Council Scout Executive na ako gali Bongo Pras ang ginatugyanan sa aton nga local council executive board. Okay. Or a common term na siya board of directors, no. Ako ang ginatugyanan nila to run and to the chief operating officer of the Boy Scouts of the Philippines and Negros Occidental Council. And we are bound, no, to dispose our responsibilities to our scouts and those leaders in the field, especially in the Department of Education, nga mo na sang aton nga partner sa scouting and our local government and stakeholders, the parents, and the private institution, wherein nga mo na sila ang nagabulig sa aton. So, being your Council Scout Executive in Negros, we are trying, no, to our best to create a very nice, no, program na to this is the Boy Scouts of the Philippines nagaduso kita mo po France ang values, no, para sa kabataan, wherein nga ang problema tasubong sa ating kabataan the deterioration of values, no. And the Boy Scouts of the Philippines is the one who promoted this, and of course ginatulungan naton atong kabataan sa character building, citizenship training, skills for self-reliance and service to others. Okay. Sige. With this, Sir Magwad, thank you again, no? Mabalik na po da karon si mo for some further questions pagid, no? For another topic. Ma-proceed ko kay Sir Hiko. Sir Hiko, as the Council Rover Commissioner of the BSP, for how many years ka naman din, sir, sa amuning nga position? Okay, once again, good morning, Bumbo France. I was Yes, sir, deputized at least mga 3 years ago. And I was happy of that role that the Council Scout Executive and the BSP NOC given me, because as we all know that a Rover Scouting Commissioner is one of the trust of the Boy Scout of the Philippines in charge in terms of the community. Mostly Rover Scouting tells us about community engagement of the Boy Scout of the Philippines. Yes. We have conducted so many activities in terms of protection of environment. Mostly, we have done so many tree planting activities at Gawahon. We have conducted so many clean-up drive, and we thought that in our own small way, we can help the preservation of our earth, sir. Okay. Well, that's very nice, no? So, Council Rover Commissioner, sir. Okay. But on this part, sir, ng ano gid gani, sir, ang specific gid gani nga mga ano ni sir nga mga posible mo bi sir nga ma-share man as the Council Rover Commissioner, sir?
We are having a plan. Actually, it is a plan council-wide, and Okay. it means nga kung council-wide, Nationwide na. province-wide. We are planning to have so many programs, no? Especially for the protection and environment, as well as ang amon isa ka trust tubong is to gather members so that we may able to do mahimo namon ang amon nga mga programs. We are tapping with the LGUs, we are tapping with the Department of Education. At the same time, ang trust namon is to have we're having trainings in order for us to gather members. Like, for example, having Robert Vigil. At the moment, we have inline so many activities right now, Bombo Brands. Okay, sige. Sir Elmer, Sir Carlo, thank you, no. And next kay Sir Elmer. Sir Elmer, as the Council Training Commissioner, sir, and for how many years ka naman ni sir sa amuning position? Sir Elmer. Good morning sa liwat, Bombo Brands. Yes, sir. Being a volunteer in the Negros Occidental Council, kay connected gid kami almost sang mga volunteer scouts sang council sa DepEd. Kay isa siya sa mga trust programs sang Department of Education aligned to sa youth development. Gin-tap man ako sang Boy Scouts of the Philippines Negros Occidental Council paagi kay Sir Bert Magwad. Okay. Kag I was assigned to become the training commissioner of the council mga last 4 years ago. Nga council training commissioner ako. Pero before prior sang pag-assign sa akon bilang training commissioner, I was the outfit advisor sa amon nga mga schools, no? At the same time, trained adult leaders nga nag-serve man as training team member sa amon nga mga training. So sa subong at po, even though nga may pandemic kita, ang concern ko sa akon nga scope of work is more on training both adult leaders and the boys. May ara kita sang nag-conduct nga training para sa aton mga adult leaders, specifically sa mga volunteers or mga teachers man. In fact, we have conducted sang online kay hindi pa man gid subong allowed ang mag face-to-face gid. Pero somewhat hoping later on may ara kita sang face-to-face na nga mga trainings as approved by the IATF. Pero nakakandak kita gihapon sang training through the online modality. Nakakandak kita sang online course for managers of training sang October 6 to 11. Nakakandak man kita sang online course for managers of learning sang November 8 to 13. Ina sila mga adult leader training, mga higher level training, level 2. Kag sang nagligad lang ang mga sinimana sang October 15 to 17, November 18 to 20, bago lang ani natapos. Nakakandak man kita sang online basic training courses nga gin sponsor sang newly created division of Victoria City, headed by no other than our regional training commissioner, at the same time the city scout commissioner, Ma'am Portia Mallorca sa Victorias. And we are also hoping maka-plaster man kami sang advanced training training course or the wood badge training nga na-schedule ni siya namon sa December 6 to 12. Nag-akampanya man ako sa mga adult leaders dira nga gusto mag-intra sini because this is one of the superior training nga ginahatag sang Boy Scouts of the Philippines para sa amon mga adult leader. Isa ini siya sa pinaka mga masadya nga training sa adult leader training. Kag amon man kampanya subong sa training naman sa amon mga kabataan para nga involved man sila liwat sa mga scouting activities as prescribed sa amon nga annual training plan. I see. Okay, sige. Sir Elmer, thank you, gid, no? And mabalik ko kay Sir Magwad. Sir Magwad, good morning, liwat. Sir, regarding, sir, sa inyong mga plans, no, and also for your advocacy and also for some of the
concerns man, no, especially sa aton yung environmental concerns, no. So Sir Magwad, paano nyo ini ginapatigayon, and then how do you plan this, no, para may mangin beneficial gid sa tanan, Sir Magwad? Hello, sir? Sir Magwad? Naka-mute ka, Sir Bert. I see. Ang Sir, atong environment concern sa Bumbu France, Yes, sir. this is about our tree planting activities, our coastal cleanup, our urban agricultural gardening, and some others. Gina-implementa na siya natin paagi sa pag-ubra sing Boy Scout Council Memorandum. And that this will be signed by yours truly and our Negros Occidental Commissioner, the DepEd Superintendent, Ma'am Marcet Chabaloca, and our Council Chairman sa Boy Scouts, si Mayor Blanca. So ginapirmahan naman yung tatlo, informing the local governments and the Department of Education, who happens our partner in scouting, for implementation of the respective activities to be implemented immediately, no, in the respective districts and cities. And of course, we monitored, no, all those activities para ma-ensure naton na Bumbu Francis nga magtanom kita sa kadamuon na blas na tanom si Boy Scouts. Siguro kung ginatipan lang gid sing aton man nga mga kauturan sa bukid man, no, nga way gipabayan na aton mga tanom, siguro dugay na kita na reforest na gid ang aton nga correct. but nevertheless, with the continuous and simultaneous activities that we are now doing sa aton nga palibot, madamo naman, no, sa ang patag sila ay nag-improve naman ng aton nga mga gipang tanom sa gitugdan sa Buenos Aires, sa Victorias, and some other portion, no, in Negros Occidental nga ang Boy Scouts nag-spearhead gid, no, sing environmental awareness, no, para sa aton palibot. And of course, we believe that our stakeholders, so ang mga parents naton, man ang nagabulig sa aton nga mapadala nila ilang kabataan, ang mga scoutmasters naton sa Department of Education, and the local government executives nga man ang nag-support, especially in providing us financially and logistics, no, to implement the program of the Boy Scouts of the Philippines. I see, okay. So Sir Magwad, no, regarding to this sa inyo ning plans and concerns, no, especially sa environmental concerns. So Sir Magwad, because of this pandemic man be, no, and we know naman nga most of kalabanan ng mga members ng Boy Scout halingin mismo sa mga schools, no, sa mga public schools. But Sir Magwad, because of this pandemic, medyo affected ang numbers ng aton nga mga Boy Scouts? Sir Magwad? So ang aton nga problema nato sa aton mga Boy Scouts, no, because of this pandemic, the reason why nagpamakot si Governor Bong, how can we utilize our scouts, no, and adult leaders in this pandemic time, Bumbu France, by the help, no, of our school officials, especially these two guys nga punta kon subong, yes, sir, Sir Cabiles and Sir Carlo. We are working together to reach out our scouts and adult leaders, and one of our program is the implementation of the urban gardening, no. Ginatuluan naton na Bumbu France ang aton kabataan kung paano sila maubra sing scouting way sa ilang ugsaran, no, through the urban agricultural gardening program sing aton national office. And we also we already made a module for their activities para nga ating kabataan hindi sila maboring, no, and they are happy nga we allow them to even conduct, no, the trainings, no, in the respective houses. So may mga program kita nga ginadihon pagi sa pagbulig man siya akon mga duha ka upod kag sang iban pagid namon nga mga upod sa scouting, kag our council chairman Mayor Blanca, no, is very happy for this program. Kaya kabudlay hindi nato malabot ng kabataan naton dali-dali, pero sa modules and the online orientation sa kabataan, sa padayon sige ang aton scouting,
In fact, nakakandak naman kami ganito sa mga training course sa Cadiz City no, allowed by the IETF and the city mayor, observing the safety health protocols no, of our scouts and adult leaders. Okay, sige. With this, no, sa inyo, Sir Magwad, Sir Hiko, and Sir Cabriles, ma-stop ko na sa inyo for a while, no? Kaya balikan ko lang ng pila lang ka mga importante dira ng mga buluwaton. Mga sir, standby kay aton ni pagasupunan ang aton nga topic, no? Regarding, no, para ma-educate natin pag iban pagid nga mga estudyante man, especially sa mga kabataan bing gusto man mag-volunteer man dira sa bayan sa Boy Scout. Sir, standby and thank you. Number 1! Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect.
Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sa aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Time check, 33 minutos na nakaligad sa taknang alas 10 ang aga mga kabombo. Welcome back. Diri sa to patay nga pala tuntunan ng Good Morning Philippines. So balikan to natin yung mga bisita, no? Kaupo sa kay Sir Magwad, kay Sir Hico, and kay Sir Cabiles sa Boy Scout of the Philippines sa Negros Occidental Council. Sir, good morning. Welcome back. And let's continue, no? Sa ato ning ginatalakay. Subong aga continue ka kay Sir Hico. Sir Hico, good morning. Good morning, Bombo France. Yes, sir. So sir, no, in continuation lang to, no, sa bahin kay ina ni Sir Magwad regarding to your concerns, no, especially sa aton man nga environment, Sir Hico.
Okay, Bombo Brands, isa sa mga mandato sa Boy Scouts of the Philippines ang pagproteher gid sa aton nga dunang manggad, no? Kag ini siya hindi lang obligasyon sa mga outfit advisors or masilingta obligasyon sang aton nga council, kundi obligasyon ini tanan sang membro sang Boy Scouts. Well, in pa kahapon natapos ang amon training sa mga troop advisor sang Victoria City. 80 sila kabilog. Isa sa mga requirements nila para makatapos sila sang ilang mga requirements sa amuna nga training is to plant sang kahoy bisan sa ilang backyard. Kag may ara kami mga means of verification sina because before sila makakuha man sang ilang mga sertipiko, nagkandakid sila yan mismo bisan sa kaugalingon nila nga backyard. Nakita namon nga nagtanong din sila sang kahoy sa ilang mga backyard kay subong. Hindi man ta kagiho kung hindi kita magsunod sa mga protocols naton mga Bombo Brands. So para nga madihon lang ginamon ang protection sa environment, kahapon ang 80 ka maestra, more than 100 siguro, nagtanong gid sang ila kahoy sa backyard lang mismo nila. Kay requirements sila sa training. Kag isa pa gid namon kadako nga mabulig in terms sa protection sa environments kay sa mga advancements sang aton mga kabataan, mismo mga Boy Scouts naton sa eskwelahan. Aton na sila gina-encourage kag ang atong kabataan nagapananom gid iya sa mga kahoy sa ila mismo ugsaran. Kag nagakandak ka sang clean up drive, no? Ang mga Boy Scout just to augment kag maka-help din sa protection sa environment. Sa akon bilang Robert Commissioner, nagapakita gid nga ang organisasyon nga ini isa sang mga tool nga kung sa diin kadako sa amon mabulig in terms sa environmental protection. Thank you so much. Okay, well that's very nice, Gidner. Sir Hiko, no? Sige, ma-proceed ko kay Sir Cabiles. Sir Cabiles, in related no sa answers and sa gin question man kaina sa kaya both kay Sir Magwad kay Sir Hiko, Sir Cabiles. Bobo Franz, regarding sa akong scoop bilang in charge sa training. Yes, sir. Actually, mabudlay kaayo sa subong at chimpo magkandak sa training kay though hindi gidya pwede pagkikita maka face to face game. Pero salamat man sa teknolohiya. Yes, sir. Kag salamat man sa internet connectivity, even though nga kita nagatiner sa aton mga panimalay, konektar kita gihapon paagi sa mga Zoom, paagi sa Google Meet, no? Kag iban pa nga mga platform nga mausar naton para nga maka-meet kita sa aton mga kliyente, ang aton mga kabataan. No? Ang focus gid sa training naton subong isa gid nga ginhatagan naton sang emphasis ang pag-design sang isa sang ka-programa nga ginatawag niya siya namon nga online demonstration course for teaching methods and techniques. Yung disable ka naman Bombo Franz nga kung sa medyo may edad-edad na yang mga leader do mabudlay mag-connect sa connection sa internet kundo hindi kagid expert sa mga Zoom kag ano na. So amo nagnatagaan namon emphasis kay ginuna gid namon anay ang mga leader nga sa mga school based kag para nga maka relay sila sa mga programa naton sa aton mga kabataan. No, ang amon gid man nga event nga training focusing on capacity building para sa mga adults naton, pero still nagapokus kita gihapon sa home gardening, sa road safety, no? Ang home gardening gani nga ini do nag-connect man sa programa sang aton DepEd, gin focus man sang aton regional director, si Director Romero Itico, regarding man sa home gardening program man sa DepEd. So do nag-align man siya bala dito. Kag ginpakusog pagid na siya namon because along nga comply ang mga kabataan sa project sina sa eskwelahan. Yes, sir. Nahimo man siya nga isa sa mga programan nga compliance man sa amon diri mga merit badges na lang
pasaka bala sang mga rank sang mga kabataan naton halin sa kung sa elementary halin siya sa tenderfoot sa second class asa sa first class. Kung sa secondary naman halin naman na siya sa explorer, pathfinder, outdoorsman, venturer kag hasta sa Eagle Scout. So ina nga mga pamaagi kag mga training namon nga ginakandak, gina-capacitate anay namon ang mga adult leader namon para nga maka-relay sila sa mga programa namon sa kabataan sa ilang respective nga mga eskwelahan. Okay, so mayo gid no. Sige. Sir Cabiles, thank you no. Proceed ko balik kay Sir Magwad. Sir Magwad. Okay. Sir Magwad. Sir? Yes. Okay, sige. Sir, proceed ko si mo no. But as of now, ang population sang or kunang members ng BSP NOC mga pilagid kamudra subong sir ang active kid. Previously 2018 and 19 may ara kita Boom France sang 64,000 ka Scoutmasters and Scouts. But unfortunately when pandemic hit no sa aton nga lugar, ara lang kita subong sa more or less mga 4,000 ka mga Boy Scouts sa lang aton subong registered, no? And we are trying to recover our members, no? Our Scouts to register again to enjoy no the program offered no, by the Boy Scouts of the Philippines. Karon sa matamat mumubran sa maganda ka balik na no kag even ang first ka mga ka-spearhead sila nga mabalik ang ilang membership 100% ang the city division of Victoria City. Okay. So with almost siguro mga 12,000 scouts na tayo ilang mga lalaki, no? So sa ilaman ni Sir Cabiles as public schools district supervisor sa Sabago. Sir. Si Sir Carlo, gaya kabulik man sila no kag from Ilubaan to San Carlos City. We are also asking the help no of our provincial government to help us no financially to finance our scouts nga magbalik kita sa aton nga program because we cannot implement the program for our environment unless member kita Bumbo France. Yes sir. So kadamo na sang nabulig sing aton kabataan sa palibot. Kag as of this date we are still waiting nagasululod pa nga mga members no mga gaparegister sa ato sa Boy Scouts Philippines. Kay bisan pa di tagid mabutig no nga mabudlay ang aton subong kabataan tipunon sa isa ka lugar. So subong ang aton diri nga status sa council, we are still we have only 3,000 to 5,000 scouts registered, but hopefully at the end of December makalabot kita bisan 40 bilang no. Makaabot kita 40,000 by the help of our local government officials for the membership campaign. Okay, so i-clear ko lang gid sir no. Sa province lang gid na, no? Sa province na no. Yes. Ang Bacolod City Council Bumbo Pras lain man na sila. Okay, grabe no. So it means sir damo gid dili ang population sang Boy Scout when comes diri sa aton sa province. But ang ina sir mostly mga ano na sila sir, mga nag-arrange mga pilang pang-idaron sir. Magwad? In our scouting parlance, may mga kategory kita Bumbo France. Kung nag-edad ang bata 4 hasta sa 5 ka tuig, ginatawag na siya naton nga kid scout, no? Kinder school. Hal pag grade 1 naman nila sa grade 3, ginatawag na sila nga cub scout, no? Cub scout. And then pag edad naman nila grade 4 to grade 6, tawag na natin sila Boy Scout na sila nga seksyon. Okay. Pagdason, pag grade 7 to grade 10, amo na yung tawag natin sila mga senior scouts. Ang ilan na yung mga neckerchief pula, no? Ang Boy Scout siya green. Ang Cub Scout siya neckerchief nila, prosesa mo yellow. No, ang kid ya daw as gray. So paglapaw naman nila grade 11, 12 pasaka na, muna sa ginauyatan ni Sir Hico, Rover Scout section. No, amon sa mga sultiro kag dalaga na naton kag mga adult na mga members. And they are in charge no in the community service, community concerns. Amon na sa aton nga ladder sing scouting naton sa mga pag-idaron sing kabataan. I see. Okay, sige. So Sir Magwad, no, thank you gid. But Sir Magwad, nga ano sa inyo nga tatlo ni Sir no, ni Sir Hico and Sir Cabiles,
why nga ang nag-focus kid ka mo no? Still on the part no kung board of directors ng Boy Scout of the Philippines. Mo na connect kay Sir Maguada, sir. Of course, ang aton nga mga among sa selected na Blabong Brands, ang aton concerns is to develop the character of our mga kabataan. Yes, sir. Sa nasiling na namon, isa nga deteriorate naton subong nga mga gawi sa aton kabataan ng values gid. So character building, citizenship training, kay ang aton kabataan to di na patriotic subong no. Daw mas nasadyan to sila magkanto sa magdayo sa ibang gipungsod kumpara sa aton nga sa Pilipinas no. And we are also teaching them skills, no, survival skills. As I said last we conducted the survival training course for veteran in Eagle Scouts. No? Mga Eagle Scout amon sang highest rank ta bumupran sa aton nga mga senior scouts. Yes, sir. Amon sang highest rank sing aton kabataan parehas na sa sing Eagle Scouts of America. So gituduan ta sila mga scouting skills on how to survive, and then we have also service to others. Tuduan ta mga kabataan ta kung paano sila magserbisyo sa aton nga palibot kag Okay. Sir? Sir Magwad. Okay. Sige, nakat, no? Sir Magwad lang? Okay. Nakat gid sila. I see. Sige. So, Bombo Harold, no? So, let's try. Tanan gid sila? Okay. Ate, sige, no? Ma-post na lang kita for a while. Sige, no? So, balikan ta na lang sila, Bombo Harold. Sige. So, mga kabombo, nusok po nato naton. Aton nga okay. Ara na? Sige. Hello, Sir Magwad. Sorry, sir. Yes. Do may kami, no? Do may technical issues na kami. Do medyo nadula ka sa kahinginan, kaina. Sige, Sir Magwad, no? Okay, no? I think okay naman na siya. But Sir Magwad, because of this time, no? Ara kita gyapon sa COVID-19 pandemic, paano nyo mapasanyog pagid, no? Ang sabahin man sa Boy Scout of the Philippines, no? Sir Magwad. Of course, papabakod pa gid naton ang pagbulig sa aton kabataan, paagi sa aton yung mga line-up calendar of activities. Especially intended for 2022. Natapos na namon tanan ini nga mga activities. Asan siling ko na bumubrands kami nga tatlo, nag-focus kami sa aton environmental concerns, no? Kaya mo ginang isa sa naton sige na duso naton nga hindi tayo magpabayan naton palibot, especially aton kabataan. Sa isa ka jamboree mo po France, maglakad kami sa isa ka lugar, mag-clean up drive lang kabataan, limpyo gid ano, why gid bilin. Especially replanting kami ti almost sa jamboree naton, may mga 5,000 kita ka attendance, magtanom lang tagduwa lang ka puno sang kahoy, may 10,000 na nga matanom ti imagine no. Kung ang mabuhay lang sa data 50%, 5,000 man ka puno. Ano na bala ang aton nga palibot kon ang Boy Scouts Maggiyo. So of course with our partners sa Girl Scouts of the Philippines, nag-amo man ang ilang program no this time. Kag may mga road safety program man kami bumubranch nga aton kabataan, magkahalong man sa dalan no kag to prevent si mga accidents. Kadamo pa kita si mga program kay sustain especially sa ginawiyatan ni Sir Rico, kag ni Sir Kabilis nga training and community service sa palibot naton sa Bugos nga Negros Occidental. Wow, grabe no. So Sir Magwad, no, sige. As of now, so far do may mga pagid kamo no, may mga programs pagid kamo subong no, Sir Magwad, no? Dumadamo pagid kita bumubranch nga mga program nga wherein later on base makinanglan man namon ang inyong abulig to campaign sa aton nga through social media and through sa radio nga aton mga ginikanan hindi hangawa nga mag-support no sa ilang kabataan sa scouting tungod nga kadamo na kita si mga Boy Scouts no naging successful na si ila man mismo kabuhi kag they are guided no by the Scout of and Law nga sa diin nadulong ka sila no sa eksakto gid nila nga kaladtuan no sa ila nga pagtuon gid sa ila nga pagpangabuhi. Okay, sige. Sir Magwad, thank you. No, ma-proceed ko kay Sir Hico. Sir Hico, same question lang to kay nasa kay Sir Magwad nga ano sa Boy Scout. Why, no? Nga mas gintutukan nyo ang Boy Scout, Sir Hico?
Okay, again, thank you, Bumbo Plans. Sa ginambal kaginan ni Sir Cabilis, we are volunteers because we're from the DepEd family. Wow. Nakita namon ni siya nga dugang inisamon mga responsibilidad Correct. sa natural namon nga obra sa DepEd, but ginatan-aw namon ni nga challenge samon. Gina-welcome namon ini nga mga dugang nga mga responsibilidad. Kaya nakita namon bala ang kaimportante sini nga programa lalo na gid sa mga kabataan as well as the protection of environment. Sometimes naga-overtime kami Sabado Domingo just to cater sa mga activities ng Boy Scout pero wala namon na siya ginaisip being a volunteer by heart because they always said you cannot question a heart of a volunteer. Kaya nakita namon ini nga programa nga makabulig sa kabataan as well as sa aton nga pungsod sa masangan sang organisasyon Bumbo France. Okay, sige. And no sir, next kay Sir Cabiles. Sir Cabiles, no same question na gid nga mas gintutukan pa gid no ang Boy Scout. Sir Cabiles. Salamat liwat Bumbo France. Yes sir. Actually, Bumbo France, halin sang elementary ako as sang high school. Boy Scout na ako nga daan, parehas man kami na tanan sa ila. Siguro ang nagtulod sa akon passion, correct. Passion of service at the same time the thrill and adventure of being in the organization. Kay intraman ko sa mga aktibidades sa eskwelahan, sa mga clubs namon to, pero dulain gid ang impact sang scouting. Nga bisan duga katulog ka bala, bisan pukawon ka tungang gabi, do malumpat kaya kay makamping mo. Nada mo na iya pala ang sang Boy Scout. Pero ang akon gigin fokusan bilang isa ka manunudlo. Ang akon gidya ginakuan nga daw nablang makahatag pagkikita sang additional input sa mga kabataan para sa ilang pag-uswag, pagdako balan nila. Tuod nga daw overloaded na sila sa eskwelahan sang mga tanan-tanan na dito kay imagine 8 ka subject plus may ara pa sa mga add-ons pagid. Pero sa nakita ko ang scouting kay outdoor based education siya. No, ang informal education do kada sige matun-an sang bata whereas kumparar sa formal education nga sa sulod sang 4 ka pader sang classroom. Dito ya expose sila sa tanan-tanan nga mga sitwasyon dito sa gwa kag makasig nila ma-adapt iti video sa ila face mo sa ila bala nga panggihoya dito nila so maka-choose sila kung mapati sila o kung hindi. Iti ang informal education niya imo lang gid na iadra decision pero actually ang kami sa Boy Scouts of the Philippines naga-inculcate gid kami sang good values. No, kay ti ako bilang isa man kaginikanan ang ginbutang ko man gani ang akon nga bata nga sa Boy Scout kag nakitaan ko man nga nag-develop man siya bilang isa ka mayo nga bata tungod sang training partly siya dra man sa training aside from education from the home at the school. No, pagpasanyog pagid sa sini nga organisasyon nagapanawagan lang ako sa mga kaupod ko sa mga kabanwahanan sa members sang training team sang Negros Occidental Council. Yes sir. Nga mag-exert kita sang jutay nga effort i-retrieve naton ng aton nga mga troops sa elementary, i-retrieve naton ng aton nga mga outfit no agang aton nga mga circles sang rubber groups naton para nga ang aton mga kabataan hindi na sila ma-board kay tungod sa pandemic nga ini wala na bala sila sang outlet. Yes sir. Pero kung ara sila sa scouting unlimited ang opportunities of enjoyment and adventure nga ari diri sa scouting. So kuan ko gid ang tanan, gina-encourage ko gid ang ginakampanya ko man sa inyo sa mga pinalangga namon nga mga ginikanan nga ibalik naton ang aton kabataan sa scouting kay para nga at least maka-enjoy sila sang ilang pagkabata. Correct sir. No? At the same time, ma-expose sila sa mga alagyan para sa ila edukasyon. So, thank you gid Bumbo France. Okay, sige. Sir Magwad, no, mabalik ko kay Sir Magwad before kita mag-end. Sir Magwad,
sa kadamo-damo bisang mga for example be kaangay sa inyo no sa Boy Scout nga ang sa Boy Scout gid no nga ano paano nyo bi maingganyo pagid be ang aton bi nga mga pamatan-on no nga makigabahin man sa ilabi nga mga abilidad man sa Boy Scout of the Philippines sa Sir Magwad. Sir Magwad. Hello, sir. Hello, Okay. sa nasiling mababras si Sir Elmer, once a scout, he is always a scout. So, sa nasiling ko na ako, mababras, Kabankalan, kita ko sa Nagalin, kag Boy Scouts, kita ko sing Kabankalan City, ever since na pag-start na mo sing scouting. Kag ako mismo is a living witness Yes. on how scouting program in activities molded me kung sinugid ako subong, no? Guess ko wala kami bumubra sa una, kapasaan sa mugas lakto na no. Pag tanan nga mga gitudlo sing Boy Scouts, pag-intindi sa ginikanan, paghangop sa mga sitwasyon, pag bato sa kapigaduhon, pag tinguha pag eskwela, pagbulig sa mga kaingod kag sa aton mga parehas, kag sa pag commit no sing aton kagulingon. Yes, sir. Sa aton nga government rules, no? So with that situation during the time, the reason why arigi ko subong sa Boy Scouts of Philippines tungod because nagapati ko yung Bumbo France ang Boy Scouts program and activities amo ni siya ang isa ka contributing tool, no? Yes, sir. Nga ma-mold na aton ng aton kabataan hasta sila magadlag ko ang responsable nga pumuluyo sa aton pungsod kag sa Negros Occidental. Kadamo na kami nga mga kabataan kag mga Boy Scouts. Yes, sir. Na nagakadto man sa amon, no? Iban kapitan sa barko, pulis, halos, no? Nga mga nakaagi Boy Scouts sa Negros Occidental nagasiling nga nag-successful sila because isa sa nagbulig sila kabuhi ang programa kag handom sang scouting kung paano kami in training nga mangin example sa aton nga community. Okay, sige. Sir Magwad, no, before kita magbulagay nga apat. Sir Magwad, anong mensahe mo na lang gid, no? Basi may gusto ko man pasalamatan o kung pagtamiyawon man subong nga. Same with Sir Hiko and Sir Cabiles na lang dayon. Sa una gid sa una gid ako ginapasalamatan naton ang Ginoo, no, Yes, for giving us life adlaw-adlaw. Correct. No, sa pandemic subong hindi mo mapakta, no? Very unpredictable sing life na subong ang amigo ta sing nagligan ni semana storya tapos pag sunod nga adlaw ay na. So ang Ginoo naga-protect sa aton tanan-tanan. Kag nagapasalamat man ko sa Boy Scouts of Philippines for giving me the time to manage and to impart, no, masingakon man nga nabalaan sa scouting para nga matudlo na kon kag mahatag man akon sa amon kabataan. Bisan pa sa aton nga local council executive board sa Boy Scouts of the Philippines. Yes, sir. And also sa aton nga mga training team members kay Sir Elmer, kay Sir Hiko, kasi iban pa namon nga mga kapdanan sa Boy Scouts of the Philippines sa Negros Occidental Council. And of course, dako ginamon man pagpasalamat, no, na meet ko si Sir Franz sa 5 de Nobyembre sa program. Yes, sir. No, pag invite sa kita nga maghambal, no, sa to campaign our scouting activities sa Bumbo Radio. Kag it's a great help, no, sa amon Sir Franz. Yes, sir. Kag tagaan mo kami time nga mahambal kung ano gid ang countdown sing scouting. So once again, thank you gining oportunidad. Pagkabay pa nga makaluwat, no? Oh, sir. With the indulgence of Sir Franz. Kag sa akon may kapdanan kami pa sir nga kung interviewon kita luwat, available kita, no, for the sake of our boys. Okay. Thank you so much and God bless. Yes, sir. And next, no, kay Sir Hiko. Sir Hiko. Good morning, Leo. Sa liwat, ang ini nga mga achievement Bumbo France, Yes, sir. hindi namon ni siya mahimo kung wala sang suporta sang amon abing mga opisyalis sa DepEd. Correct. Okay, we are time bounded gid sang mga obra sa DepEd, but in spite of that, nagapasalamat kami sa amon DepEd family, especially to our school division superintendent sa bago, Sir Alan Miap, sa amon superintendent sa newly nationalized division kanday Ma'am Portia, Ma'am Salis,
and especially to the council chairman, Francis Frederick Palangka. Ini sila nga mga tao, Bumbo Franz, isa ni sila sang mga key person kung sa diin, amo ni sila ang nagabulig abi pasanyog sang programa. Kag akong nagapasalamat gid, no? Napasalamat gid sa ini nga mga tao to let us work sa Boy Scout mga programs in spite sang amon nga mga original gid nga obra. Yes, sir. Sa amon mga principal dira, nagapasalamat man kami sang pagpasensya sang amon kung kisa mga dutay nga mga kakulangan tungod ara kami sa Boy Scout. Sa amon mga upod sa training team, salamat gid, and of course sa amon nga Council Scout Executive, Sir Bert Magwan. Thank you. Okay, sige, Sir Hiko, thank you, no? And lastly, no, Sir Cabiles. Sige, so sa Bumbo Radio, sa imo Bumbo Franz. Yes, sir. Thank you very much pag-accommodate diri sa amon. Welcome, good. Sa kay Sir Bert sa pag-salig sa amon ni Sir Hiko kag sa members sa mga training team sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Nagapanawagan ako sa inyo tanan nga this is now the time to start, the best time to start. Dason sa amon man sa nahambal man ni Sir Hiko sa mga opisyalis namon sa amon DepEd family, sa amon nga Schools Division Superintendent kay Sir Alan Yap, sa amon Assistant Schools Division Superintendent kay Dr. Ermi Miranda, sa akon Chief si Dr. Maria Lourdes Teodoro, kag sa amon SGOD Chief si Sir Orlando Cesar, kag ang akon man mga upodra nga mga PSDS sa amon CID area. So madamo gid nga salamat sa inyo nga suporta man kag sa tanan nga mga principals, sa tanan man nga mga eskwelahan sa bilog nga province sa Negros Occidental. Thank you for supporting Boy Scouting. Kag rest assured that your teachers at the same time your boys will be trained accordingly through sa pamagi sang Boy Scouting. Sa tanan, madamo gid nga salamat. Okay, sige. Now with this, no, madamo gid nga salamat kay Sir Roberto Magwan, ang Council Scout Executive sang BSP NOC, with Sir Carl Jule Hiko, ang Council Rover Commissioner sa BSP NOC, kag kay Sir Elmer Cabiles, ang Council Training Commissioner sa BSP NOC. Mga sirs, thank you so much and God bless you all. Thank you. Okay, sige, no. So aton to nabatian ang mga board of directors ng sa Boy Scout of the Philippines, Negros Occidental Council. So mayo gid ina, no, because of this pandemic, medyo do nabuhinan sila sa nga pila ka thousands man being members, o kung na nagpaidalo man sa Boy Scout of the Philippines, no, kay because sa muni nga pandemic ang experience naton. But because nag-amat-amat halog ng mga restrictions, may mga nag-aamat-amat man balik, no? Ginatinguan man nila nga ibalik liwat, no, ang buot sa pila ka mga Boy Scout members to para makabalik mismo sa ila nga mga ano man no, nga mga advocacies man kag makabalik man, makabulig man sa palibot, no? So grabe man ang mga tagipusoon sa aton man nga mga Boy Scout volunteers, no? So kay because of that, natagaan gid nila sang tiyempo kung panahon ang advocacy kag tinutuyo man o kung concerns, no, sa nga Boy Scout of the Philippines. So time check, 2 minutos na nakaligid sa taknang alas 11 sang aga. Mga kabombo, standby ka mo dira, no, kay may dugang pagkikita ang mga topiko kag talakayan dili man gyapon sa nagapatay nga palatuntunan ng Good Morning Philippines. So please stand by. Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat
kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones?
Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo.
sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiunsang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, ister. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, pabalik na sa aton niya nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon ninyo nga kaupod subong yang aga. Bombo France, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Bombo Andrew. Yes, Bombo Ann, no? So, balik na kita, no? Kag padayon kita, Bombo Ann, sa ato ning mga pagtalakay sa plani ka mga tupiko subong aga, no? Diri sa ato sa Good Morning Philippines. Subong Bombo Ann, no? Talakayan na ni nato na gato man makupod subong ang isa nato mga kabisita. Especially Bombo Ann sa subong ni nga kay gayunan na kay because sa mga research Bombo Ann kay sa mga data when it comes sa mga sexually abused nga mga pamatanon, ito nagasaka Bombo Ann ang numero, especially because of this pandemic. Correct. No? So, Bombo Ann, na may-ari ni subong ang inisyatibo sa pila ni ka mga pamatanon, no? Kag nagaulikid man sa ilang kapwa man nga pamatanon, especially ang sabayan sang Negros Young Leaders Institute, Bombo Ann, kag sa pagpamuno man mismo ni Sir Kevin Gaitan, ang ilang executive director. So, subong Bombo Ann nga aga, i-share ni sa ato ni Sir Kevin, no? Kay because ang project sang Negros Young Leaders Institute, Bombo Ann, do dako gid man nga bulig man, especially sa mga sexually abused kag exploited bing mga pamatanon. So may aris na Bombo Ann nga area, no, sa bayan sa cyber center nga ginatawag ni Bombo Ann nga project nila nga hulot sa nga pamatanon o kon space of the youth. Kag ang ining area Bombo Ann gitawag ining youth safe space and innovation training center, no, para sa mga pag-encourage kag to empower man sa aton nga mga pamatanon sa mga nabiktima sa sinibing nga mga sexually abused and exploited nga mga pamatanon Bombo Ann. So subong ari sa piya kaninya kag ato man makupod subong nga aga ang executive director sang Negros Young Leaders Institute nga si Sir Kevin Gaitan. Sir Kevin, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Ann and Bombo Andrew, sir. Good morning, Gid Bombo Andrew and Bombo Ano. Thank you for having us again. This is Good Morning Philippines. Do kapila na kami di mag-guest sa Good Morning Philippines, and we are grateful to share our advocacy and our campaigns, no, on air man kag online. Thank you, Gid. Sige. Sir Kevin, welcome gino and salamat man sa imong tiyempo subong nga aga. So Sir Kevin, no, ato ni talakayon ang Youth Safe Space and Innovation Center nga soon, no, nga magabukas man sa bahin sa nga cyber center with the help of the provincial government. So Sir Kevin, no, ano nag-push sa inyo nga to put up this kind of project, Sir Kevin? Sige. Well, sir, ang ini nga project, no, supported ni siya sang province sa paghatag sang spaces aton, and
naghatag man ang federal government of Germany sang small grant no sa pag-establish ang center. Ang plano gid ang amon gid yang ginhalinan is that wala gid ya kami space bilang mga pamatan-on no nga mag-collaborate together, mag-meeting, usually mag-meeting kami sa una sa gapa coffee shop kami. Tapos gaamot-amot kami para hindi kami palinon kasi syempre kung wala ka order palinon ka man no. Amo nang amon nga struggles. Ang iba namon nga makopdanan dira sa Central Market nga mga kapihan samtang nagagaling ang kapi, naga-meeting man da sila. Medyo distracting for us. So that's one. That's for the collaboration center nga gusto namon ipatukod. Dugay na siya namon nga handom back in 2018 it has been our dream already. Kadua, samtang ara sa pandemya, amo tambal mabala nga nagsaka no ang kaso sang sexually abused nga mga kabataan, nga mga pamatan-on. Kay wala sila kadtuan they are at home with their perpetrators. Ang pagtuon nagpakita nga mayara man sang increase of 200% sa online sexual exploitation sa mga kabataan. That's an alarming rate. So amo nakita. And also, medyo damo gid ang issue sa mental health sa nagsugod ng pandemic. Kaya wala na kita social activities, medyo hindi kita kagwa. Pag mga kabataan wala na sang avenue to talk with each other. Ang amon gid nga goal for the Youth Safe Space and Innovation Center nga mangin area siya kung diin maka-provide kita sang psychosocial support and mental health support no sa mga kabataan, yung mga pamatan-on, especially itong mga survivors ng abuse, at risk man sa abuse. And also, ang pagpalapdag man sa mental health awareness. Tuopo din natin sa advocacy no, on sexual abuse prevention and reintegration, no, ang pag-assist sa mga survivors, ang mga kaupod natin sa Inter-Visayas Break the Silence Network. Muna sila mga grupo sa mga NGOs diri sa Western Visayas nga nag-advocate for sexual abuse prevention sa mga kabataan. Sir Kevin, saan ka ni nagsugod, sir, ang inyo ni ang establishment sang Youth Safe Space and Innovation Center? Bali ma'am, ang amon proposal sa German Embassy was last year. And then approved siya sining July. Oo. Ang amon contract nag-start August. So bago lay kami nakasugod sang amon nga mga construction works diri sa cyber center. Actually ari ko dito sa cyber center. Medyo gapaubra pa kami sa amon iban nga mga electricals and all. Kay medyo damo pa sa ulubrahon. So siya mi November lang gid ang amon nga pag-establish ang subong. Ang isa namon ka center no, may duwa ang gina-establish naton subong. Ang diri sa cyber center which will host the psychosocial support kagamay nga collaboration area. Kag isa ka training center, isa ka innovation center dito sa may Abcasa. May nagpahulam sa aton sa ilalote for 10 years through a deed of use of rock. Ipahulam kita nila for 10 years to establish a training center. Medyo mo pa na amon, gina-struggle kaya we need to raise around 3 million pesos to be able to put up that. Nga mag-complement diri sa cyber center naman ni area. Kay dako pa dito, ang plano dito is 3 training rooms tapos may ara sang sleeping quarter sa babaw. Para nga ang mga in-house trainings nato hindi mabudlayan ng mga pamatan-on. Kay struggle sa mga pamatan-on sa una amon yung training mahal gid permi accommodation, mahal ang pagkaon, hindi namon matigayon wala ang mga trainings nga in-house kay mahal. Amo na isa ka mga gusto namon i-bridge nga gap and may gihapon ng amon nga nga pagpanghangkat sa pag-develop sila. Kaya ang ginhatag lang man sa aton sa German Embassy is 500,000 ang more or less mga 200,000 with all the fixings there is sa cyber center. That's what we can use here. Wala pa nalabot ang aircon, wala pa nalabot ang mga balinisa kag bangko. Ang kayo lang gid sang office space. Kag ang mga partitions, mga electrical work to dra mo lang na siya. Di nabilin sa mo around 309,000 na lang for the rest for the other side. So dako pa sa amon ipangitaon around 2.7 pa. Pero God will provide nagahatag naman pero ginagmay pero supot man. Gani man. God will provide kiti ang tinutuyo nyo. Sining Negros-Sanon Young Leaders Institute. Syempre to save gidya sang aton nga mga pamatan-on. By the way, balikan talang jutay ang NYLI. Saan gid ni natukod, sir?
Ang NYLI, ma'am, nagsugod siya as NYLS, Nagasanon Young Leader Summit sa 2016 ang mga pamatanon diri sa Negros, no, sa pagpanguna ni Ted Villanueva. Nagtipon sila to create a network for young people. Nag-join ko sa ila sa 2017 na. 2016 sila na-form. They had their first summit sa January 2017. Naging supportaran sa province, man. And then, sang 2017 for the second summit ako nag-join. In-note na lang guro, ma'am, no, nga si board member Pocholo Yovianco, ang SK representative naton dala sa province, ang nagbulig sa amon endorse ang project sa kay Governor Lacson and the SP para nga matigayo ning aton din nga space sa may cyber center. So, basically, no, before ko kay Bongbong Andrew, basically, sir, ang inyo nga tinutuyo, gidya, kung nga na forma ining NYLI para magbulig, gidya, sa mga pamatanon kung ano man ang gina-undergo nga mga abuses or problema. Bali, ang iyagid, ma'am, kay NYLI is multi-sectoral and cross-sectoral approach. Ang amon gusto nga patigayon, no? Ang una gid is ang amon is ang youth empowerment. Sa diin buligan nato ng mga pamatanon sa pag-develop sa ilang mga programs, ang project para sa komunidad. And while we do that, naga-emerge ining issues sa abuse sa komunidad, ang mental health issues. And the institute has seen nga tiinigid ang pressing need sa mga pamatanon man subong. So we decided to work on this as a project also. Okay. Sir Kevin, no, we know naman especially sa kung mag-focus ng TDB, for example, sa sexually abused and exploited ng mga youth, no. It's very confidential sa ilaman ng mga information, Sir Kevin, no. But paano nyo na-address, for example, no, nga nagasik bisang haven drabi ang isa ni victim, no? So Sir Kevin, paano nyo ini gina-plastar, paano ini ma-address, sino ang sa likod sang pagbulig gid ni Sir Kevin? Bali sir, hindi pa siya functional, no, ang safe space naton. Pakata sa phase of developing the frameworks. But as to the disclosures and as to the psychological first aid, upod nato ng interview sites, break the silence, when trained ni sila nga mga mental health workers, mga child rights advocates, sa pag-handle sa disclosures. So gina-ensure nato no ang bata or ang any disclosure of abuse is considered confidential. Gusto naton nga ang aton nga space diri maging one-stop shop siya for sa pagbulig sa bata. Kay usually nagkakabulabog ang komunidad kunyara sang sexually abused, no? Dalon sa social worker, dalon sa dito sa doktor, dalon balik naman sa police. Ang imbestani nga hindi siya di siya pag i-publicize, no? Gaka-publicize siya. Kaya bata, ginalibot naman sa komunidad. Yang gusto natin, diri sa aton nga gamay diri nga space, no? Nga mangin one-stop shop siya. And that's will be possible only sa collaboration sa mga NGOs man. Kay kami, hindi, to be honest, no, wala hindi expertise sa NYLI that's medical, kumbaga. Yes, sir. So that's why ang amon niya, ang network building and resource mobilization within the network ang amon gina-promote. Kay hindi man namon tanan sarangan ihatag bala for sa isa ka client. So nami gid nga ang network ang nagabulig sa ato to do this. Do you have the number of sang sining mga kabataan nga na biktima nga nagpalapit sa inyo? Mga pila man is lakbilog, Sir Kevin, so far nabuligan nyo? Subong ma'am, ang sa diri sa aton sa safe space, wala pa gitaya may nabuligan, kaya wala pa gitaya ka-open. Okay. Kumbaga wala pa na open. But what we did recently was community education pa lang on child protection. So dito sa aton yung mga conversations sa aton mga participants, medyo damo gid ang cases sige na raise nila about rape and incest, no? Sa ilang mga komunidad. And that's alarming. And that's what we hope to reach, no? After functional na din aton nga center. Okay. So Sir Kevin, no, base sa mga nalikom naman ng mga informations, ano nga mga age levels gid Sir Kevin ang usual gid bing mga victims ng nasiling mga abuse and exploitation, Sir Kevin?
Sad to say, sir, no, may report ng IJM or International Justice Mission nga ang pinakabata nga victim of exploitation is 2 years old. And that's alarming. Kaya 2 years old, wala ka man dakwaon gani. Daw mo na balat nga may 2 years old. So, kapati kami nga ang grooming, from the grooming process pa lang sa abuse, it's already considered as an abuse. No, ginakondisyon, no, palang bata for the abuse. Subong ang medyo ang kakakita natin mga pamatanon gid nag-edad 13 to 17 years old kadamo na sa ka-abuse, no. And many of the cases are left unreported. Kay sila mag-report. Yes. And wala sa proper channels to report. Kaya wala sila na empowered to report sa mga abuses kay naanad kita sa culture of silence. Ila binagid kun provider nimo ang nag-aabuso nimo, medyo maalang-alang gid ang bata nga mag-report. Maskin gani kis aara na sa punto nga ma-file na kaso kung ma-sway pa ang bata because the provider abi no ang nagahatag sang ang abuser ang provider nila, so nagaka-sway pa ang bata hindi na mag-push sa ano. So isa na siya sa mga causes nga wala nag-disclose ang bata, tawag na to the further harm kay nahadlok paano bikon amo na sino ma-provide sa amon, sino mabakal sa amon namon. So these are the challenges that we face on encouraging our victims to disclose. Especially kung nag-abuse man sila, kung stepfather or kaugalingon na sadyo say, kaugalingon nga amay, no? Ginadlukan sila, mga amo ng mga dilema, Sir Kevin? Oo, pag wala, tamay gina-generalize, no? Kami mga ara, yung mga maayo, mga amay, kag stepfathers. But, may ara man nga mga abusive. So, dapat, amo na, subong gid medyo nagtaas, siya kay we'll never wala ta kabaloy kaysa sulod sa panimalay nagakatabo kag wala naga-report. Di mo na gusto naton i-intensify ang aton nga campaigns on that. Dugangan pa nga nag-lockdown mga amo sina nag because of the pandemic tanan dito sa panimalay. Sir Kevin, by the way, ano ang gusto ko man may balon ang reaction nyo bala sang napasa na ni ang ining bill bala ni Congressman Greg Gasataya nga ma-put up sa mga mental health nga mga facilities sa tagsaiya ka mga state universities and colleges. That's actually a very good move for a policy, no. Ang pamangkot naman may budget na ihan for all of that. Pero I think the policy honestly wala ko nabasa ang bill nga ginpasaka ni Kong Gasataya. But if that's the case, that's a very good move. Kaya timira, nakita na ang gender and development ng mga centers aton yung mga SUCs. Tundugangan, kag may mga guidance naman kita ng mga offices. The thing is, siguro dutay gidya ang mental health workers naton sa diri sa aton yung butado sa Negros, no. Tayo man lang ang mga registered guidance counselors naton, kag mga psychologists. If we put up mental health centers no sa aton nga mga SUCs, tani i-mobilize naman naton yung mga guidance centers, mga guidance and evaluation centers. Ang siguro pero pinakanami gid nga mayara is ang Lasal nga ang ilang nga guidance and evaluation centers yan naga-function gid as the way it should be no kanami sa ilang guidance program. Ti kabay pa nga ma-replicate man siya sa mga SUC sa bilog nga pungsod and mabutang kita ng registered guidance counselor sa mga amo sina. So tani ang lang i-merge siya with the guidance office isang university. Okay. Okay. Sige. So Sir Kevin, no, but as of now, subong no, ginalauman yung subong. May mga na-solve naman bala or may masiling natubigan doon na buligan na gid? Sir Kevin, kakamusta man subong ang ilan nga mga situation subong? Sir Kevin? Kami sa NYLI, sir, wala pa gid kami naka assist sa isa ka case. Kay last time we refer sa amon, di wala namon ginbaton kay hindi pa kami well capacitated bala, especially ang center. Wala siya namon ginbaton, so gin-refer siya namon sa upod sa network. Kay kami kumbaga in plain words, hindi pa ready ang center. Hindi pa ready ang staff complement sa organization. So, kaya nag-sugod pa lang siya.
But what we hope is that we open this next year and we'll be ready also to cater on cases also. Oo. So sa inyo nga officer nga ginform na ninyo, you have the ang mga grupo ninyo para kung if in case ara na maka-assist ka mo, ano ning composition sang inyong nga group? You have the guidance counselor, mga amo ning mga kinahanglanon. Sige, based sa amon framework, ma'am, ang plano naton, kita dapat sa mga tawag mental health workers. One, trained yung mga tao to handle mental health issues. Mga peer facilitators nato, no? Kaya we found out kaya mas comfortable ang mga pamatanon to disclose sa fellow man yung mga pamatanon, ang mga kabataan, kung kabalo kita mag-disclose, mag-handle sa disclosures. So ang gusto gid naton may either social worker or psychologist nga mangin part team namon. And we're lobbying for some funds for that nga maka-hire kami isa ka in-house nga psychologist or social worker. And then ang ina siya mag-supervise man sa mga peer facilitators and ang amon nga mga kumbaga kun sa maestra pa mga para teachers, mga aton peer facilitators diri. And also ang NYLI as an institute would train its volunteers sa trauma-informed practices sa bulig sa Consuelo Foundation. So ang Consuelo Foundation mag-train sa NYLI to implement trauma-informed practices para sa mga kabataan ag mga pamatanon nga victims of abuse. Oo. Ikaw sir, lang sa imo no personally, basically nga man sir nga into this group ka like volunteerism malang ning hindi man lang no pero dako gini nga pagdayaw namon sa sining mga hilikoton bala just sa ginahimo mo anong imo ginhalinan sir nga ang into this kind of work kaya? Sige, sir dako ko sa family that shows compassion to people. Kag ano nang ang amon mga kaupdanan, the thing is this is not just about me. This is about all of us NYLI nga nagapati nga ang tagsa kapamatanon mayara sang capacity, mayara sang talents to share for everybody. Ang amo ginhalinan is that laban kami no mga almost all of us are student leaders man sa college kami, and we saw an opportunity to continue the passion outside the university. Volunteerism siya, but we don't see this as just another volunteer work, but our mga kumbaga passion project sa mga tawo nga ara sa NYLI. Ako kumbaga ako subong ako yan ginpang pangkingkay ko lang ang puzzle sang organization nga na kung ano siya subong, but the passion and the willingness to be involved ara nangadaan sa mga mga members sa NYLI before I even joined. Oo. So meaning para sa imo sir nangina student leader ka. So din ka na-graduate nga eskwelahan sir? Sa West Visayas ako sa Iloilo na-graduate. Sa Iloilo. So pero taga Bacolod gid. Taga Talisay. And then nag-eskwela ka sa West Visayas. Sa WVSU. No? Barato tuition din ma'am, 4,000 ang tuition per set. And of course, syempre kanami nga eskwelahan, di ba? Kung kalidad sang edukasyon ng paghahambalan, no? And naging student leader ka dito, Sir Kevin? Yes, ma'am. But to be fair man, no, ang mga kaupdanan ko diri sa NYLI are products of UNOR and LaSalle. Mas makadamo sa taga UNOR kay taga LaSalle yung mga kaupdanan diri nato, no? And they have very good upbringing also sa ilang mga universities. That's why we are here all together. Nakita namon nga we can meet all together to push for certain advocacies. Kalami no, kay inyo yung paminsaron sa amo na while lang iba niya biti mangin source of encouragement man ni Bombo Andrew kag inspiration sa iban man yung mga kabataan nga ina balang makahimo kita sa mga bagay nga hindi lang sa aton kaugalingon pero sa sosyedad sa mga fellow naton kabataan, Sir Kevin. Ma'am, actually encourage kami no, ang gusto namon is to engage everybody. Hindi ibot silingon nga dapat maupod ka man sa amon sa amang mga lihok. There are many ways to support
causes such as this. One, pwede ka mag-volunteer. Kadua, pwede ka man nga mag-start sa imo own nga movement dira sa imo komunidad, no? That you can tap us also if we can help you sa pag-establish na. Ay katatlo, di kuno la kagaya chimpo and all, but you have some luxury of your resources, you can share it man sa amon para makabuli kita sa iban. We don't have all the luxury of time, but sometimes meron kita sang sobra-sobra, medyo sobra nga amounts nga pwede natin ma-share sa mga causes such as this. Kami ma'am sa NYLI, gin-ensure gid namon nga we comply with government accreditations and registrations. So registered gid ya. Oo ma'am. Ay gusto namon kung kapangayo kami transparency and accountability sa local government nga mga bodies. Dapat kami as an institute is also accountable sa gobyerno, sa mga government regulating bodies. So to be fair, no, registered kami with DSWD as a social welfare and development agency. So kumbaga may lisensya gid kami to implement projects and activities nga nag-gear towards youth development sa social welfare nga mga activities. So, bali, just like sa imo, sir, kundi executive director ka, no, sang NYLI. So, meaning, ang imo focus, lang gidla, wala ka na sang iban pa nga mga trabaho. Doon mo na. Previously, I was employed also with, blessed ko siguro with my previous employer, no, ang Bakyas Community Development Center. It's also an NGO. Kaya very understanding sa akon nga executive director dito and also my mentor. Gina-allow niya ko hindi man gid nga ginapasugtan niya lang ko, no, pero may mga times nga ma-ask ko nga ma-leave ko kay last year nag-ask ko nga ma-leave ko ma'am kay may strategic planning kami with NYLI and she agreed to it and she's very supportive with the work also of NYLI. Pero previously pagid sa World Vision in the Philippines ko nang on the side NYLI o kumbaga kung gabi NYLI ako no para on weekends di before no na may ko day job and then I do NYLI on the side kumbaga after work ng mga olobrahon. Grabe. Kung nag-decide ko after my engagement with Innovations for Poverty Action as field manager, nag-decide ko to go on full-time sa NYLI. Hindi lang November man full-time with NYLI, full-time volunteer, no? Ibutang ito na kayo base lang full-time volunteer with NYLI while doing some work with BCDCI gihapon sa amon nga isa ka project. So my time now is more focused with NYLI and then I'm doing small work man with BCDCI sa bulig sa project ito on cyber safety sa prevent naman sa abuse ng kabataan online. So in short, initanan nga mga trabaho mo do ka interrelated man gapon into public service, into volunteerism. No, may amugid na iya sir, no? And we salute that kind of attitude bala Bombo Andrew nga may tawo gid ja. Siguro kay ti amo na sir hambal mo ang inyo nadako ka nga gabulig sa community tapos nag-student leader ka. So imo tagipusoon into that gid ja nga sa isang trabaho walang iba niya ti ato to sa mga companies, ari sa mga amo ni. Inyo naman niya sir sa NYLI, amo naman ang inyo nga focus. Kinami gani ma'am ang isang upod na dibla no. Well ako I don't see myself na gidya working with other sectors kumbaga. I see myself working gidya on the development sector. Ang iba naman yung po di mga teachers sa laban and ang amon di director for programs maestro siya sa una. Then he decided teaching kay ma-focus man siya with NYLI. So tapos ang kalabangan mga maestrong kaupdanan naton diri teachers sa private schools mera makita nga mga IT nga mga upod mera man sa gobyerno pero at the end of the day ang tagipusoon bala to see the needs sa community and to be able to somehow bridge the gap. Wala pa kami gahambal nga kami gid makasolbar sang problema sang Negros pero we try our best to at least contribute man sa pag-resolve sa mga issues sa communities. Bombo Andrew. Okay, sige, no. So, sir, I think pero Bomboan, ano mo na lang sir, no?
for your sa pag maging okay na bala ang youth safe space, sir. So Sir Kevin, no, ano pagid ang imong mga future pagid nga mga tinutuyo once nga okay na dira no ang space, Sir Kevin? Bali may ara kami isang 3 agenda sa NYLI. Una gid ang mga pamatanon are educated and prepared for life. Kadua, the youth are empowered for nation building. Ikatatlo, the youth are engaged in local community advocacies, initiatives. So ina tatlo ang gusto namon katabo. So kaupod na siya ang amon dili nga ang isabi nga gusto namon nga malambot gid nga our communities are transformed into safe spaces for children and youth. So isa sa mga lihok namon ang bali ang Youth Safe Space and Innovation Center, so good lang siya sa amon nga trabaho pa sa pag transform, pag-assist sa aton nga mga communities nga mangin child and youth friendly siya. Especially for those young people nga nagpakigbato sa ilang mga kinamatarong. Gapati kami ang activism is not terrorism. Gapati kami ang pagpakigbato sa aton mga kinamatarong, pag-voice out sa aton mga kinamatarong is not terrorism, but it's actually part of our rights, responsibilities in a democratic country. Okay. Sige. So with this, no, Sir Kevin Gaitan, sir, thank you so much for your Thank you, time, sir. ha. Salamat. Thank you very much, Bombo Ann and Bombo Andrew, for Yes, having us again. Yes, okay, sige. Salamat gid no sa Executive Director sang NYLI, no. So Sir Kevin Gaitan. So kanami no, registered ni sila. So amo na bala Bombo Andrew no. While ang iban busy sa kun ang mga youth bala. Syempre may tagsa-tagsa man ka priorities. Correct. But we're very happy to see this kind of people nga mga youth no nga ang ilaya focus ya kung paano makabulig amo nang ila kausa. No? And kanami, although may ara kita may mga sangguniang kabataan, no, ginapili gid na sila sa mga young man, mga SK man bala, Yes. sangguniang kabataan man. Pero ay niya sa ila naman niya sa government side. Yeah, pero ini naman niya mga kumbaga bala Bombo Andrew ang imo gid ang willingness to help kay wala ka man niya sang hambalon nga sweldohon mo gid Oo. nga fix nga may sweldo ko di amo ni. Correct. So purely volunteerism Yes. ang ginatawag, pero siguro sa ila yung part very satisfying nga makabulig sila Correct. sa pareho nila nga mga youth, especially nga ang ila tinutuyo Magbulig lang gid. bulig, movement, and then at the same time kung may mga biktima dira iya sang operasyon nga Oo. amo ni somehow ang problema. Correct. So muna Bombo ano, well, Mayo man gani bla kami mga inisyatibo man bla, no? Especially sa muna nga mga pamatanon man subong. Okay, because kabalogi kita Bomboan kung ano ang priority sa mga pamatanon subong, no? Tido mas na-indulge sila Bomboan sa mga online o kung sa mga Gaming. social media platforms nila, Yes, which is sometimes informative man but sometimes very toxic on other part. Toxic nga mahulog sa mental health naman niya nga correct. problem. Insakto gid, no? So daw muna sa subong Bomboan kay because just one scroll, one click, everything will be possible na Bomboan sa amo ni nga tion, no? Especially nga ara kita sa high-tech na gid nga age Bomboan. So, very easy na lang gid nyo every time mag-access. Das labis nga hindi dapat pwede ma-access amo ni nga mga required age. No? So, mas nagaka-trigger pag idrabi ang sila nga mind nga ano darbi nga mga butang, no? Nga maka-trigger sa mga hindi manami nga mga buluwaton, no? Kaga maka-cause man Bomboan sang problem when comes sa mental nila. Bomboan. So mayo gid ni kay ari man ma-consider naman ni Bomboan naton as dako man nga mga contributors man when comes sa pagpasanyog man o kon pahagan-hagan sa mga psychosocial problems, no? Dali sa aton nga komunidad
Bomboan. Yes. No, that is why nga ginaano tagid na gina-guest na ng mga sa isang grupo Bombo Andrew Yes. no. Mga ma-encouragement bala ang iban nga mga pamaton ay okay. Dapat gali luwas ako galingon ko nibla makabulig man ko gali sa komunidad correct. no. Mas maka-share ko da sa ngakon man nga talent Yes. instead of do ara na lang kita sa aton tablet, cellphone, laptop, magsagi ka Oo, Facebook. correct. Or magsagi ka hampang dira kunano nga mga hampang no. Iniya dako ka tamang bulig para nga mas mamold ka kag mas mangin responsable kay no. Exacto, good. Kunano man dira nga gusto mo sa ulihi no. So very very important ni siya and we commend this kind of group no, especially nga ining mga kabataan Bombo Andrew no. Anyway, thank you so much again ha sa NYLI no, ining grupo sang mga pamatanon no nga naga-support man sa mga kaangay nga mga pamatanon man no. Magambal kita nga NYLI Bombo Andrew. Yes, no. Negrosanon Young Leaders Institute, Bomboan. Negrosanon Young Leaders Yes. Institute. Mga taga Negros Yes. Occidental. Kita mo man to may mga teachers sila. Oo. Damo sila mga kaupdanan, mga government employees, Mga no? professionals. Mga professionals nga kaupod nila sila nga grupo. And syempre, sa mga bisita naton, kay nauna naton nga nangin bisita man ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, Vice President sang Filipina Chamber of Commerce and Industry, si Mr. Frank Carbon, nga gin-share sa ato ng dugang nga mga plano, paano kita makatibawas, and at the same time, ang recently lang gid nga award last week sa November 18 insakto. In November 18 nga award ang siyudad sa Bacolod nga nakabaton sang most business friendly city sa LGU sa bugos nga pungsod Pilipinas nga award sa highly urbanized city nga category. So hopefully magsigi-sige lang ni no, magbukas ato ng ekonomiya para nga ang tanan may 13th month pay. Kung ang iban do medyo waay anay kay tungod nga nagsarado ang mga ginaulubrahan, hopefully by next year no makabaton man sang 13th month pay or may mga extra pagid nga mga bonuses Bombo Andrew. Yes, correct at Bomboan, no. So let's stay positive lang gid kita, no, kay maybe next year magbalik na kita sa bisan pa paano bala Bomboan amat-amat sa natawag nga normal nga pagsinalayo after sang nasiling ni nga COVID-19 pandemic. And Bomboan, no, sa aton nga another nga bisita, especially sa bayan sa nga Boy Scout of the Philippines Negros Occidental Council, no, sa kaya Sir Roberto Magwad, kag sa kaya Sir Carl Hico, kag sa kay Sir Elmer Cabiles, no. So mga board of directors, sir, thank you man, no, kag sa padayon lang kit sa inyo nga mga advokasya, especially sa pagtudlo sa maayo man nga mga trainings, especially sa mga pamatanon man subong, kag sa mga makonsider man nato mo yung mga future leaders. So once again, salamat, no, kag congratulations man sa inyo nga mga successful nga mga trainings, no, sa ilalom sa nga Boy Scout of the Philippines Negros Occidental Council Bomboan. Yes, no. Again, sa Negrosanon Youth Leaders Institute sa kay Yes. Sir Kevin Gaitan. Thank you so much man for his time no sa aton Adria sumong aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines no sa aton iya nga pagpangalagad sa subong naman iya nga Domingo sa mga kauturan naton nga padayon man nga nagaupod sa aton diri iya sa Bombo Radyo no. Ti salamat gid and before kita mag-end diri sa aton iya nga palatuntunan no kahapon ginpatigayon naton ang aton iyang ikapila na naton kasimana. Ikatatlo naton kasimana kahapon. Yes. Rather, ikatatlo naton kasimana and then sa mga kauturan naton starting naman Monday, fourth week na naton sa aton yung promo diri sa Yes. Bombo Radyo, 1-2 Panalo, part 20 promo. Pero gina-remind naton kay buwas nga adlaw, Monday, sa mga kabombo naton kag sa aton yung mga ka-Star Nation sa tunga sa adlaw-adlaw nga kasyahan diri sa 1-2 Panalo part 20, natanan naman nga mag-aabot ang 1,080,000 pesos nga cash prizes. Wow. Ini para sa mga maswerte nga mga winners sang Enhanced
Swerte Palengke promo. Ang guaranteed prices para sa 24 ka mga syudad kag probinsya sa bugos nga pungsod nga may Bombo Radio kag Star FM station sa ginhiwan iya nga grando sa tuwing September 8. Amo ini ang final balance sang 6 million pesos in total prices nga ginpanghatag sang enhanced swerte sa Palengke second quarter promo sang Bombo Radio Philippines sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo. Gani, no, diri iya sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod, aton ginapanawagan ang mga masunod nga mga guaranteed prize winners sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, kag 5 ka mga winners sang 2,000 pesos, no, diri sa aton sa Bombo Radio. Una, ang first prize winner naton si Maria Rona Sambitin sang Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City, 20,000 pesos nga premyo. Yes. Yes mo ano kag sa second prize winner nga si Helen Palma sa nga Purok Pagidait Barangay 29 syudad sa Bacolod nga nakadaog sa nga 10,000 pesos mo. Ang third prize winner si Desiree Bangkilio sa Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental, 5,000 pesos nga premyo. Yes, no, kag sa atong mga consolation prize winners sa kay Gripina Lungakit sa nga tutong 4 Lunok Street, Barangay Felisa, syudad sa Bacolod nga nakadaog sang 2,000 pesos sa Bomboan. Sang 2,000 pesos si Noe Pahilagaw sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City. And na kay Marvy Moses Hardinico sang Parauno Talok, syudad sa Bago, nakadaog sang 2,000 pesos man nga cash. Si Maria Armisalve aligin sang Purok Maygugmaon, Barangay Pahanukoy, Bacolod City, 2,000 pesos. Kag sa kay Sheila Ansag sang Crossing Martisan, syudad sa Calis, nakadaog man sa 2,000 pesos mo. Ang awarding sang Grand Draw cash prizes ang natala na buwas nga adlaw November 22, last 10 ang takna sa aga kadto diri sa Bombo, last 10 ang takna sa aga. So before that kadto nakamudri, no, samtang padayon ang ato niya kasiyahan tubtob sa adlaw sang Pasko sa 1-2 Panalo Part 20 kay may winner gikita sa 1 ka milyon ka pesos kag 6 million pesos in total prizes nga ginapanagtag natin nationwide. So good luck, and padayon lang sa paghulog ninyo sang mga entries. So ay nakita mga kabayanan, may nabilin nga tiyempo diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Sa gihapon, kami ang inyo mga alagad. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Good morning, Philippines! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo!